ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, ang imo anak nagdayon sa balay ni Santa Marta. Paagi sa iya sini nga pagampo, itugot nga mag-alagad kami sa amon mga utod, subong kay Kristo, kag mabaton nimo kami dira sa imo balay sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 11, versikulo 19, tubtob 27. Madamo nga mga Hudiyo ang nag-abot sa paglipay kanday Marta kag Maria sa kamatayon sang ila utod. Sa pagkabati ni Marta nga si Jesus, nagapakari, naglakat siya sa pagsugata sa iya, samtang si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta nagsiling kay Jesus, Ginoo, kunyari ka lang, ang akon utod wala kong tani mapatay. Apang bisan karon na kay balo ako, ibisan anong pangayoon mo sa Diyos, ang Diyos magahatag sina sa imo. Si Jesus nagsiling, Mabanhaw ang imo utod. si Marta nagsiling, Nakaibalo ako nga mabanhaw siya sa pagkabanhaw sa mga minatay sa katapusan nga adlaw. apang si Jesus nagsiling sa iya, Ako ang pagkabanhaw, kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon, bisan siya mapatay, magakabuhi. Kag ang nagakabuhi, kag nagatuo sa akon, hindi gid mapatay. Nagatuo kabala sini, nagsabat si Marta, Oo, Ginoo, nagatugid ako nga ikaw ang Kristo, ang anak sang Diyos, siya nga mag-aabot diri sa kalibutan. Para sa aton pagpamalandong, aton liwat, ginaabi-abi si Mr. Ermi Ebro, member sang Association of Pauline Cooperators, sang Pauline Family, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sir Ermi. Maayong adlaw mga utod ko kay Kristo, ilabi na gid kay Sister Ninya. Mga utod, sa aton Ebanghelyo suno kay San Juan, diri iya ginsaysay ang pinasahingi tabo sa pagkabanhaw. Pinaagi sa aton Ginoong Kristo, kag ang pagpakita sa matud nga lagyan, pakadto sa iya amay, pagi man sa Diyos nun nga kabuhi, nga iya gintuman sini ang kabubuton sang iyang mahigugmaon nga amay sa langit. Sa ginsuguran, aton nahibaluan nga sa pagtugas sang Dios ang tao, iniupod ang iya higugmaon nga handom, nga sila kuntani magtuman sa Dios, agod hindi mahulog sa sala. Apang wala ini natigayon tanan. Gani, paagi sa iyang bugtong anak nga si Kristo, aton nahiambitan ang kapatawaran sang aton mga sala, ag nangin malipayon nga saksi sang kamatuuran, sang iyang mahimayaon nga pagkabanhaw. Karon, ini aton ginalauman sing tudo, nga kuntani kasubong ni Marta sa Ebanghelyo, kita man may kalipay kag tuman nga gugma sa pagsunod kay Kristo tungod sa iyang pagbanaw kay Lazaro sa iya lulubngan, bisan pa 4 na kaadlaw nga nalubong. Sa katapusan, aton panumdumon subong nga tinion, kung kitayhan nagakabuhi man subong agud sa pagpaabot sang pagkabanhaw sang aton lawas kagalag upod sa Ginoo. Matuod, hindi mapos ang pagbaton sini. Kasubong abi sang matutun nga paginulsol kapag bag-o sang kabuhi tungod kay gindugmok na sang sala. Apang mga abyan, ang halimbawa ni Lazaro, nga isa ka matuod nga abyan sa aton Ginoo, nagapakita sang isa kami nabyanon kag mainunungon nga Dios,
nga paagi siya pagbisita, paghibi, paghatag liwat sang kabuhi sa iya abyan nga si Lazaro. O Ginoo kag Diyos ko, puna kami sang imo grasya kag kaluoy sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Upod sa mga Salmo, Kapitulo 89, versikulo 46 to 48, aton may balaan ini. Tubtub san o pabala ikaw, magapanago o Ginoo. Tubtub bala sa katubtuban, tubtub pabala san o ang pagdabdab sang imo kaakig, subong sang kalayo. Dumduma o Ginoo, undaw ano kalipot sang kabuhi sang tao. Dumduma bala nga gintuga mang tanan nga mga tao nga mamalatyon. Sino bala ang nagakabuhi nga hindi gid mapatay? Ano bala ang paglikaw sang tao sa lulubngan? Himaya sa Amay, sa Anak at sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan niya tanan. Amen. Kabay bendisyon kita sa makagaong nga Diyos, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat Sir Ermi sa imo pagpaambit, sa imo reflection, kag sambunga sa imo pagpangamuyo, kag relasyon sa buhi nga pulong. Kabay pa nga madamo naman sang natun-an ang aton mga tagpalamati, kagabay pa nga ilaman ini madala sa ila pagpangabuhi sa sini nga adlaw. Madamo gid nga salamat most especially sa pagdedicate sang imo time, kag pag-share sang imo nga reflections sa tanan nga Friday sang sining bulan sang Hulyo. Madamo gid nga salamat Sir Ermi, and God bless you. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon nini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa oras nga, 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iyang paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton iyang mga kabombo, Biyernes. Wow, kalasig lang gid, no? Katapusan na ning Biyernes, kay man sa Domingo o katapusan na sa bulan sang Hulyo, no? So Biyernes kita sa karon nga adlaw banwapet sa 29 kita sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtuble sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isa pila ka marega panguna. Mga mainit na balita lokal, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mahing kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man itong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano bala pila ka marigap pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Sa pila iya ka marigap pangunang mga balita lokal, hibaloon naton ang pinaka-latest nga update sining mga taxi drivers nga nagareklamo na hanungod sa online booking taxis, no? Ang ilang association tinagaplano man ni sila, no? Magtipon kag mag-file gid iya sang complaint. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, chikeron man naton ning pinaka-latest update, no? Sa panawagan ni Bishop Alminasa para sa bawi sang ginhatag nga rono sang Negros Occidental sang guniang panlalawigan na hanungod sa liquefied petroleum gas power plant sa may syudad sang San Carlos. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, no? Sa mga balita nga dugang pa naton nga tutukan, si President Bongbong Marcos nagpadulong iya sa Abra, no? Di ba? Agod hibaroon kung ang damage na tuga iyang linog. So, chikeron man naton kag speaking sining linog, chikeron man naton ang pinaka-latest update, no? Sining nagluntad iyang linog, especially sa Luzon, ang damage kisini, no? Kag ang mga tao iyang mga apektado. Kag subong man ang Russia way gijaga pahimuyong, no? Sa balita nagikan sa luwasang pungsod, ang Russian forces na penetrate niya ang second biggest power plant sa Ukraine. Way gidya, no? Hindi ka matapos-tapos, tapos naghabalp na sila, hindi kami ang rason sining krisis na katabos, bugos na kalibutan, ti anong man gali. Ay, ano mo na bala, no? Why gidya gauntat? Sige, so, initanan, no? Ang aton iyang tutukan, aton iyang diskusyonan, samtang kita nagapangalagan sa subong iyang aga. Dirigid lamang sa aton yung mga kabombo sa liwat, no? Biyernes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Of course, subong iya nga aga aton nga promo diri sa Bombo Radio, nakaamat-amat nakamutipon sa mga proofs of purchase. Aber,
Diskusyonan ta naman subong iya nga aga ha para sa aton iya nga enhanced swerte sa palengke promo sa Bombo Radio at Star FM. Sige. And of course, subong iya nga aga, kamustahon ta naman sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Biyernes, ambalta na, gahingapos na ang bulan sang Hulyo. Parte no, kadasig lang gid sa mga inadlaw ta matapos ng July. Dugay-dugay Agosto na. So kamusta ka mo dira sa mga kabombo naton? Chikero ni naton ang aton iyang palibot sa siyudad sa Bacolod sa subong iyang aga. Ibaloon naton unang hugnat sa balita sang patrol no aton iyang chikeron kag aton iyang kamustahon no ang aton nga palibot, mga kauturan naton sa mga merkado, especially nagaparindahan sa gyapon na pisar nga kataas sa mga balaklon kini doy kita may mahimo sa gyapon still kinanglan naton iya nga magkaon, so meaning maluto ta makanto ta sa mga merkado no or hibaloon naton ti speaking ni sa mga presyo abe chikeron ta nag steady lang mataas sa gihapon. Mga utanon ta kamusta no ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na naman kita subong iyang aga go di baloon naton kay in fairness sa bugos nga bulan sang Hulyo nag oil price rollback. So tinag-amat-amat naman bala nubo ang presyo sa mga balaklon ta, nagdamo-damo ang supply. Actually tiara man gyapon ma-apply ang law of supply and demand no kun damo aton iyang supply no manubo ya ang presyo. Okay? So, sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, aton iya nga chikero na aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod sa subong iya nga aga. Now, sa mga utod naton, mga kasabayan naton, mga market vendors, mga utod naton nga nagapangapi. Subong aga pa ha, nagapainit-init na sang tiyan. Kaya may mga hilikoton, iba nagabulo barikutot pa, pero ang mata kag dulunggan yara na sa mga mobile phones ibanti sa gid gani sa ilang mga gadgets no kay man naga-monitor na sa aton sa Facebook iba naton yung mga kauturan di syempre sige apon sa radyo anong hikuton mo no basta pumati es bombo nagadigamo kadira aga pa nagawangal ng imo sa nga radyo kay mati gusto naton mahibaluan ng mga latest naman yung mga impormasyon mga balita sa subong iyang aga. So that is why no para magiyahan naman kita this morning kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Aton tiyempo no pakta nagatulong kalibutan ti amo manggid ni kiti Hulyo. Maulanon nga panahon, maulanon nga tiyempo sa aton tanan, sa aton mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo. Karon dugay-dugay, maka-tiyempo kita sa mga kauturan naton. Magka-checker man kita sa pag-asa ha, para man sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon. Mas maayo na, no? At least may baluan ta sa subong iyang aga sa aton nga mga kauturan, ang aton naman iya nga sitwasyon, sa aton nga palibot sa siyudad iya sa Bacolod. That is why hambal ta na gani this morning no subong iyang aga chikero naton ang aton iyang sitwasyon sa mga kauturan ta kag sa aton iyang mga kabombo. Kamusta ang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod ti subong mga utod taho mga taxi drivers mga kasabayan gid naton this morning na mga jeepney drivers, tricycle drivers, may mga tricycle drivers basta may pasahero lang. Amo ring ginambal nga Pulaw Bugtaw, agod naman iyang makakayod, makabakal ta bugas, makabakal ta sudan, diba? Sa mga utod naton nga mga remedyo general. So, sa mga kaumhan dira kamusta, no? Nakapatanom na or amo ning tiyempo sa mga katubuhan, no? Way panigaling untat ni galing subong Hulyo, Agosto, no? So, tiyempo muerto, amo ring ginahambal naton. So, kinanglan maka-shift kita sa kung ano naman ang aton nga giyoon para nga somehow makapiyan-piyan nga hindi kita magutom na mo gining sitwasyon naton. No, sa aton nga mga kabombo, tis pangabuhi amo na blang ginambal ti papisan-pisan gid
Dapat balog kita ya magdiskarte kung ano naman ang aton nga himuon para mabuhi. Kita hindi nga magdiskarte sa kung ano ang mga kinawatay kag kung ano da ha. Kay manti subong nagapandam ning aton yung makatapos ang kapulisan sa interview naton last time nga amo giding tion nga daan nga tig-guluto. Mamo rig lang ginambal tig-kiliwi. So, ti iba naman iyan naton yung mga kauturan, mamintaha gid. So, that is why nga maghalong gid kita, no? So, amo na sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, we have to be very careful gid kay basi ara iban mamintaha lang bala sa sitwasyon way kakbalong mga pagkabutang mo dragali kunano da sa panimalay mo ginkawat na ginsulod na kay man tiba naton yung mga kauturan no way man sang opisyon dumapahapos na lang is pangabuhi bla no mapahapos na lang pero ari bla ho kung do ka budlay gid isa gid ning promo naton sa Bombo nga pwede gid kamo maka-join sa Enhanced Swerte sa Palengke no kabudlay ti baka PNP yan gini sa aton iya nga sitwasyon kay man ti imagine 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prizes ang igapanghatag naton nationwide ti bangod nga promo ini sang Bombo Radio Philippines. Amo ning ginambal naton sa aton nga mga kabombo, libo-libo nga cash siyahan ang nagahulat sa weekly prizes kag mas dalalagko nga cash prizes ang inyo nga malagaan sa grand draw gani ti sa mga kauturan naton kung way pa mo nakapreparar, way pa ka nakahimo sa mga entries, abe preparar na da no maghimo na. Mga kabombo kag mga ka-Star Nation agud nga makapasakop sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Masugod na kita ha sa Agosto 1. Yes, August 1. August 1. So, July 29 na kita. That would be Monday. So, paano kita maka-join? Again, sa mga kauturan naton, no? Tatlo ni maagi ang pagpasakop. Una, nga pamaagi, agud nga magdaog. Tatlo, ha? You have 3 ways. Una, mapos lamang magpasakop, no? Ibutang sa sulod sang puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase. Isulat sa gwasang sobre ang imo sini nga pangalan, edad, address, contact number, perma. Di mo pagkakalimtan, week number nga entran, syempre week number 1 subong, kag ang pangalan sang proof of purchase nga ginlakip. Okay, klaro na na? So ibutang man ang promo title, ha? Ang promo title naton as we all know, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Again, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio Bacolod or sa Star FM, no, ihulog ang inyong entry sa estasyon dre sa Bombo Radio, sa ginpamutang naton nga mga drop boxes, no, ilawagon ta na from time to time nga malapit sa inyong lugar. Kami ni mismo mapalapit sa inyo. So gani, no, magbakal kag mag-usar, no, importante o kung maggamit sa mga masurod nga mga proof of purchase or mga produkto, agod kamo makatipon sang madamo nga mga proofs of purchase, agod mag-enjoy sa mga papremyo nga igahatag naton diri sa Bombo Radio. So ano ini nga pwede nyo mabakal? Kabalo ko ari lang ni very much ang ginagamit ani everyday. So why gid kamo problema, debla? Silver Swan sukang puti. Yara gid na sa kusina nyo, no? So, Silver Swan, sukang puti. Amo nang ginamal natin, walang labis, walang kulang na linamlam. So, sa proof of purchase, isa lang gid ni ka Silver Swan vinegar, stand-up pouch, ukon label. Okay? So, muna ha. Ang isa pagidiri sa mga kauturan naton, no, dibla mga gamit tas pinangnaman panimalay kinahanglan mapag-on gidya. Di syempre ara ka gidra sa orokan, maayos ang buhay mo mas ano kalampos sa imo ni Mrs. Labadora. No, balde ni magkalabuka kung gamit mo orokan. So, pwede ta pa na magamit nga proofs of purchase. No? So, isa ka sticker o kung coupon nga may pangalan sang tanan nga Bombo Radio Promo Title. So, may problema ba sila yun ang pangalan? Wala parehatag sa inyo. Why problema? I-join lang diri sa aton. Siyempre, kung mag-grocery ka, din kakadto. No? Anong parato? Kanto ka sa Pure Gold. Tudtuod, no? Sa Pure Gold, always panalo. Isa ka receipt
minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan diin nga sangasang Pure Gold Supermarket. So, kabahin lang niya. Walawagon pa nato ng madamo pa nga mga proofs of purchase na pwede mo gamit, pero kabahin lang na. So, tuba taginting nga cash yan sa weekly prices naton kada Sabado, may 3 nga magadaog bilang studio winners. Ari ay, ang first prize winner, 5,000 pesos! Among tutuod, ganyan mga piyan-piyan, papisan-pisan lang nimo, no? Ang first prize naton 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack diin ka pa na, no? Magdaog ka, ang second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kaya ang third prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? Amo ina ang una nga pamaagi sa pagpasakop. 3 ni siya. So, isa-isa kong tala ni sa inyo. Keep, tune in ng kamo dris Bombo Radio, no? Pamati lang kamo kay iniya hambal ko na gani, no? Subong nga kapuraot sa tiyempo naton, very timely gining promo ta. Like, we do this every year para ni sa inyo, para sa mga kauturan ta. So, kung mapisan, kaya amo ni, no, mahulog ka, damuon mo entries mo, tidako ba mo tsansa sa pagdaog. So, good luck ha sa mga kauturan natin kay sa aton yung mga kabombo. Pero subong yung aga, mapalibertad public market tanay. No, naidlaw na kamo sa mga presyo naman sa mga sa mga utanon tos libertad karon tang presyo kay basi pwede ka mo subong makadalikyat to ho, no, kinanglan ta gini everyday, no, manindahan ta kay syempre kinanglan ta mamakal kay makakaon kita, no, to so ti dapat mga utanon di ba gina-remind kita subong especially subong nga nutrition month, na ang husto nga pag mga food intake naton. Checkero naton sa piya ka linya, Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Boboan, good morning. Live ito subong sa Libertad Public Market. Dirin gid dayon boboan sa vegetable sections. Dirin sa sagwa, no, sa merkado. Kagaba mo sino malang balang wala kakaon-utan. Kag sino malang bala ang tawo, no? Nga wala nagakinahanglan sa utan. Boboan kita utan. Pero kapag those black. Especially mga ulihing tubo. Do na gizla magkaun-utan, no? Pero damo-damo ko bamuan kilala mga bataon pa balagi na paanad sa utan mo sa ilagi ni kanan. Mga sabaw lang na ununa, no? So bamuan, nag-ulan. Nag-ulan subong? Oo, bago-ulan gid. Pasilong ta direwa. Sige, pasilong anay kaya hindi pwedeng matalitihan. Talagang Oo, kusog? Are. Oman, medyo kasilaw, masaylo ako pala. Kusog ang ulan, hindi siya do? Hindi man bomba, pero gulpi lang nag-ulan. Gulpiada balaw. Mag-ulan gid. Actually. Gani, nga gas inyo tanan, mabuala ri ko di sa isa ka utanan, no. May trapal di mo. Okay. Tabla ba naton nga kamera sa mga utan. Para makita sa atong mga kulturan ang mga ginabaligya, no, sa aton sa nga mga vendors, vegetable vendors. Ara makita naton mamuan mga panakot, mga pidada kag dito sa punta may ara man sang mga kamote kag diri sa tupad ko na yon amo ang mga carrots kag repolyo. So ara na to do nagaybamuan ang ulan. Ayon aton nga adlaw sa busang kanay pa silong da kay budlay karon matalitihan tabaw ka. Subong daan Bombo Grace, no, kabudlay bla matalitihan ka ineblaw tulot trangkaso ni do mo ginangalinan. Udiro kala wigit tong mga nagkala sa lapay atong mga pidada to da skilid mo. Nagdalagan sa kay nag-ulan. Oo, nagtudo nagit ang ulan, no, diri sa Libertad Public Market. But okay lang ko diaga pasilong ako pod sa isa ka vegetable vendor. So, kamusta ang tabamuan ang mga presyo sa nagkailain nga mga utan kung nagnubo pala o kung nagtaas, no? Kay sa bulan sa Agosto maga-celebrate kita, no, sa Nutrition Month. Actually, naglibot ako sa pila ka syudad, no, sa Negros Occidental, Pambuan, sa ligad lang mga inadlaw.
may mga contest pa gani iban nga mga syudad, no? Panami nami design sang ila sila nga kiosk nga puno sang mga utan. Kaya mo maginaya ang aton sila nga kinaugalian kada bulan sa Agosto. Kada Nagapatigayon bulan kita sang sa Hulyo. Agosto, oo, kaga masugod sa Hulyo, Hulyo, bamuan. Hulyo, Bombo Grace. Kada July, Nutrition Month kita. Yes, bamuan. And the month of August pagid, no? So, ang aton sining mga kauturan nga napadayaw ganyan nila ang ilang mga utan kay halingin na sa ilang duta bamuan sila ginagtanong. So mamangko to diri subong no sa kay tita. Ma'am, ano pa ta gani? Inday. Inday. Wala. Aray, medium ra. Kusog sang ulan ba? Ulan. Ay, plastic. Nagkusog sang ulan, no? Yes, bamuan. Nagkusog. Sige, na do talit-talit hilang. Tapos piada nga ulan na gid, no? Inday, ano ba dito ma'am? Ponteng. Ponteng? Oh, si Ma'am Inday Ponce. Good morning. Kamusta man pagbalik-baligya di? Okay lang. Okay lang. Basta may okay gid. Kamusta ang presyo sa mga utan na nagtaas? Ano, taas-taas gid ang presyo ron. Balik pila. Taas-taas ang buwan ng presyo. Do kakulbaan. Oo. do masunggod ning bulsa tao. Tagpila man ng ano be? May kalabasa ka de? Ato, 30 ang kilo. 30 ang kilo. Manligat. Dagko sa kalabasa. Oo. Yung kalabasa daan mo buwan, gapa saan nagsang imo nga mata? Nagligad 20 lang? Ligad 20 pesos ang kilo. Subong sa 30 na. Atong isa ka kalabasa nga dako to, pila man na sa kilo? Ang mga 2 ka kilo guro na sa mga 60. Mapaayo ka pa? Amot sa piyak mo na. Ay wala si Tita Inday kalabasa. Okay. Okay ah. So, ang ano ya, ang may-ari di mo carrots, repolyo. Sa carrots sabi. Carrots, subong nagtaas gid ang carrots. Sa nang ligad amo na kadlag ko 25, subong ay 50 naman. Oo. Saka na ang carrots. Saka 15 pesos? 25 gid. 25 sa ligad ang kilo. Subong 50 na amo na kadlag ko. Abe. Ato yung ano, ang pinotos tong may carrots, pinapulo-pulo. Pulo-pulo. Ang salakot na balababuan. Dito ka lang sa salakot, nanay, no? Malan ka. Wala ka pa, wala ka pa kwarta. Ari repolyo, ya? 30 ang kilo. Amo lang gyapon. Amo lang gyapon? 30 na ko nang ligid. Mayo pang repolyo, no? Nagarete. Ay pakasaka ang repolyo. Ari, okay ang sa diriyo, carrots, repolyo, ano na gani, oh? Bagyo beans. Ano na gani nga luto sa sudaan, gani nga lulupon sa tatlo? Sapsoy na siya. Sa sapsoy. Ano mo, 4 na sila food. Okay. Tagpila man yung bagyo beans? 40 ang kilo. 40 ang kilo? Pila sa naligad? Ninubo ni ron. Ano bo? Kaya sa nang ligad, 50-60 man baligyanay. Hindi ka mo nagkakuha sa supply, ma'am? Kanlaon? Kanlaon, perme? Oo, kanlaon man mi. Kanlaon ginilitanan. Taga kanlaon ka mo? Lante mo ko, kanlaon ginilitanan. Kumusta man to ang supply? Ay, dutay-dutay yung supply kanlaon ron. Kaya sa nang ligad, damo kay utan. Subong dutay na utan dito. Hindi nga nagdutay na, anong isa ka factor nga nagpadutay sa supply? Saan man good ang taga-bukid ba, ang supply dito kay nagbarato man, mahal kay ang abono, bilo. Tapos, ang nila baligya, barato. Para nila na pita sila kabalik o kuan, tanom. So, sa kamahal sa hilo o kabuno. Kailang utan, barato kayo. Mabiso, balik ang tao kung pa ng tanom. Sampol ka tiyempo, tig-ululan. Kamusta ya? Mag-ulan noon, binagid kayo. Binagid kayo. Ano tao? Weather condition, nag-a-affect it sa gapon. Wala ulan ba? Oo. Ano nga mga bulan, ang manami, ang pagtubo sa mga paranong tagpagdamo sa supply? Ano September pa, kadto sa December daw, taas kinipresyo sa utan. Lain sa nang atong January na sa May, nubo-nubo gina siya presyo ana. Subong matamat ang ganisaka. Sa pagsaka, may mga gabakal man. Damo mga gabakal sa. Oo, may gabakal rakid. Maskin saka ang utan.
So, importante, gamiton man good. Naman na ginagamit nila. Kalabanan nga nagabalakal di. Kalabanan nga nagabalakal di. May mga karinderya ay. Saban, karinderya, ibang pampalay man. Damo ginang para volante nila ba? Mga alas ano ka mo ka tapos dire baligya? Alas 6, me. Saan ka? Alas 6 sa aga, himo sa tanan. Mga alas ano ka mo kasugod, mama? Alas 5. Alas 5 media, amo na. Galing. Amo utan, maabot gabi na, mag-alas 8. Ang alis sa kanlaon nga utan, alas 8 na maabot. Deliver gid yo sa public market. Kaso ninyo ginakuha na yung nga parts sa Libertad Public Market. Dito sa likod? Hindi na. Hali na sa kanlaon, ang kami na nagtuga-kumpra sa kanlaon. Nakamo na lang. Pero alas ano ga sugod, balik alas 5 sa hapon. Alas 5 media, agro laban mo display diri gabi na, kay gabi naman maabot ang utan. Nagabag-o man ang presyo kung temprano pa be? Amo man lang gyapon. Kung pila mong kumpra dito, ang balikan mo sa kuan. Lain pagkaaga nga among display, daw mahatag na sa barato kay mapulit naman pug kanlaon. Paulian na lang sa presyohan na iba. Nakabatak na kasi ng kapital, okay naman. 50 na, sir. Kailangan ang maganansya, tas isa kadlaw. Ay, kisa mapatas, kisa man makaginansya, kisa berihan man. Mga kabataan, tama? Ara. Pila ka bilo? 4 lang. Ay, nakatapos na? Wala pa, gamot siya ga. Kana. Ano pa? Gas, pila pa, tanan. Sige lang kay sa bulig sa mga utan, makatapos gina sila. Pambuan, no? Correct gid no? Oo. Kadamo Yes. sa mga vendors sa nga baligya utan tapos nakatapos na bilang mga kabataan Bombo Grace. Yes, pambuan. Si Ma'am Dito rin ya, bali Yes. iya gid niya halin sa kanlaon kumbaga sila na nang gabaligya ya. Oo, babaan. Bali, kamo to ka kumpra no sa Kalaon. Ason, amo na pag-abot diri sa syudad sa Bacolod, di sa Libertad Public Market, sila ni ga baligya. Kagati babaan, syempre, kaya kita sa off-season bala, no? Nakapiktuhan man mga presyo Yes. sa atong mga utan. Kundi in to gani nga especially off milling season. Kaya mo pa na mataas na presyo kay manti. Anong factors sila kay maulano ng tiyempo ta, ginakulang ang supply ta. Ambal ni Ma'am Kagina, ano to, mamo sa abono? Kulang ang abono? Hindi, mahal kaya ang abono. Mahal ang abono. Oo. Sa abono ang mga binulan. Mahal kay hilo. Correct, Amo na mahal nga, subong murag ang lakay kabali o kumpra ba ng tanom. Oo. Perdi sila sa ilang tanom. Yes. Sa amo na ang mga factors bumbuan nga nagamahal ato sila nga mga utanon. Paano sa planters yun? Sino mamapod mo din, ma'am? Kung bata, upod yun. Nagatulog yung mga bata. Rapyo, no? Lalaki. Sila man na nag-slice mga gabi. Sila nagabutaw. Oo. Tapos pagkaaga ikaw na. Oo. Ang pila matong katumbal nga laba, ano lagi panawag? Paitan. Paitan. Tag 80 ang kilo. Ano mahal? Ninubo na. Nagnubo? Sa nang ligad, 120 ang huligyan eh. Mayo kay nagnubo pamuan ang paitan, no? Hindi ko nila kauyon. Ikaw yung pamuan, kakaon na eh. Oo, namiyan ko sang kahang. Nais sa dynamite, no? Oo, or ibutang mo sa mga ano bla, mga tinula or nanoda. Oo, mga kulo kahang. Yes, kaya ang kahang ko na mabuan, nga pa baskog pa na sang heart mo, no? Nga pa bakod bala. Manahina ka? Oo, hindi lang nga pertigid pero may kakahang, no? Oo, okay. Lain na resulta. In moderation. Ito lang nga bagay. Oo. So, timayo man, naglubo paitan. Ang iba Yes. ng mga utano ng mga nagsaka. Ang kamatis may ginahaboy pa subong. Kaya di ba, nagkadagsa yun sa tinalikdan. Ang kamatis, si ma'am, kamusta ang presyo? 30 ang kilo ang baligyan ay. 30 kilo nubo. Ay nubo ang kamatis ron. Kila taligad, mamaw? 50. Subong 50. 30 na lang. 20 pesos, gid ang pagnubo pambuan sang kamatis. Ang kamatis naman, good for the heart and for the skin. Pambuan. Nagdagsa, ginasang talikdan ng kamatis, subong niya. Nagdagsa na ligad ang kamatis, subong niya, ma'am. Damo kamatis ron. Sa nang ligad, iwat kayo. Mayo, kaya ang iban hina supply, pambuan. Pero ang kamatis, nagadagsa. Oo, tiway man gakadunot lang. Kay ligad to, ito nagkadunot lang ni Bombo Grace sa kadamuon. Ma'am, damo ka mo donut nga kamatis?
Wala, ginahaboy man. Oo. Pagkaaga na, haboy naman yung madunot. Oo. Ahay. Karyo, damo sang kamatis nga dagko pambuan. Mga pidada pag ito. Ma'am, taga din ka, ma'am? Taga Kapitol. Kapitol? Ano mo na kadamo na sang ginabakal mo? Oo, kay Mini Carinderia. Yeah, si Ma'am Melly na, ma'am. Pangalan ta, ma'am? Jeneline, ano? De la Cruz. Jeneline de la Cruz. Damo-damo sang ibakaya kag ginapad sa bumbuan. Oo. Mga Ano ang- panakot kag tanan-tanan. Yes, ano ang bestseller sa karinderya mo, ma'am? Anong pinakabakal mo sa daan? Pare-pareho. Isda, karne. Isda kag karne. Same tanan bakal. Wow. Ang iban mahilig sa utan, iban rotation ba? Ayo kay bakal tanan ang sudaan ni ma'am, no. Diri ka bakal, ma'am. Oo, suki ko ni migahay doon. Ay, suki sila bumbuan. Nigahay sila. So like everyday. Everyday kagid ma'am gabakal di. Oo, kagahon din pero Oo, bumbuan. Ika musta man ang mga baligya subong sa karinderya? Nagsaka man sila sang mga sukiga? Ang mga baligya mo sa karinderya, ma'am, nagsaka man ang presyo. oo baga. Bobo Grace, patas-tas imong camera Ay sa bali iya. ang manok ko dati 40 lang na imo 50. Tiya makon mo na. Tag 10 pesos. Ang karne mga baka ko sample ganun the same. Same depende sa luto. 50 plus na. Ilan man ka pesos ang saka? Mga 5 ano lang. Ano na? Ilan ka pesos ang saka? For example, liga. Bali 5 pesos 10. Okay. Every dish. Oo. Ay stay din na siya yan. Hindi adlaw-adlaw saka. Okay. Mababaan ang saka 5 to 10 ka pesos. Kay tungod sa mga balaklon man nga nagsaka. Yes, tungkol sa mga balaklon ni ma'am nga nagsaka. Oo. Tsakto gid bambuan. Wala ka gid nagsala. Tiya makon mo no. Ti amo gid na way gid ka bahar kya. Subong 20 na. Yung mga minona. Wala man ga reklamo mga kumala ano da, gakaon da. Kabalo naman sila nga mahal tanan. Di mayo man. At least, di ba, healthy Japon kag amo na namit ang imong pangluto. Customer ga ano gidagalikaw man sa mga ano karne. Oo, galaswa ka man. Oh, everyday. Lapuyot na galaswa. Lapuyot na. Ay, hindi na siya yung lapuyot. Saktuan lang. Kato ko dabe, bakal ko da, kaon ko da. Ma'am, sa may malapit kami sa Juday, sa Sawa, unahan lang. Okay, lapit sa Sa jutay. may kwan, may gilid, sa may wala, sa kapal na green. Sige, tutulon ta na. Sa bumbuan. Kaunan mo to kon lapuyot ang utan kung hindi. Tagpila ang sukob sang utan. Highway, sagwa lang. Anong subak mo sa laswa? Plain lang. Ang sukob, Plain tagpila sample, ang mga iya magic isa ka lang. sukob. Kaya may customer na hindi gusto may mix. 130. Pila ang serving? Serving. 15. Barato ba? Sa iba, may 5. May kilala ko, tag 35. Di ano, gipasakaan niyang sukob sang laswaya? Ginapasakaan man sa sokob, ma'am. Sa pag-serve, depende sa serve na lang na. Okay, depende. Sa ang serve lang. Oo. Ayo ah. Hindi, depende nga sa serve ko. Hindi sa price, pero ang serve ko, amo lang na siya. Okay. Ay, kung may 5 natin, ito ang bugangan, doon mo na pala. Oo. Sige, mama. Basta may 15 siya ya. Galing tayo gilugamay. Man pari mo blas pandesal, Bombo Grace ah. Di blang pandesal, 2 pesos, musubong sus ah. Hi. Do ka kalam lang chan mo. Ang 2 pesos sa nakbilog bla, di bla wise lag pasaka, pero kagamay-gamay. Sakto na, babuan. No? Pero sa sabor, wala man ka kompromiso. Sa size lang, gid. Makabaybawi man. Siyempre, kinanglan taman mabuhi, bumbuan. Ti amakon mo subong. Dira mo gid makitaan. Halin sa tindahan nga mabakal sila nagmahal ang presyo. Ti kung magkarinderya sila, ti ang serving nila mahal man eh. Amo gid ni subong ang sitwasyon ba? Oo, domino effect, bumbuan.
May kaso, ang problema, ang aton nga sweldo, wala man gasaka dayon. Yes, correct na, no? So amo na sa mga amo ning mabudlay diri sa aton sponsod Pilipinas or ang pangabuhi kapigado kid. Ti kabay pa nga ang gatong nagnubo naman basi next month lain naman ang sitwasyon na. Oo, kay asod-asod na nga simana, no? Nga nagbuatan sa nga presyo sang gatong. Kabay pa nga domino effect man bala pamapaan ng nubo, di wala pa nubuan ang aton mga baligya, especially ding mga utanon bomboan. Maski gaulan damo gyapon nagapanindahan sa Libertad Bombo Grace, no? Yes, so wala gid ya nagahubas ang tao, no? Kay kinahanglan gid sa bomboan magguwa para nga mabuhi bala. Kay syempre ang ginabaka nila hindi man nila kaunon, kundi ginanegosyo man nila. Nga may lalangin siya, okay lang na basta supot Okay. Bombo Grace, salamat gid. Yes, bomboan live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace din lumatang nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton live sa Libertad Public Market. Maski gaulan damo gyapon tawo, no? Sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo dira sa may Libertad sa gapanindahan. Ti amo gid ni ang sitwasyon, realidad da sitwasyon naton subong mga regapanguna nga mga balaklon ya halos tanan. Hindi man tanan kay mga ara nga like mga paitan mo to, mga kamatis mo nagdubo gid man. Pero kadamaan sa iban to nga mga utanon nagmalahal. That is why, subong yang aga, di ba, this morning mga kasabayan, tama nagaluto, ginaaga pa, iba may mga kulo karinderya. So magpamalaklon sila, syempre mataas ang presyo, so magpauli sila, magluto sila, syempre, add-on man sila, or pagamayan nilang servings, no? Madugang sila sa ilang serve abing presyo, or pagamayan nila, mugid ni. Amo gining sitwasyon naton subong spungsod Pilipinas. Amo tobla sa talikdan ng report ang inflation. So sa mga regapanguna gid nga mga balaklon halos sa tanan. Subong amo tobong last time sa gin-check nato ng pandesal, sus ka subong ya kagami-gamitoy na. Magbakal ka pandesal, no, tanan na lang gid nagamalahal, no? So amo na may domino effect gid. Although again sa mga kauturan naton hopefully kay sa subong sa bilog gid ni nga bulan sang Hulyo, pila ka Martes, 4 ka Tuesday, kung tagsabla nga maglain ng presyo, mag-change ang presyo ang gasoline station, no? Ang mga oil companies, so nagnubo gid man siya, although hindi man gid sa ko ang ginubo, pero at least ang pinakauli ni gani 40 centimos or 50 centimos ang ginubo sa gasolina, no? Pero okay na lang na sa nagsaka pagid siya. Pero amo ning aton iya nga sitwasyon, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pagbalik sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan sa Bombo Report sa first edition, tinguan kita naton maka-check kita sa aton nga mga sister stations, Bombo Radio Vegan or Bombo Radio Baguio or sa iban pa to naton nga mga sister stations sa Luzon nga nangin apektado ni bala sang linog, no, nga nagluntad sa Abrato may mga aftershocks pa sa aton nga mga kabombo, no? And no less than si President BBM o kon President Bongbong Marcos ang nagbisita, no? Agod chikeron ang sitwasyon, no? Sa dito sa sining nalinugan may mga unpassable nga mga kadalanan, no? So chikeron natin. Kag diskusyonan sa aton lang nga panumbalik. Dali lang kita. Stand by. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis.
Okay, sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Checkeron naton, no? Ang ato niya, isa sa mga sister stations dito sa Luzon, ang Bombo Radio Vegan. Kay hibalo nato ang pinaka-latest update, no? Mga damage na natuga, sining linog nga nagluntad dito sa Luzon. From our sister stations, Bombo Radio Vegan, si Bombo Alberto Bombo Alberto Cuevas. Bombo Alberto, maayong good morning. Good morning, Bombo Ann, at sa lahat ng mga tagapakinig ng Bombo Radio Bacolod dito nga pa rin sa lalawigan ng Ilocos Sur, kung saan nga ito ay isa sa mga lubhang naapektuhan nitong nakaraang lindol, Bombo Ann. So far, patuloy pa rin itong ginagawang damage assessment ng ating provincial government of Ilocos Sur sa mga damages dito sa lalawigan na dulot nitong lindol, Bombo Ann, kasi hindi pa dumadating sa kanila itong mga reports mula sa LGUs kung magkano ang naging danyos sa kanilang lugar, Bombo Ann. So far sa ngayon, itong linya naman ng kuryente dito sa probinsya ay naibalik na ng Ilocos Sur Electric Cooperative base dito sa kanilang report, Bombo Ann. Di bale, 450,000 itong naging damages sa linya ng kuryente sa probinsya. So far wala namang kaming nararamdamang aftershocks. Although meron yung mga recorded pa rin, Bombo Ann, dito sa lalawigan at pati na rin sa ating kalapit probinsya, itong probinsya ng Abra. So tinitignan ko nga dito sa listahan ng PHIVOLCS itong mga huling aftershocks dito sa lalawigan ay nangyari pa kaninang 2:48 dito sa bayan ng Santiago. So 3.1 magnitude itong aming naramdaman kanina, Bombo Ann. So may mga aftershocks pa rin, ano? Gaano ba kalayo, Bombo Albert, ang Abra sa inyo, sa Ilocos? Di bale kung yes, 102 kilometers, Bombo Ann, itong layo ng Vegan papunta sa lalawigan ng Abra. At kung biyahe ka, around 1 hour to 2 hours, Bombo Ann. So, ano talaga, no? Sila yung pinaka-apektado talaga, yung Abra. Sa nakikita natin. Pero sa inyo, walang aftershocks na na-record, pero doon meron. Meron naman ditong aftershocks, Bombo Ann, kagaya na ng sinabi ko kanina, around 2:48, itong pinakahuli dito sa lalawigan. Pero mas marami talaga itong aftershocks dito sa lalawigan ng Abra, kung saan nga kanina nga ay 4:47 yung pinakahuli, magnitude 2.1, Bombo Ann. Alright. So sa ngayon, ano yung pinakakailangan diyan sa inyo sa Vegan or sa Abra? Ano naman yung LGU, kumbaga naka-respond naman sa pangangailangan ng mga tao diyan, especially sa affected? Bombo Ann, kahapon nga nagtungo kahapon ang presidente. Kaya nga ay sinabi na gamitin ang assets ng gobyerno at tumugon naman itong provincial government of Abra na nagpasa ng pagdedeklara ng state of calamity sa kanilang lugar upang makaresponde nga at matulungan itong mga taong apektado doon, Bombo Ann. So dito naman sa lalawigan, hindi pa naman nagdedeklara ng state of calamity kasi hinihintay pa nila itong mga reports mula sa mga LGU, Bombo Ann. So kahapon din, itong isang island barangay dito sa lalawigan ay nagpaabot kahapon ng tulong si First District Congressman Ronald Singson na nagpadala ng 450 na gallons of 6 liter na mineral water sa mga tao doon, Bombo Ann. Okay, sige. So,
hopefully wala nang mga susunod pa na mga aftershocks para tuloy-tuloy yung recovery dyan sa inyo, Bombo Albert? Yes, Bomboan, bale expected din naman itong mga aftershocks na ating naitatala ng PBOX. According to PBOX, pwede itong magtagal hanggang 1 to 3 weeks or mas mahaba ba dahil sa lakas sa Bomboan nitong naging pagyanig dito sa Northern Luzon. Alright, sige. Salamat at mag-ingat kayo dyan, Bombo Albert. So yan muna, Bomboan, itong pinakahuling mga update dito nga sa lalawigan ng Ilocos Sur kung saan nga ay isa sa mga lubhang nakaramdam itong magnitude 7 na lindol dito sa lalawigan ng Abra. Si Bombo JR para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo. Sige, salamat Bombo JR. Albert Cuevas, no, sa aton nga sister station ng Bombo Radio Vegan. Parte, no? So, that's why no less than ang Presidente Bongbong Marcos nagkadto dito sa Abra. Sila sa vegan apektado man pero ang Abra puwerte gid, that's why nga nag-declare na gani, no, sang state of calamity sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Nag-una na to sila deklarar, no, sang state of calamity sa probinsya sang Abra, bangod ni sa tuman gidya bala kalala nga halit, tuga sining 7 nga magnitude nga linog nga nagtayog sa Northern Luzon sang Miyerkules, no, yung kakibot man ni naton tanan iti, syempre way man ka namo, no, di bla maglinog ya amo na blang hambal naton ang bagyo ya may forecast pa na gani mo, amo na may bagyo, so somehow mapreparahan mo tinagani kasi ginapreparahan mo ang ano sina, no, cookies do ka worst pa sang epekto bala pero ini nga wala kaya ka prekatar, no, sang linog ngani. So, santo ni sa resolution number 180 sang Sangguniang Panlalawigan sang Abra ang nagdeklarar sang state of calamity para sa bugos nga probinsya matapos nga mga kahalitan nga ginbilin sang linog kag para sa mga rason sa recovery gidjay, no, kay sa initial amo to hambal gani, no, ni Bombo JR, no, sa bag-o lang gid sa aton nga sister station sa Bombo Radio Vegan ang pagdeklarar sang state of calamity sa Abra. Abra to Ilocos Sur, mga 1 to 2 hours, 2 hours, no, more or less sa mga kabombo naton. So, sa report, nagikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang karitan, tugas ang linog, ang 80% gidya sa kapug-usan nga populasyon kag mga major nga mga infrastructure sa probinsya, no? So, amo gid na iya, 80%. Daw halos, that's why nga may rason gidya agud nga magdeklarar iya sang state of calamity. If not all, sino lang tugurong na hindi na apektado, kalabanan gidya apektado. So yara naka-state sa resolution nga ang disaster ang guba iya sa mga power lines nga nagtugas ang province brownout. Imagine, no, ano kabudlay sa ilang sitwasyon sa Abra. Samtang ang pagkaguba sa mga pamalay, buildings, kag mga taytay, na paralyze naman ang operation sa mga business establishments, kung ano ka pick-out balang sa sitwasyon. No, gani madamo sa mga Abranios, amo nang tawag sa ila, taga-Abra, Abranios, ang nagapabilin nga displaced, kagya lang sagwa sa ila panimalay, kagwaaya sang makaon. No, that's why nga, mayo gito yung nga nakabisita gid ang presidente. Dibla, importanteng gihos ang gobyerno, pero kung ikaw bla presidente ka, dumduman tabla si President Duterte, miski kukis, dumaulo ugtas, makita na sa iya, specialist ba ya bla. Labla daw ay maghambal ang aton presidente. Pero in fairness na sa iya, ka-very sincere siya bla, kantuan niya gid na, kung may mapatay nga mo, ni kantuan niya gid na, kung may mga kalamidad. Sa ganing ati, syempre, iya bla edad, no, gulang na siya, pero in fairness, amo na siya. No, sa una, galit late naman, no, nagtaliwan naman. Pero may mga former, kita nga mga presidents nga, may mga amuning klanabo, lain, ito yung iyagin kantuan. No? Pero inabla, manami, gidya nga ang leader, bla mismo, nagapanaog gidya. Although, syempre, mas kaya panaog sa leader mo, kuway man nagagiyo, pero lain gidya blang impact sa mga pumuluyo, no? So,
Ti bangod sini nga kahalitan nakabutang man sa resolusyon nga 5% sang calamity reserve fund ang available kag ginapanhugutan nga may-utilize para sa nasambit nga ti amoning kabangdanan ni nga kasubong man sang iban pa nga mga related nga mga purposes. No? So, nag-request man gani ang provincial government sang immediate assistance nagikan sa national government agencies para sa disaster response, relief, rehabilitation kag reconstruction support. Ti santo sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Office sang kahapon nga adlaw ang kabuusan nga death toll nagsaka sa 5 ka mga individual, no? 5 ka mga individual. Ti ang bombolito ang pahayag diri sang NDRRMC nga kabuusan nga 12,945 ka mga individuals ukon 3,456 ka mga pamilya sa 149 149 ka mga barangays ang Cordillera ang naapektuhan sang linog. Okay? So, tiamo na. So, dapat man-gid nga, i-deklarar na nga man-gid sang state of calamity ang Abra. Although atong Ilocos, apektado man sila. Pero why pa sila yahamal ni Bombo JRK na why pa man sila nakadeklar sa state of calamity. Pero damo man tong affected sa ila. Grabe, no? So, amo ni sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang sitwasyon sang ano ni gani sang sitwasyon sa didto iya sa may Northern Luzon. Hasta to sa Manila nga nagtayog gid ang paglinog ngani. Amo na hindi kita kisa amo ning mga bagay hindi ta niya mapunggan. Ang pinakaimportante preparar kita kag ang isagid dapat ang mga buildings bala isituit gidya nga pag-on gidya kaayo kay hindi ka gidya ka sigurado, no? Especially kung mga dilapidated na bla nga mga buildings sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo di dapat di bla mo ni gani ginatawag may mga inspection kita nga ginapatigayon nagapatigayon gid sa mga inspection agud nga masituit mo bla nga okay pa ni safe pa ni, no? Kay if in case why ta gid na iyang ginapangayo ang linog kay kabudlay-budlay gid na iya. But if in case, no, in case nga magluntad, hindi siya nga magkalarumpag na gayo, gilayon kay dilapidated gali, no, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. So madugay-dugay pa ning recovery sini. So ayo man nga nagdeklarar na didto iya sa Abra, no, sa probinsya sang Abra sang state of calamity. Kag hopefully kung kinahanglanon gid man yang Ilocos magdeklarar para nga ma-utilize ning ilas ning pundo ti ma-deklarar gid ja sang nga ipadalom gid sa state of calamity kay kabudlay gid ni tama, no, karon, no, kun ano bla kahinay bla sang bulig nga parabot sa tawo. Sa aton nga mga kauturan mag-update lang gid kita sa dugang especially nagikan sa aton nga mga sister stations pero balikan nato ang patrol. Si Bombo Gracelyn Lubaton na mo ginahambal naton mo mga kauturan taho. Ti ang mga pagpangawat ari gid ho. Subong niya mga soft drinks ginapangkawat. Kabalo kamo nga ang soft drinks subong kamahal. No? Sa mga may mga kauturan kita nga apisan nga kabalo man gid kita nga sa health naton nya do hindi gini mga kapayo. Ginadumili gini sang doktor ng mga soft drinks gani. Kay syempre ang sugar sina kung si Dr. Willie Ong bla, kahapon nabatian ko, hambal niya, ang isa ni bala ka 12 ounce ni bala Bombo Grace ang soft drinks. Kabalo ka kung pila, nakakutsara sang 8 ounce or 12 ounce ang sugar, 8. Try to imagine. So makaon mo, imaginean mo ang kalamay, no? Ang kalamay bla, ginahambal tani kay tutuod ni siya. Why man isang sa mga soft drinks nga pa pero kabalo man sila sini. Ang kalamay nung nga ginagamit damo gid siya. So syempre kung damo aton ang sugar sa lawas hindi makapayo ang resultas na ti diabetes gid, no? So amo na pero subungong kinawatay. Kapalo iri makawatan ni ko na nung kawato nila nagligat to itlog kay mahal nga dan sang itlog. Subungong soft drinks naman, Bombo Grace sa dugang nga report. Please go ahead. Babaan kung ano ang mahal, ti amo na nga na target. Natay home naman ako. Nagligad to itlog.
No, kaya kabalo sila ang itlog kamahal. Subong soft drinks naman. Hamot ko ha. Pero are, dadakpa ni baba na isa mo sa ila. Pari apat, tapos lakabindog. Ang nagkawat sang pila kakaha sa mga soft drinks bambuan. So, sa karami rin incident ni bambuan nga kaso dira sa Locsin, Barangay 5. Siyudad sang Silay, mabuan. Ang biktima diri isa ka cafe, no? Or event place. So, manging balik tanaw, cafe and event place. Namtang man sa among lugar, no? Sa Barangay 5, Bambuan. Mabuan ang mga suspetsado, amo si Latoza, o kung si Russell Latoza, lalaki ni siya, kaya nag-edad sang 21. Amo ni siyang arrested. Samtang nagasunod si Rodney Aquino, legal age at large niya siya. Si Roniel Salbatuna, saka legal age naman, mamuan, kag at large man. Si alias Kenneth, isa ka residente, legal age, kag lunsay mga residente sang Sitio Verano, Barangay Lantad, Siyudad sang Silay. Wala nambal kung at large or arrested kay ang sa litrato ta bumuan do isa man lang natakpan, no? Bumuan sa mga apat nga ini, ang ila sini nga dala bumuan tatlo, no? Tatlo ka sa kaha sang soft drinks ang ila sinigin kuha. Kag upon the verification sa owner, sa store owner, or owner, ang suspect, kag-enforce nila nga open ang ining balik tanaw and event place paagi sa pag-destroy no, sining window glass, bambuan. Kag ang kaha, no? Mga kasa soft drinks sa kapagaling sa 815 pesos. 815 pesos. May nakuha pa sila nga Samsung cellphone. No? Naga-worth 7,000 pesos. Kag may ara pa sa cash, no? 2,000 pesos. Sus, ano. Bombo Grace, ang tatlo ni kakasang soft drinks, 800? Yes, sumuha na mo ding nakabutang, 800, pero sobra pa gani guro. Bombo Grace, nang ano ni siya, Changi, gid ni siya? Bambuan sa ka Changi, sa ka event placement at the same time. Oo, do ginapatigayonan sang event? Adin nga address niya sa Silay? Yes, bambuan. Part sang Barangay 5 ang ining venue, bambuan, ang lugar. Tikbalog nisla, kamahal sang soft drinks subong Bombo Grace. Sa una, bila malaning case ni sang soft drinks ni, subong niya, nagmahal gidya by ano no? Nagmahal, nagsaka siya by 2 pesos, 5 pesos. Ang botelya, magbakal ka blas Changi? Yes, bambuan. Sa itong paglibot, nagmahal gid man, no? Tungod sa kakulang, wala sang CO2. Amo na, wala ta kay balo kung ano nila, ibaligya, o kung ano sa party. Imnon sa party, bambuan. Kung nagbit-bit gid sila soft drinks, malay kwaon tanay kay kamahal nga daan isang soft drinks ni. Sa dalhamot man ta bambuan sa ning hitabo ngay ni kay mayo lang, no? Ining mga paporsyento sa Silay City bala. Permit sila garubing. Siguro sa proper pala bambuan kapilang makita galibot-libot ang patrol car mayo lang kay na ano nila naaktuhan gid nila bambuan. Naaktuhan gid ni nila? Yes, bambuan. Amo nang bintaha. While nagakandak sa mobile patrol, i-react ng suspect. Amo na, bambuan. Oo. So, amo nang bintaha. Dira ya Bombo Grace, basta naga-mobile patrol, gatiyog, pisan, gadya mga kapulisan ta. Makita mo gadyang resulta. Kahit di-debla, mag-strike na nga mga kawatan. Anong oras na sila nag-strike? Bambuan, mga alas 2 ang kaagapon. Mga mugid na mga wee hours na. Alas 2, kung nagatulog ka na, doon nagapalid-palid ang amimilok, mugis na nga daw kaya animo ko na alas 2 sa kagahon, di bla, kay mo, o kinitulog sang tao. Alauna, iban gini alas 11, bugtaw pa na alas 12, pero alauna, alas 2, hasta alas 3 ang kaagahon mo, o kinayang tulog, Bombo Grace? Amo ginabambuan ng oras para maghimo sa mga kamalamalahan, just like Ave. Pagbaligya sa illegal nga droga, sa mayta, bypass operations, katabo mga kaagahon, lata ka lang makatlakop
aga mo, oras Correct. ang aga, gasanag ang kalibutan. Mapapangawat pag niyo. Pero pag ganiya adlaw mabuan sa mga malls, kasi ano tana karon kay dakop gid sila mabuan. Actually, ang may at large pero at least bala nabawi ang mga kilawatan. Oo. Ang tanan, ang cellphone, ang soft drinks, nabawi. Yes, mabuan. Ginpa-picturean pa siya sa pulis ang soft drinks. Ahay. Amo gini yung tsakto, gini ang, dibla, nagahambal, nagapaandam na ningadaan ang NOCPO, ang spokesperson, si Lieutenant Catalogo, nga subong tigkiliwi. No? So, ulo andam kita, ulo ligmat kita, kay mas strike, gini mataas naman yung kaso sang kinawatay. Yes, mabuan. Tikiwi man eh. Oo. Oo. Diba, Kamaya lang ang mga kapulisan tababuan, alerto, no? Sa mga nagapanag-iyas, ang kaangay sinisang mga stores, bala, no? Alerto ka mo kay mga kawatan, wala katulog. Isa pa daan, ginagamit pa na nila para masustain ila, bisyo, buwan. Amo pagid na, isa pagid na. Wala ka makita kawatan katambok, buwan. Correct. Suyop lang, ibanda suyop lang, suyop. Yes. Yan mga na. Okay. So, pabaan, subong, no? Ulan Japon, ari kita diri sa police station 1, no? Kaga makita naton ang aton sining mga kautoran, may mga payong gadya nga dalang iban gani gatakoro nga lang plastic para makapangaman man sa sining mga tagulan-ulan diri sa syudad sa Bacolod sa ibang mga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. All right. Sige. Salamat gid, Bobo Grace. Yes, Mama, ini si Papa Grace din labat na nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace din lubaton sa dugang nga balita ginderon sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Tiyamakon mo na. Nagliga ng ginkawat, itlog. Kay ka mahal nga dan sang itlog, no? Una pa mahal nga di gani patawag soft drinks kag itlog. Subong soft drinks kay kamahal tod sang soft drinks. So bakal kamo sa Tiangge notice nyo. Tapos iban way pagawas supply, no? Hina kay ti ang ginagamit ang carbon dioxide nga ginabutang dala. Amo na siya. So naghina siyang production. That's why nga nagmahal siya. Sa mga kauturan naton kay sa aton nga mga kabombo, tiyamakon mo, siguro ara sa mind sa mga kawatan nga kwaon ring soft drinks ni kay nagmahal na nga daan subong ho. By 2 to 5 pesos nga kung magbakal ka lang gina retail sa Tiangge, ti dako na tama nga bagay. Tiyamakon mo sa soft drinks ginakawat. So that is why sa mga kauturan naton, ulo aligmat kag ulo alerto gid kita kay ang kawatan ga strike na naman, no? Gahambal na ning mga kapulisan ta kay natansya na nila kung kumbaga season kay because of milling season wala trabaho, so ang iban masubo lang kay ang iban instead of mangita sang kung madulaan ka trabaho ti mangita kasi sakto nga trabaho imo ya maminta ka sa imo nga isig ka pareho mangawat ka na lang ti ka-unfair gid siya. Uy, kakbalon kinawatan mo, struggle man na, palariho man lang, tapos, ikaw pamintaan mo siya, kuhaan mo da siya sa mga pagkabutang niya, kuhaan mo da siya sa mga tsanggidra, sa mga stores, basi pagbugtaw mo, wala ka lang niya kabalo, sa ato niya mga kauturan, kag sa ato niya mga kabombo, no? Wala ka lang imo, iya kabalo, pagbukas mo sang tiyanggi mo pagkaga, wala na ng pagkabutang mo dira, no? So, gid sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo gid kita careful gid kita sa mga kawatan subong especially ga ulan-ulan bawte mahamuok gid ng tulog ta insak no ang pag-strike sang kawatan alauna, alas 2 sang kaagahon hasta alas 3 gid siguro iti pag alas 4 bugtaw na ta pero ini nga mga inoras niho mga kung 12 midnight iban nga diway pagid nagakatulog pero halindira no more like 12 AM to 3 AM none strike gid na sang kawatan kikbalo sila kung may tawos balay ti mahamuok gid ng tulog ang tulog ta na iya kun amo na nga mga inuras ka nami gid no so that is why nga maalerto lang kita sa aton tagsa ka mga panimalay kay why gid ang pangawat ga patawad ang kinawatay siguro hasta kamatis kung pwede lang kawaton no? So, hindi gid manami. So, diri man nato nakitaan,
basta naga-mobile patrol, nagalibot ang aton iyang mga katapo iya sang kapulisan, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Diri nato nakitaan nga mamadakpan gid sila. Basta mga alas 2 alauna, tiyog in fairness sa sila PNP padayon lang, no? Kanami kaway pang iban nga mga police stations amo man diri sa aton sa Bacolod para nga pwede ta mapunggan ta, dibla? Kung makita mo to may mga kinawatay, o makita mo kundi madakpan mo dayon, just like sinin natabo nga pagkawat sang kahas, kinahas ang soft drinks nga ni. Dahil sa sila, iti kayo naga-mobile patrol ang police. Kaya kung nagahan, iti, thank you, babay, thank you na lang, gidya, no? Thank you na lang ng ginkawat to, pero kay naga-mobile patrol, naaktuhan. So, kundi nami, no? Mas bintaha, gid. That is why, dirigid nato nakitaan, kung pisan, nang gidyang aton iya nga mga katapos ang kapulisan. If hindi man tanan nga mga krimen, pwede mo ya mapunggan, pero at least bala mapahagan-hagan, no? Aning mga krimen nga nagaluluntad sa aton. Okay, malas pa lang makitaan ta may mga galasapwan, mga amos na bla. So at least kung makitaan nga aktibo nga aton nga mga kapulisan, gatiyogit maski amo ni nga oras kay ti ang mga pulis taya ang duty sina nilaya, maski itong gabi may duty mo. May nakatokabla sa pag-duty, tapos sunod na pahuway mo naman na, sunod duty mo naman. So in fairness, dapat kung duty, ma-duty ka gid. Kung pahuway, mapahuway ka gid. Amo lang gid na iya. Parang somehow do ka nami man nga ang ining mga sahi sa mga krimen nga ni mapungganta or madasig ang pag-resolve sa mga kaso o kung sa mga cases. Okay? So maayo gid, no? Ay subong nga daan nga mo nga ring hambal naton kabudlay nga daan sang pangabuhi subong amo na bla iba naton yung mga kauturan na kung pwede mang ngawat na tapos may bisyo ka pa para masustener mong bisyo mo, di bla? Bombolito, yari na ang aton iya nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para man sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tay up subong iya nga aga, ang aton iya nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo. Subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Ibaloon taman ang pila iya ka mga regapanguna nga mga balita, no, nagikan sa aton iya nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental una, ining power plant bala, no, ang nga ginaupo sa didto iya sa may syudad sang San Carlos ang pagpatukod sang LNG Combined Cycle Power Plant. Gina-oppose ni sang dito sang ni Bishop Gerardo Alminasa, no, dito iya sa may syudad sang San Carlos. Ti hambal naman ang patag naman diri iya sang alkalde ni Mayor Renato Gostilo. Hambal niya ti ginabi-abi na namon pero ti mismo kuno ang national government ang nagatugot sa pagpatukod sang liquefied natural gas power plant. Ga-protesta nga daan ang simbahan, environmentalist group, batok sining 300 megawatt LNG power plant project sang Reliance Energy Development Incorporated sang San Miguel Corporation. Samtang sa dugang paramondri nga balita disitido gidre ang asosasyon na gid sa interview na Mondris Bombo Radio Bacolod sa asosasyon gid sa mga taxi drivers sa Manila pamatukan gid nila ya ang mga online booking kay dugo amo pa gid nagadugang pamusdok man sa ila, no, pabudlay sa ilas nga sitwasyon kay why fair play, why gampang patas bla mabuking lang da nga wala ka na nagakaigong kagamitan ti palabuot gid nila sa LGU sanggo niyang panunsod sa syudad sa Bacolod. Kag subong man Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, last time to
ang kinawatay diyang na-involved do sa pagpangawat itlog driya sa amon siyudad sa Bacolod, 6 ka trays ang itlog. Kay matitibla nagmahal nga daan ang itlog subong, tapos subong naman niya ho dito iya sa may siyudad sang Silay, las 2 ang kaagahon sa Locsin Barangay 5, Silay City, Negros Occidental. Sa isa ka cafe kag event place ginkawat naman nila ya kinaa naman sang soft drinks. O na no kay tiga mahal subong Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sang soft drinks ug bakal ka mo sa iban iway pagani ni ka out of stocks, iban kamahal, that's why jutay datas ang presyo. Tiyo mo naman na yung target niya sa mga kauturan namon diri sa Negros dito sa Silay, pero nadakpan mayo lang kay mobile patrol ang mga kapulisan sa amunang oras. Ti dakpan gidi ay isa sa mga sospitsado si Russell Amit, 21 years old. May mga kaupdanan pa siya nga 3 bilog pero tinagdalalagan na to. Pero siya because nadakpan ng isa ni sa mga suspect, tinabalik tong kinaasang soft drinks. Duwa sa soft drinks may cellphone pa to nga nakuha. Do amo ni kaning ginapaanda man diri sang Negros Occidental Police Provincial Office, masupog-supog subong kinawatay kay manti untat galing diri sa amon nga daan Bombolinsi sa Negros. Tiempo muerto balakon hambalon kay way galing sa iban naga-shift sa pangawat. Amo ning nagapaandam gid ang mga kapulisan magtaas-taas ang robbery incident or ang pagpangawat man. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sang Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Samon man diri mga balita sa bilog nga probinsya sang Capiz kag sa nagisanon nga syudad ang syudad sang Rojas. Ging kakibot ni karono sa mga pumuluyo ilabi na sa syudad sang Rojas, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ini ganing balita nga ining si Romalyn nga kilala diri sa may syudad nga masami nga nagabaligya sang sigarilyo, masami nga nagabaligya sang dulce kag nagapangayo-ngayo diri sa mga pumuluyo. Ang nasapuan gani nga patay no didto sa may Banwa sang Dingli, Iloilo. Kaga sa napatagani nga information sa pila diri ka mga pumuluyo man nga posible gindala ining si Romalyn dira mismo sa Dingli kay man sang nagligad nga Domingo nga adlaw ari pa ini siya diri man sa may syudad sa Rojas. Diri gani samon sini nga merkado kay permi man na siya nagapadulong sa merkado, ginalakat-lakat ya lang na diri ang halin sa Arnaldo Boulevard pakadto sa may Barangay 8. That's why nagapangasubo man ni karon nga iya sinibala mga kakilala diri nga adlaw-adlaw na bala niya bala ginapadulungan agud pangayuan kag amo ni masubo ni karon nga balita man para sa ila kag ila gid ni nga gin kakibot man. Sa ano katang information man sa Dingli PNP nga ginapahayag posible nga duha na kadlaw na lumos ining si Romalyn kag amo ni gani no way man sang nakit-an sini nga pilas sa iya sini nga lawas. Samon pa diri mga balita sa syudad sang Rojas man ging kalarma man karon nga pag ang naobserbahan bala nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa amon sini nga syudad matapos nga nakapagkit diri karon nga may ara sang 40 ka mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa may syudad sa Rojas. Ang maayo lang sini Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay bangod nga taas diri ang vaccination rate namon sa may syudad man ay ning mga nagapositibo man niya ako nagpositibo ang mild lang ang ila sini nga nabatsyagan kag naka-isolate lang karon sila sini tagsa ka mga puloy-an. Aga preparado man ang syudad sang Rojas in kaso por kaso nga magasaka pagid sini ang kaso kay man madamo man nga gin-purchase ang Rojas City Government nga molnupiravir nga ginahatag man sa mga kauturan namon diri nga nagpositibo sa COVID-19. Sampang sa dugang panamon diri man nga balita ginakalipay man ni karon sa Rojas Component City Police Station ining kilala man sa ila bilang best Component City Police Station sa bilog nga Western Visayas. Kahapon tong adlaw ginpatigayon ining pag-award man sa Campo Delgado kung sa din ginbaton ini mismo ni Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo ang pagkilala man para sa Component City Police Station sa syudad sa Rojas
kagagin pasalamatan nyo man sini ang mga pumuluyo, ang mga ang LGU sa nga syudad sa nga Rojas kag mga stakeholders sa ila sini nga pagsuporta nga naangkon gid ni sa nga Rojas City PNP ang ini nga pagkilala. Amo man niya so far ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag bilog nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on sa Good Morning Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Una diri ginapakipag-angutan namon kagina ang amon Bombo International Correspondent dito sa may bahin sang Spain. Kay man subong ginakabalak-an na sang ilang gobyerno ang ining padayon nga pagkaangkon nila sa ini nga mga kaso sang mga nahalitan nga ila bombero tungod sa pagresponde man sa mga lugar kung sa diin nagakatabo ang mga wildfire kag tuman nga kainit. Tubtob subong nag-aabot sa 36 tubtob 40 degrees Celsius ang ilang temperatura dito sa may bahin sang Spain. Kag kung kisa may sa sobra sa kainit may ara sigon nga mga sangasang kahoy nga golpeada lamang gid nga nagakalahulog kag rason nga nagapangresponde man ang ila sini nga mga bombero. Ti ang problema lang kay damo sigon nga mga bombero ang nahalitan dito subong sa ila tungod man sa pagbulig sa mga residente. 50 to 70% sang ilang mga kalawasan ang halos nga naapektuhan o kuna masiling naton nga nakaangkon sang lastro sang ining nga mga bombero nga subong waay pamanggid sang datos kung pila ka mga bombero ang nahalitan gid tungod sa ini nga ilang nga pagresponde sa mga malapnagon nga wildfire kag nagapadayon sa gihapon nga heatwave. Tantang tugang man nga balita diri sa amon ang Police Regional Office man nagkadto kag nagapatigayon subong sang caravan sa pag-renew kag pagkuha man sang ini nga lisensya sang ilang mga firearms kag ini man nga LTAP o license to own and possess firearms. Kahapon pakipag-amutan namon si Police Lieutenant Richard Lombres, hepe sang Firearms and Explosive Section sang RCSU 6 kay siya man diri ang nagapanguna gid sa ining ilang caravan diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Siling tuniya padayon ang iyang pag-inganyo diri sa mga Aklanon nga may nahuptan nga armas kaway sang rehistro kagway man sang lisensya nga mag-avail sa ining nga caravan nga kung sa diin may gina-offer sila nga one-stop shop. Ay tibot silingon dito na pwede nila na proseso ang tanan nga mga nagkakaigo nga requirements para sa ilang pagupot kag kaangkon sang mga armas luthang. Based information siling ko ni Police Lieutenant Lumbres may ara sang 4,000 plus ka mga individual diri sa amon sa probinsya sang Aklan nga ila ginkabig nga may ara sang unregistered firearms. Upang man balita diri sa amon gimbisitahan man namon ang amon nga Kalibo Public Market kag pila ka mga merkado publiko diri sa amon sa probinsya sang Aklan kung sa diin napanuhan nga may ara sang pagmubo sa presyo sang manok diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Ang rason, siling to sa mga vendors, kag mga bumalakal man, dito sa may bahin sang Kalibo Public Market, damo naman nabi ko sa supply nga nagaabot diri sa amon sa probinsya, gikan sa iban nga mga provinces kag region. Ang dating 200 pesos nga kada kilo sang manok, sang nagtaliwan nga bulan, subong nagnaba na sa 180 to 185. Ako lang so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo
kag bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madam, huwag nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapangunang nga balita. Nagpatigayon diri sa consultation dialogue ang transport stakeholders sa probinsya sang Iloilo. May kaangtanan sa development route sa Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP. So antes siya ipatuman ang ining LPTRP sa bahin sa probinsya sang Iloilo na tingob na yan ila ang ining mga sektor, ang mga possible nga maapektuhan, mga transport cooperative, mga riding public sa isaya ka konsultasyon. Di nakakuha na sila or nakatuon na sila sa natabo nga pagpatuman sang LPTRP dari sa may syudad sang Iloilo. Kung sa diin tinagsalang isag tanan-tanan, angay nga tapos ng pagpatuman sang LPTRP, amo pa lang niya patigayon sang konsultasyon dari sa may syudad sang Iloilo. Sa iban pa namon nga mga balita diri, pilermahan na lang gid ni Iloilo City Mayor Jared Ranias kag sang SM Prime Holdings ang lease agreement para sa redevelopment sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo sa idalom sang Public-Private Partnership o kon PPP scheme. Tingin pasalig dari sang alkalde nga pangdalon gid ang mga concerns sa mga manugbaligya sa duha ka merkado kung ipaidalom sa PPP. Sa iban pa namon nga mga balita, nagsapol dari ang Iloilo City Government sa More Electric and Power Corporation kag sa Task Force on Public Utilities Group of Iloilo. Ini may kaangtanan man sa plano nga ipatuman ang underground power distribution system o kon ang underground electric wires sa may syudad sang Iloilo. Kagati diri kaina gani maging pakikangutan taman diri sa amon nagainugtas dari mga lehitimo nga mga tricycle drivers sa mga kolorom kag mga wala bala prangkisa nga mga tricycle nga hala biyahe ti ang city government wa ay man gagiho dugay na ni gani ang tricycle color coding scheme tiyempo pa ni anay Mayor Mabilog pero ti tubtob subong wa ay man ni sa gyapon ginapatuman kun hindi mo niya sila pag call out mga otoridad diri sa amon din tabo maulag sila man. Tinature na nayaguros ang tawo kung hindi mo pagsawayon, hindi man maggiho, Bomboan. Kaya mo gid pawala na lang pero yung mga concern legitimate na Bombolinsi. Pareho man na sa amon diri, damo man ang ginahambal nga mga koloro malin sa tricycle hasta sa nagahambal nga naga-online booking na lang gid sila. So dapat ginahambal gani maakto gid yaya ang LGU amo na lang gid ang tsansa kay unfair na karon sa nagaproseso sang permit or may mga prangkisa nagabayad na sila, nagapulaw bugtaw na sila, may metro na sila or may taripa na lang tapos atutong isaya hayahay lang niya biyahe lang wala man lang nagakaigo nga permit Bombolinsi. Tinahangpan tama na nga pikapigado subong sa nga sitwasyon naton sa pagpangabuhi o galing ti siyempre dapat iagi taman sa insakto. Pero malain ako, Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas, nasapuan dari balaga patay sa Dingle. Ang pahayag dari sa Dingle Municipal Police Station, wala pa kuno sang pamilya nga nagkadto dito sa ila. Pero dira sa inyo sa May Rojas, Bombo Zaldi, may pamilya ang ining babaye. Hindi na ni klaro diri sa amon man na Bombolinsi kung may pamilya gid man ini siya balakay man masami lang ni siya makitaan sa karsada. Away man ini siya may ginapulian kisa sa mga waiting shed din sa waiting shed katulog sa kilid sang karsada. That is why nalibog ni ulo sa mga pumuluyo sang syudad sang Rojas nga masami gid siya nga ginatagaan man sa kwarta, masami ni siya nga baligya sang sigarilyo kaga dulce nga nakalabot sa diraya sa may Dingle kaga kung paano ang senaryo nga nakalabot siya no ay gidya idea ang mga pumuluyo. That's why gani may mga naga-comment diri sa amon sining Facebook page nga sa nagliga ginahinulat ka dinamon nga magkadto ka diri kay tagaan ka naman namon sang pamahaw mo kibot kami way ka na nakakadto kay nadula ka nagalilabot ka na ya sa may banwa sang Dingle Bombolinsi. Under investigation pamanina sa bahin sang Dingle Municipal Police Station. Pero balikan ko lang ini mga tricycle dira sa may Kalibo, Bombo April. May mga koloro mandara nga mga e-bikes nga nagabiyahe dira sa inyo ya? May ara gid Bombolensi, di gid na mawala may mga damo gid na kolorom kag kung hindi madakpan si waay man Bombolensi no, sige lang kabiyahe pero kung madakpan man dyan daw makaluluoy man nga nagadangop sa aton nga mga
otoridad Bombolensi. Kaya mo gid dapat nga ti kung ikaw nagapangabuhi, iipaagi ta lang sa insakto nga proseso. Sige lang, alang na ginangako nga tiyempo, Okay, hindi ka sige. bumalik sa inyo. Salamat. Salamat. Bombo Radyo Western Visayas. So, naman kita minabilin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw. Bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod na Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa taklalas 6 saga. Mga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 29 na kita sa bulan sang Hulyo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sining top story of the day.
Provinsya sang Abra gimpaidalom na sa state of calamity bangod sa halit na ginbilin sang magnitude 7 nga linog. Balita lokal, undok, nagatag nga wala sila nagapamatok sa modernization program sa bahin sa mga public utility jeepneys. Taxi operator sa Negros Occidental aminado nga apektado ang income sang ilang nga mga driver bangod sa presensya sang online booking taxi. Samtang labor group sa Negros Occidental dismayado sa hindi pag-mention ni Presidente Marcos sa labor sector sa Yasini nga zona. Alkalde sang San Carlos may panawagan sa nagapamatok sa 300 megawatt liquefied natural gas combined cycle power plant sa syudad. Balita national, numero sang patay bangod sa magnitude 7 nga linog sa Abra, nagdangat na sa 5 sunod sa NDRRMC. Feebox may panumdum sa mga residente nga apektado sang linog sa Luzon. Telecommunication companies gimaduan nga i-restore ang koneksyon sa mga lugar nga ginigo sa linog sa mas madali nga panahon. Balita international, US Carrier Strike Group nagbalik na sa West Philippine Sea sa tunga-tunga sa tensyon sa Taiwan kag China. 42 ka mga tao sa India patay matapos mag-inom sang toxic alcohol. Balita naman sa negosyo, magnitude 7 nga linog nga nagtayog sa Abra, nagbilin sa malapit 4 milyones ka pesos ka damage sa agriculture facilities kag irrigation system. Sa balita sa hinampang pole vaulter nga si EJ Obiana magahatag sang 250,000 pesos nga bulig kay Filipina sprinter Lydia De Vega nga nagabalatian. Balita naman sa entertainment megastar Sharon Cuneta, sick kag baldado sa Estados Unidos matapos ang concert series. Sa balita espesyal, 170 karat pink diamond na diskubrihan sa Angola. Ginalantaw nga posible ng pinakadako nga gemstone nga nakitaan sa sulod sa 300 katuig. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Amoy ito nga itong sinima headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapaunan ng mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita mga kabombo sa aton sining top story of the day. Gindeklarar ang state of calamity sa probinsya sang Abra kahapon bangod sa tuman kalala nga kalitan tugas ang magnitude 7 nga linog nga nagtayog sa Northern Luzon sang Miyerkules. Santo sa resolution number 180 ang sangguniang palalawigan sa Abra ang nagdeklara sa state of calamity para sa bilog nga probinsya matapos ang makalitan na ginbilin sa linog kag para sa iban pa nga mga rason. Sunod sa inisyal nga report gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o kunang PDRRMO, ang kalitan nga tugas sa linog ang nakaapekto sa 80% sang kabugusan nga populasyon kag mga mayor nga infrastruktura sa probinsya. Nakabutang man sa resolusyon nga ang disaster ang naguba sa mga power lines ang nagtugas ang province brownout sa Abra. Samtang pagkaguba sa mga pamalay, buildings ka mga taytay ang nagparalyze naman sa operasyon sa mga business establishments. Gani madamo sa mga Abranyos ang nagapabilin nga displaced kagiyara lamang sa gwa sa ila panimalay kag wala sang may makaon bangod sa mga kalitan. Nagkabutang man sa resolusyon na 5% sa bayan sa Calamity Reserve Fund ang available kaging panugutan nga ma-utilize para sa nasambit na kamangdanan kasubong man sa iban pang related purposes. Nag-request man ang provincial government sang immediate assistance gikan sa national government agencies para sa disaster response, relief, rehabilitation kag reconstruction support. Santo sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Office o kunang NDRRMC kag sang Huwebes o kung sabahin sang NDRRMO sang Huwebes ang kabuusan nga death toll nagsaka naman sa 5 ka mga individual. Payag sang NDRRMO o kunang NDRRMC nga kabuusan nga 12,945 ka mga individual o kunang 3,456 ka mga pamilya sa 149 ka mga barangay sa Cordillera ang napektuhan sang linog. Samtang liton kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal, ginathag sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kun undok
nga wala sila nagapamatok sa modernization program sa bahin sa mga public utility jeepneys. Apang luyag nila nga ini ang mag-aagi sa insakto nga proseso. Sini nga semana nagsugod na sa pagbiyahe ay isa ka modern jeepney nga may ruta home site Central Market. Kung sa rin, 13 pesos, 13 pesos ang minimum nga plate. Sa interview sang Bombo Radio kay Diego Malacad, ngipag sini nga wala sila nagapamatok sa modernization sa bahin sa mga jeepneys bangod nakabenepisyo diri ang mga pumuluyo kung sa din hindi sila malitan o kung hindi sila mainitan kag hindi mabasa sang ulan. Apang sunod sa kay Malacad, hindi sa karon ang nagakaigong timing agon nga magnegosyo kag intuon o kung tuntuhon ang mga pumuluyo. Sunod diri ang mga drivers kag operators ang gitanyagan nga mag-utang sang 160,000 ka pesos sa Land Bank o kung Development Bank of the Philippines nga mo ang paggagamiton nga down payment sa bago nga unit sang modernized jeepneys. Apang dapat nila nga i-surrender ang ilang official receipt o kung OR kag Certificate of Registration o kung CR kag ang o kung sa ila sining daan nga jeep. Suno pa diri hindi man mabutangan sa ngalan ang bago nga jeep kay iya na ina ka kooperasyon. Suno pa sa iya ginimplementar lamang ang modernization program apisan nga wala nag-agi sa insakto nga proseso, wala information dissemination, wala nagpadayon sa public hearing kag wala man nag-agi sa local government unit Kamara kag sa Senado. Magluwas diri wala man ginakilala sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB 6 ang transport sector. Sunod sa kay Malacad, bangod wala sila ginimbitar sa ginpadayon nga meeting sa tilikdan nga semana kaupod si Councilor Al Victor Espino apisar nga silang kabayan sa Commerce and Industry kag nagabayad man sang tax kag permit. Hindi kita against sa modernization, mabupon sa karoon, sa palamati natin, pinagit sa mga supporters ng Bombo Radio Bacolod. Hindi kita against sa modernization program. Gusto taman i-modernize ang salakyan mo nga, hindi ka bala mabasa mag-ulan, hindi kita ano nga adlaw kung magsakay ka, kag hindi kita ano ang dalan kung dadalaga na siya. Pero ang gusto naton nga hindi siya tiki nga modernization program. In the sense nga wala siya nag-agi sa insakto nga proseso, wala siyang public consultation, wala nag-agi sa local government unit, wala nag-agi sa House of Representatives, House of Senate. Ang kabayan sa pagpahayag ni UNDOC Secretary General Diego Malacad. Wala ginhimutig sang presidente sang taxi operator sa Negros Occidental o Contono nga apektado ang income sang ilang mga driver bangod sa presensya sang online booking taxi nga wala sang prangkisa nga una naman niya ginreklamo sa mga taxi driver sa Bombo Radio. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mario Eusebio nagagwa sa impormasyon nga ilang nakuha sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB nga wala pa naaprubahan ang in-drive taxi gani sila ang ginakabig nga kolorum bangod sila ang naga-akon pagadakpon kung matabuan sang LTFRB. Aminado si Eusebio nga nagprotesta sila sadto batok sa operasyon sang Grab kag hirna apang nakakuha sila sang approval nagikan sa LTFRB. Ginako sang tono president nga dako nga epekto sang online booking taxi sa income sang taxi drivers. Apang aminado ini nga mas mahal naman ang plete sa online booking taxi. Natalanan naman sadla nga magtukod sang isa ka asosasyon sang tanan nga mga operator kag driver sang taxi. Sa tiyon nga ini ang matukod, mas dako nang ilang matingog kag mahapos ang makapalabot sa mga concern sa Benitez administration. Actually, apektado na naman, no? Additional na naman na siyang problema sa person taxi. Kay una-una, ang mga apps na iyati sa subong niya, damo naman na nag-apps mo. So, mas mahapos sabi sa ila yung mag-hail sa mga salakyan. Iti private na siya, expected mo na usually mga bago or slightly use ka mga salakyan compared to taxi, ang ati siyempre commercial use. Regards naman sa platihan, medyo mahal na ang ila. Ang kabayan sa pagpayag ni Mario Eusebio, ang presidente sang taxi operator sa Negros Occidental. Samtang dugang nga balita, dismayado ang General Alliance of Workers Association kung gawa nga wala na mensyunar ang labor sector kagayuhan sa mga mamumugon sa State of the Nation address sa konsona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes. Sunod sa kay gawa Secretary General Winnie Sancho, ginakasubo sini nga wala gid ginmensyonal sang presidente
ang labor sector nga santo sa konstitusyon amo ang social primary economic force sang pungsod. Sunod sa iyang wala man na mensyonara ang natuy sa Indo o kung ang contractualization ang Security of Tenure Bill nga ginveto ni former President Rodrigo Duterte kag ang plight sa mga mamumugon natuy sa national minimum wage. Kasunod sa kay Sancho nalipatan ni Presidente Marcos nga ang mga mamumugon amo ang backbone sa nasyon kag hindi makapadayon ang ekonomiya kung wala sa kooperasyon sa bahin sa mga trabahante. Sunod diri hindi dapat pag-i-underestimate ang gahom sang working clan bangod nga tanan nga projection sa presidente ang hindi ma-materialize kung wala ang kooperasyon kag suporta sa bahin sa labor sector. Sunod sa gawa Secretary General, 3 lamang kabutang ang ginpangayo sa mga mamumugon kay ini ang pagkaon sa lamesa, bayo kag pulian nga maestaran. Sunod sa iya ang hindi pagsapak sa plight sa mga mamumugon sang SONA nga gipadagay ni Presidente Marcos nagapakita nga sila ang gina-take for granted. Simple malaki na pangayo sang ordinaryo nga mamumugon. 3 lang bubukon. Number 1, food on their table. Number 2, shirts on their back. Number 3, a roof over their head. Amo lang na iya, simple ba pangabuhi? But even those simple demands are not given to them. Because of the fact na wala kayo ma-mention eh. Wala kayo na-mention sa SONA, buti nga nun hindi ka importante, you are being taken for granted, no? Ang kabayan sa pagpahig sang gawa Secretary General na si Winnie Sancho. Isa ka resolusyon ang ginpasar sa session sa sangguniang panunsod sa Bacolod kahapon nga nagahingyo sa alkalde sang syudad nga mangita sang lote nga pahamtangan sang bag-o nga sementeryo sang syudad. Suno kay City Councilor Tadi Saison, chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa sangguniang panunsod, nga mo ang nagduso sang resolusyon. Wala na sang bag-o nga lubong sa Burgos Cemetery halin sang tinlikdan nga tuig bangod puno nagid ang patio. Sa karon ang handumanan kay Granada Cemetery na lang ang bilin. Apang hindi na magpasugot ang barangay official sang barangay Granada nga ilubong sa nasambit nga sementeryo ang hindi taga Granada. Bangod sini ang handumanan cemetery na lang ang malubungan. Bangod ang Sumag Cemetery ang isa ka Catholic cemetery. Suno kay Saison kinahanglan niya mangita na si City Mayor Alfredo Benitez sang lote nga butangan sang bag-o nga sementeryo samtang temprano pa. Isa sa ginapropose ang konsehal nga ipahamtang bag-o nga sementeryo sa norte nga bahin sang Bacolod. Kabalo maguro kamo nga ginsira ng Burgos, no? Burgos is not accepting anymore, no? Any resident, why na residente nga makasulod sa Burgos, ang bilinta nga public cemetery is Handumanan and Granada. Ang Sumag hindi na sa public cemetery, that's Catholic cemetery. So ang Granada puno naman, why naman sila ga-accept? Kaya nakabakal sila duta sa tupad nga iyaya sa barangay. Ang kabans pagpayag ni Bacolod City Councilor Tadi Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa City Council. Dugang balita lokal ginausisa na sang chairman sang Committee on Education sa sangguniang palunsod sang Bacolod kung bayara sang pundo para sa school supplies nga libre nga igapanagtag sa public elementary school students sa syudad kadungan naman sa pagbukas ng klase sa masunod nga bulan. Naibuloan nga target sang gobyerno nga mapatuman ang 100% nga face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre. Kaina o kung ginsuguran ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang paglibot sa mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod antes pa man ang pag-resume sang face-to-face classes. Sunod sa kay Espino, nagapadagay ni sa inspection sa mga eskwelahan sa ila sini compliance sa face-to-face classes. Lantaon man sini kung may nagakaig nga pundo para sa mga school supplies. Kung wala naman sa pundo sa karon, pagalantaon ni Espino kung may kuhaan sang budget para sa diri, bangod nga nakabutang ini sa ordinansya. Nagalaom naman si Espino nga nakahimo o kung makahimo sa report angot diri sa masunod nga semana. Sunod pa sa konsihal, mapuslan man gihapon sa mga estudyante ang mga school supplies bisan atrasado na. Manunduman nga makapila na kabeses na atrasar ang pagbakal sa school supplies sa nakaligan nga administrasyon. Sunod pa sa kay Councilor Espino, tinguan sa Benitez administration na hindi matrasar ang pagbakal sa igapanagtag sa mga estudyante. Well, ang isa sina ang para sa ato nga school supply, we will check if the ordinance na hatagan sa nagakaigo nga pundo. And then, lantaw naton kung wala, kung may pundo pa nga pwede natin ma-allocate sinadra. So, hopefully by
by next week we'll have something already to report kung ano ang status ng sina nga pundo sa ordinansa. Ang kamay naman sa pagpag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Palusod. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, nagpanawagan ng alkalde sa San Carlos City, Negros Occidental sa mga nagapamatok sa igatukod nga 300 megawatt liquefied natural gas o LNG combined cycle power plant sa syudad nga hindi mangin na selfish. Bangod ini ang fossil fuel. Madunduman nga ginhingyo ni Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos kaupod ang nagkalain-lain nga mga environmental group sa probinsya sang sangguniang panalawigan nga i-revoke ang resolution of non-objection o konrono sa ginapropose nga power plant. Suno kay Mayor Renato Gustilo sa bahin sang local government unit, bangod ang LNG ang isa sa mga ginpahanugutan sang national government nga maging source of energy, hindi ini magpamatok. Suno sa iya kung tani hindi maging selfish ang mga nagaprotesta batok sa LGU, bangod sila mismo ang nagagamit man sang kuryente nga nagikan sa coal power plant. Sunod dari antes nila birahon ang ipatukod nga power plant sa San Carlos, ila anay ipauntat ang tagtatlo ka mga power plant sa Cebu kag sa Panay. Kung hindi nila ini mapauntat suno sa alkalde, dapat nila nga buhinan ng consumption sang ilang kuryente kag hindi man magamit sang mga salakyan. Naibaluan nga magasugod na ang first phase sang LNG combined cycle power plant nga nagabalor sang 18.5 billion pesos sa third quarter sini nga tuig, kaya ginalauman nga maging fully operational sa tuig 2024. Way pagani ka construct, ginabirahan nila pero wala sila kapauntat sa Panay kag sa Cebu. Tani unahon nila untaton nila anay ang sa Cebu, untaton man nila sa Panay. Secondly, kung hindi sila pauntat, kung hindi sila mabuto mag fossil fuel, well, they have to cut off their electricity in their house. If they have vehicle, well, do not use vehicle. You go back to the traditional magkalisa ka mo. Ang kabayan sa pagpayag ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Kamoy adto mga kaundan sa aton siniga pangunang mga balita. Sabayan sa aton sininga balita lokal, kag sabayan naman sa aton sini balita national, international kay iban pagid nga mga balita mga detalye sini aton panumbalikan. Pagkatapos gidamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Nagsaka na sa 5 ang numero sa record nga napatay bangod sa magnitude 7 nga linog nga nag-igo sa Abra. Santo sa pag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Pahayag ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal ang pinakauling reported death na nagikan sa Ilocos Sur. Santo naman sa reports ng NDRRMC kapon sa aga, 131 ka mga individual ang nasamaran bangon sa linog. Kabugusan naman nga 12,945 ka mga persona o kung 3,456 ka pamilya sa 149 ka mga barangays sa Cordillera ang apektado. Samtang kapi naman 541 ka mga pamilya ang nagatiner sa sulod sa 21 ka mga evacuation centers kag 567 ka mga persona. Ukon 128 ka pamilya ang yara sa gwa sang evacuation centers. Kahapon gipahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang assets sang gobyerno ang dapat nga i-maximize para sa search and rescue operation kag kasubong man sa relief operations sa mga apektado nga lugar. Mando sinin sa mga national government agencies nga magkoordinar sa mga local government units agud nga maximize ang mga assets, hindi mapasulit-sulit kag wala sang kakulangan pinaagi sa ululupod nga paghuman sang plano. Samtang nagpanumdum ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOC sa mga pumuluyo sa mga lugar nga gintayog sa mga baskog nga linog, nga tsekyaron anay ang mga establishmento kag puluyan antes liwat nga gamiton, ilabi na nga ginalauman pa ang mga aftershocks. Santo sa structural engineer nga si Engineer Rani Ison, pila sa mga dapat gilayon nga tsekyaron na mo ang mga beams, poste sa log kag pader sang establishmento. Kung magagmay lang ang litik sa pader, beam kag poste, wala naman santo diri asang dapat nga ikabalaka. Apang sa tiyon nga makakita sang dalag kung nga crack sa poste, magliwas o kung nagliwas nga mga beams, nagliwas nga pader o kung dako ang ginubo sang salog. Ginapanugyan ni Ison nga magtawag gilayon sa engineer agud nga mas matsekyar ang balay kay mapabaskog ang mga struktura batok sa lindol kung ginakinahanglan. Sunod diri tubtob nga wala sa makita nga dalag kung crack sa structural elements, mahimo pa ini nga puyuan. Payag naman sang structural engineer nga si Engineer Juanito Kunanan, makabig nga gamay lang nga damage sa isa ka struktura. Kung makitaan ini sang gamay nga crack nga sarang pa makayo pinaagi sa concrete repair o kung epoxy injection, makabig naman nga medium ang damage. Kung namudmod ang pader kag nagapabilin nga intact. Makabig naman nga malala ang guba sa istruktura kung makitaan sa dalag kung crack sa beams kag sa poste. Suno kay Kunanan, kung maglala ang damage, mahimo nga hindi na ini masarangan sang repairs. Gani mas maayo nga reconstruct na bangod ini ang may posibilidad nga matumba. Samtang nagmando naman ang National Telecommunications Commission o NTC sa mga public telecommunications entities nga padasigon ang repair kag i-restore ang telecommunications services sa mga lugar nga tuman ka nahalitan sa nga linog sa Miyerkules sa Abra.
Sa memorandum maging pirmahan ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba sang Miyerkules, ginatagan man sa direktiba ang mga public telecommunications entities nga siguraduhon nagakaigo nga numero sang technical kag support personnel kag standby generators nga may extra fuel, tools kag spare equipments sa mga apektado nga lugar. Sa ito naman sa memorandum, ang komisyon ang mag-allow sa status updates sa nagapadayon nga restoration activities nga nagapadigay naman sa mga network kag fasilidad ang sabahin naman sa timeline kung saan matapos ang restoration sa service. Una naman na nagmando ang NTC sa mga telecommunication companies na maghatag sa libre nga calls kag charging services sa mga lugar nga nalitan sa magnitude 7 nga linog sang Miyerkules. Kahapon naman, gimpahig sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kung ang NDRRMC na nagsaka ng numero sang fatalities sa 5. Payag ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal, ang latest nga na-report na nagtaliwan ang gikan sa Ilocos Sur. Samtang kapi naman sa 131 ka mga persona ang na-report nga nasamaran bangod sa linog. Kag sa ito ng katapusan nga balita nasyonal, nagdangat sa 8 ang nagkalamatay matapos mag-collapse ang taytay sa Dasmariñas City, Cavite kahapon. Suno kay Dasmariñas Police Chief Lieutenant Colonel Juan Oroga, na-recover na sa mga otoridad ang lawas ang ulihing nga biktima sa insidente nga nagluntad sang Martes sang gabi. Ang biktima ang isa ka minor de edad nga lalaki nga nasapuan alas 4:49 kahapon sang hapon. Payag sang hepe nga wala kakulangan ang mga barangay official sa pagpahanumdom kag pagsaway sa mga kabataan nga nagatambay sa lugar. Sunod diri humalin pa lang sang 2014, ginadumilian na sang local government unit o LGU ang pagtambay sa taytay. Dugang pa ni Oroga nga bangod sa tigas ang ulo sang pila ka mga kabataan ginahimo gihapon sa mga ini nga tambayan ang taytay. Payag pasining nga ginbutangan na sang barangay sang Lambat kag Kudal ang taytay kag sang adlaw antes matabong insidente gintabog naman ang mga ini sang barangay officials apang nagbalik gihapon sang wala na ang mga opisyal kag nag-TikTok. Santo sa inisyal nga impormasyon, 13 ka mga persona kung sa diin kalabanan ng mga pamatanon ang yara sa daan nga taytay sang ini ang mag-collapse. 5 naman ang nakasalbar sa nangin insidente. Payag ni Oroga nga na-recover na ang tanan nga lawas sa mga biktima, samtang nagtanyag naman sang bulig ang city government sa mga pamilya sang biktima. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa madetalye na sa ito nagapauna nga balita international. Una kita sa Estados Unidos, nagbalik na ang US aircraft carrier kag ang strike group sini sa West Philippine Sea kasunod sang port call sa Singapore kung saan din sila ang gideploy sa ginagawan nga reyon sa karon nga nagadako ang tensyon batok sa China sa posibilidad sa pagbisita ni Congressional Leader Nancy Pelosi sa Taiwan. Ginkonfirma naman sa opisyal nga kaupod sa 7th Fleet sa US Navy ang deployment sa USS Ronald Reagan sa vital trade route. Apang wala ini nagkomentar sa pamangkot na tuhoy sa tensyon may kantanan sa pagbiyahe ni Pelosi ang Speaker sa US House of Representatives. Pahig naman ni Commander Haley Sims ng USS Ronald Reagan kag ang strike group sini ang padulong na kag mag-opera sa West Philippine Sea kasunod naman sa madalagon nga port visit sa Singapore. Adugang pa ni Sims ng Reagan ang magapadayon sa normal nga scheduled operations bilang kabahin sang routine patrol bilang pagsuporta sa free and open Indo-Pacific. Pahig naman ni Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijian nga sa tikang matag nga makitaan sa tanan kung sino ang nagatag sa pinakadako nga pagpanghangkat sa West Philippine Sea kag sa peace and stability sa bayan sang Asian region. Samtang sa North Korea, ginpayag ni North Korean leader Kim Jong-un nga nakahanda na ang iyang pungsod sa pag-mobilize ang ilang nuclear deterrent sa posibilidad sa military clash batok sa Estados Unidos kag South Korea sa palaabuton. Naibaluan nga makapila ka beses na nga nagpaandam ang Washington kag Seoul bangod sa preparasyon sang Pyongyang sa pagpatigayon sang ikapito nga nuclear test ang tika nga ginapahayag sang Estados Unidos nga magaresulta sa madasig kag pursahan nila nga response sa latest nga speech ni President Kim nga nagamarka sang pagtakop sang armistice o kon ang
temporaryo nga pag-untat sang Korean War nga gintawag Victory Day sa North Korea, ginpaeg sini nga ang armed forces sang pungsod ang nagapreparar na sa bisan ano nga krisis sa pagatubang sini sa mga war veterans sa ika-69 nga anibersaryo sang pagtakop sang 1950 to 1953 Korean War. Ginatag ni Kim nga nakahanda ng pungsod sa pagatubang sang bisan ano nga military crash sa Estados Unidos. Ang latest na nga pagpanghangkat ang ginpagwa kadungan sa tinutuyo sang South Korea kag Estados Unidos nga pagpasanyog pa sang ilang joint military exercises nga masamigi na kaakig sang North bangod ginakonsiderar ini sang Pyongyang nga rehearsal para sa invasion. Subong nga semana ang US military ang nagpatigan sang live fire drills gamit ang ilang nga advanced Apache helicopter nga naka-station sa South Korea sa unang kahiginan humalin sang 2019. Sa ano kadapusan nga balita international, lito na kita sa pungsod India. Nagdangat na sa 42 ka mga persona ang nagkalamatay samtang kapin isa kagatos naman ang na-hospitalize sa Western India matapos na mag-inom sang toxic alcohol. Bangod sinigin man doon na sa mga otoridad ang crackdown sa bootleggers so kung sa nagbaligya sa illegal nga ilimnon. Dinusena naman ka mga individual ang naglain ng pamatsyag matapos na mag-inom sa methanol, isa ka poisonous nga sa isang alcohol nga kung kaysa ginagamit bilang antifreeze. Usa din ini ang ginbaligya sa pila ka mga minuro sa Gujarat State. Sunod sa kay Senior Police Official Ashok Yadav, 31 na ka mga persona nagkalamatay sa Butad District. Samtang pahag naman ni V. Chandrasekhar, isa pa ka Senior Police Official nga may 11 naman ang napatay sa kaingod nga Ahmedabad District. Sa statement ng ipagwa ni Home Affairs Minister Harshang Havi na tukiban sa investigasyon nga mga biktima na kainom sa industrial grade methanol nga amo ang itunan sa ila sini nga kamatayon. Payag ni Shang Havi nga may 97 kay man pa ang ginadmit sa hospital para sa pagpabulong kung sa din duha ang yara sa critical nga kondisyon. Ang Gujarat nga home state ni Prime Minister Narendra Modi ay isa sa pila ka mga estado sa India kung sa din ginakabig nga illegal ang pag-inom kapag baligya sa nga makahulubog nga limnon. Sunod kay State Police Chief Ashish Bhatia, gin-crack down sa mga otoridad ang mga ginamlian nga liquor shops sa bilog o kung sa palibot sa Gujarat kung sa diin may pila ka personalidad man sila nga nag-aresto. Nabunuan nga ginatos sa nagkalamatay kada tuig sa India bangod sa mga baratuhon nga alkohol nga ginahimo sa bayan sa mga backstreet distilleries. Samtang sa aton man nga balita sa negosyo, ginpayag sa Department of Agriculture kon DA nga may mga agricultural facilities kag irrigation system sa Cordillera Administrative Region o kon CAR nga nahalitan sa magnitude 7 nga linog nga nag-igo sa Northern Luzon. Sa latest bulletin ginpayag sa DA nga sa karon ang damages kag losses ang na-report sa agriculture facilities kag irrigation system sa CAR ang nagdangat na sa 3.88 million pesos. Una naman nga gin-report sa departamento nga wala pa sang na-report nga kahalitan kag kaperdihan sa agriculture kag fisheries commodities kasubong man sa infrastruktura nga sarang makahamper sa food supply system. Ginpek sang DA nga ang ilang nga bureaus, attached agencies kay mga corporations ang padayon nga nagakoordinar sa concerned national government agencies, local government units sa LGU sa iban pa nga disaster risk reduction and management related offices para sa nangin impact sang phenomenon kasubong man ang available resources para sa intervention kag assistance. Santo sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Office o kon NDRRMC, 19 ka mga dalan ang hindi mapamalabayan sa Ilocos, Cagayan kag Cordillera, samtang 5 naman sa mga dalanon kag 5 kataytay nga una nga na-report nga hindi malabayan ang sa karon pasabol na. Dugang pa sang DA nga ang National Food Authority o NFA ang nag-report na nga mayara sa nagakaigong rice buffer stock inventory para sa gilayon nga relief operation sa Region 1 kag 2. Sabay naman sa inspection sang NFA, 2 ka mga warehouses sa Pidigan, Abra, Tabla kag Candon City ang nakaangkon sang kahalitan. Sa karon padayon pa ang pag-estimate sa balor sang dugang nga kahalitan. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate,
Ang US dollar may baylo nga 55 pesos 63 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 8 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 23 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 81 centavos. Samtang euro may baylo nga 56 pesos and 76 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded may valor 70 pesos and 45 centavos, tubtob 70 pesos and 85 centavos, ang premium may valor 71 pesos and 60 centavos, tubtob 74 pesos and 24 centavos, samtang diesel may valor nga 78 pesos and 22 centavos, tubtob 78 pesos and 51 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nag-pledge si Filipino Olympian kag pole vaulter akon pole vault world number 3 nga si EJ Obiena nga siya magahatag sang 250,000 pesos gikan sa reward sinihalin sa Philippine Sports Commission akon PSC kay Filipina sprinter Lydia De Vega nga may ginasuprer nga malala nga balatian. Siya nga Facebook post ginpasalamatan ni Obiena ang mga nagsuporta sa iya kasunod sa iya nga historic championship bronze medal kay naghala din isang tribute kay De Vega, isa sa mga icon sa patagsang Philippine track and field. Payag ni Obiena nga nagatindog ini sa karon sa abaga sa mga higante o kon mga legends sa Philippine athletics. Dugang pasining nga dako ang iya nga utang kabalaslan bangod ang mga atleta sadto ang nagdala sang atensyon kay kadalagan para sa athletics sang Pilipinas. 39 katuig nang nakaligad sa 11 nga World Championships sang 1983. Ang nagapanguna nga mga partisipante sa inaugural World Championships amo ang legendary nga si Lydia De Vega. Si Obiena ang natalan nga magbaton sang cash reward gikan sa PSC kasunod sang iya nga achievement sa World Championships kung sa diin ginapahayag sini nga mas kinahanglan ni De Vega ang kwarta para sa medical expenses sang sa iya. Si De Vega ang nagsuprer sang komplikasyon dala sang stage 4 breast cancer. Ginmanduan naman ni Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang PSC nga magpalabot sang bulig kay De Vega. Sunod kay Obiena, tuman ang iya nga mga kasubo sang nahibaluan ang balita na tuhoy sa health issues ni Lydia. Kasubong man ang panawagan sa iyang mga pamilya para sa bulig pinansyal bungod sa nagapatong-patong na nga medical bills. Ahay, si DI, no? Samtang sa aton sining showbiz news, gimpahayag naman ni megastar Sharon Cuneta nga siya ang may masakit kag baldado. Samtang yara ini sa Estados Unidos, usa din siya ang hindi makabangon sa iligdaan sa sulod na sang pila ka adlaw. Apang wala naman sining detalye ang yasini nga kondisyon. Ginpakigbay ni Sharon, 56 anyos na. Ang yasini nga sitwasyon pinagi sa Instagram post kung sa dingi pabutyag sini ang yasini nga affection para sa kaangay nga mga music icon nga si Regine Velasquez. Nibuluan nga bago lang natapos ang sangduha, no, Regine kag Sharon, ang ila sini nga iconic concert tour dito sa Estados Unidos. Sa post sini, kung sa din gamit ay sini nga endearment kay Regine nga may nana. Iyagin payag nga magauna lupad pabalik sa Manila ang Songbird. Samtang bangon sa iya siya o kung bangon sa iya sini nga pagmasakit, ang may masakit o kung very sick kag baldado, wala na ini na kahalin pa sa ligdaan. Humalin sa sila ang nagabot sa Los Angeles sang Hulyo 22. Ay, may edad ng ginman si megastar, no? 56. Sunod pa din nag-surrender nga sining alawas bagod wala sila sang kahigaynan na makagwa kag maka-relax. Adugang pa ni Tito Shawi nga hidlawon siya kay may nanan niya nga si Regine nga magauna pa uli. Wala na naghatag pa sa dugang nga detalye ang megastar na tuloy sa iya sining health condition. Sa kasunod nga update, nagpost naman si Sharon sang selfie kaupod si Regine samtang iyara sa sulod sa salakyan. Sa caption sini, iyagin pangabay ang safe and restful flight para sa Songbird kay ini ang nagpasalamat man sa ila sini nangin maayo kag malipayon kag masadya nga concert tour. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, hindi malikawan niya kung kaisagin na konsiderar sa susyedad yang paghibi ang kasubong nga nagapakita sang weakness. Apang hindi manigar nga nagaabot kita sa tion nga ang paghibi, ang nagabulig naman agad niya mapahagan-hagan ang aton malain nga ginabatsyag. Ang neuroscientist nga si William H. Frey II, PhD,
author sang Crying, The Mystery of Tears, kag research director sa Center for Memory and Aging sa Health Partners Institute sa St. Paul, Minnesota, ang nagtuon na tuhi sa paghibi sa sulod na sang pila ka dekada. Patag ni Frey nga ang paghibi ang hindi lang response ang lawas sa kasubo o kon frustration, bangod ini ang mayara man sang health benefit, ini ang natural nga paagi sa pagbuhin sang stress, nga kung hindi machekyar, mahimo nga makatugas ang negatibo nga epekto physically, kalakip na ang dako nga risgo sa pag-angkon sang cardiovascular disease, kag iban pa nga mga stress-related disorders. Magluwa sa physical benefits, nakita man sa pagtuon nga 85% sa mga babayi, kay 73% sa mga lalaki ang nagabuhin ang kasubo kon kaakig kung sila ang maghibi. Ang paghibi ang sarang man nga makapagpahagan-hagan sang stress. Ang chronic stress ang sarang makapataas ang risgo sang heart attack, makadamage sang pila kabahin sang utok, makakontribute sang digestive issues kaya sang ulcer, kay makatugas sang tension, headaches, kag migraines. Bangod sinipahag ni Frey nga ang ikasarang sang tawo sa paghibi ang makabig nga may survival value apang nakahibalo-bala kamo. Nga ang paghibi ang sarang man nga makapanubo sang blood pressure kag pulse rate. Ini pinagi sa therapy session kung sa diin ginapahibi ang mga pasyente. Naibaloan niya ang high blood pressure ang sarang makadamage sa korason kag blood vessels kay magresulta sa stroke, heart failure, kag dementia. Ang pagtulo sang luha ang nakakuha man sang toxin sa lawas kasubong man nagapanubo sang manganese level. Namiyan ko yung Bozaldi maghibi, no? Kay it feels good afterwards. Balitang espesyal, mahilig ka bala sa diamonds, no? Diamonds are forever. Isa ka 170 carat pink diamond nga nadiskubrihan sa Angola. Ang ilanantaw nga posible ang pinakadako nga gemstone nga nakita sa sulod sang 300 katuig sunod sa Australian miner Lucapa Diamond Company. Giningadlan nga Lulu Rose ang diamond nga nakita sa Lulu Alluvial Diamond Mine sa Lunda Norte region sang Angola sa Africa. Ang mga minahan sa Angola nalakip sa top 10 producers sa bayan sa mga diamond sa bilog nga kalibutan sunod sa Gemological Institute of America nga nagapadigay naman sa research sa diamond production. Sa alluvial diamond mining, ang mga bato nga na-recover nagikan sa gravel kag balas nga makitan sa river beds kag sunod pa sa kay witherall, isa sa lamang sa 100 ka mga diamonds ang mas dako sang sa 10.8 carats. Gani ang pagkadiskubre sa isa ka 170 carat pink diamond ang nagapatiman nga pinasahian ng summit nga diamante. Sunod sa iya, una na sila nga naka-recover sa pink diamonds apang pinasahi ang ilan na diskubrehan sa karon bangod sa kadakuon sini. Ang pink gemstone ang gilalauman nga iga-auction sa bayan sa Angolan State Diamond Marketing Company nga sodium. Wala naman naghatag sang si withdrawal sang estimated nga balor bangod pa dayon pa sa karon nga gina-examine ang amo nga diamante. Gikilala naman sang Angolan government ang pagkadiskubre sa gem nga historic ukon maragtason. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagamoyad to ang pagdulo namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 29 na kita sa bulan sang Hulyo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Tag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, ROTC. Akon pa sang una na dumduman, pusil nga tapi amon ginapasan. Sa silak sang adlaw kami ginapainitan, harap sa kaliwa kag kanan kami ang ginasinggitan. Sa suna sang aton presidente, nagmando nga ibalik ang ROTC. Himo na ini nga mandatory sa senior kag junior high nga mga estudyante. Isa sa sini nga katuyuan, mga estudyante dapat tuduan
Kay kun may matabo nga mga kalalatan sang gobyerno sila ang mapuslan. Maayo ni nga lihok sang gobyerno sa disaster risk, first aid kag rescue. Sila matudluan kag maihibalo para sa mga kalalatan makasalba sila sang kabuhi sa mga tawo. Ang ini nga panguna-una pananawan ng impadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang 8 minutos ang nabilin antas ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes sa Petsa 29 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Biyernes sa ika-7 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw pod ang inyong si Bombo Erlin Bayonita. Updala kita asa alas 7 ang atak na sa mga aga so durong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Sa buong maulan, no ang ato na sining tiyampo bangod naman sa low pressure area. Base diri sa weather update na ginapagwa sa ato na State Weather Bureau, mayara sa low pressure area nga nahamtang 1,020 kilometers sa bayan na sila nga sa extreme northern Luzon, pero wala pa man sa bagyo nga ari diri sa maya sulod sa Philippine Area of Responsibility. Mahimo suno sa pag-asa nga mahimo nga bagyo ang ining low pressure area kag mangin ikaliman na nga bagyo nga nagasulod sa aton sa maya pungsod Pilipinas. Mayroon man sa active tropical cyclone sa gwa sa Philippine Area of Responsibility Banwa na hamtang 1,715 kilometers sa east-northeast kon na silangan na baga na aminhan na silangan sa extreme northern Luzon. Dala sini ang kabasugon sa hangin nga nagadangat sa 65 kilometros kada oras. Mayra sa nga pagamadlos nga nagadangat sa 80 kilometros kada oras. Kagasubong man nagahulag padulong sa north-northwest nga direksyon sa kada sigon nga 45 kilometros kada oras. Tekon ini magasulod diri pagatawgon ini siya nga Esther Banwa ikalimang nga bagyo ang nagasulod diri sa aton sa pungsod subong nga tuig 2022. 5 minutos sa nabilin antas ang alas 7 sa aga pilason ang 22 anyos ang lalaki matapos nga nakuryente samtang nagapaningit sa paho dira sa maya barangay 39 diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod. I-check nato nang natabo Momo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Marlene, padayon nga ginabulong ining biktima nga nagadad sa 22 anyos sa caretaker at the same time sa scholar sa Lupit Church. Marlene, caretaker sa St. John Paul Second Center, the second center, Marlene. Kag
Natabo mo rin, nagpaningit na siya sa mangga, drabla sa barangay 39, gamit Okay. ang tubo, no? Pag may live wire, babalik na sa lapay, amo na nga nakuryente ini siya, dala na siya dahil sa hospital, no? Para nga matagaan sa pagbulong, kahit tungod nga nasunog, ang iya sining paa, kag-tiil, Bombo early. Okay. Pero stable man siya, no, Bombo Grace? Yes, Merlin, stable man siya. Kadayon pa siya nagkakaayo sa doctor's hospital. Okay. Sa pagkaiba mo, Merlin, no? Ang isa ka 38 anyos ang lalaki, kay alias Pugak, no? Iya sining pagkakilala man sa kadamala siya. Si Reynaldo Motos, no? Sa totoo niya pangalan. Si Reynaldo Motos, taga Barangay Rizal, Silay City. Kaya mayroon na siya Merlin sa warrant of arrest sa pagbayular sa RA 9165, Mamarlin, RA 9165, Section 11 and Section 12, no? Illegal possession of dangerous drugs, ang Section 11, and Section 12, illegal possession of equipment, instrument, apparatus, and other drug paraphernalia. May bill na siya, Mamarlin, na din-recommend 240,000 pesos para sa iyang temporaryo kay Wayan. Pagsupungan na sa Silay City Police Station for proper disposition. Okay, damol ulan, no, subong, Bombo Grace? Yes, Mamarlin, kagina, medyo damol-damol, pero diri sa Dalalakson, naghulaw-hulaw naman, pero makita taman siya po nga may pagpurtarik ilang kamay. Oo, kaya na kagahon na golpeada na nagbundak bala? Yes, Mamarlin, golpeada lang doon, kagina, sa nagalag kita, golpe lang nag-ulan dito sa Liwton Public Market, na dalalagan mga tao. Susubong makita dyan po na itong kalangitan na nagadulong pa sa Mamarlin. So sa mga may laktan, magdalagi dapat sang payong. Kaya anytime gato pa ang ulan, wala pa man sang bagyo pero apektado na kita din sang low pressure area. Yes, Mamarlin, gagkalabanan sa mga katawhan na makita ta, may mga payong gid nga dala. Sige, Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Mamarlin, si Bombo Grace na naman nag-report at mga sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labaton sa mga motorista na hinay lang kaya basa ang dala na madanlog. 2 minutos ang nabilin antas ang alas sa Shata sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, ika-29 na sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, tulong sa pamilya po ng mga OFWs na naapektuhan ng lindol sa Abra at ilang bahagi ng Luzon. Posibleng maibibigay raw yan sa unang linggo ng buwan ng Agosto.
Ang Pilipinas muling igigiit ang arbitration victory sa ASEAN meeting sa Cambodia sa susunod na linggo. Samantala, yung kaso ng dengue sa Pilipinas lumobo sa halos 100% kumpara yan noong nakaraang taon. Sa police report naman, nasa mahigit 400 milyong pisong halaga ng shabu na sabat ng PNP sa San Fernando, Pampanga. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos handang bumalik sa mga nilindol na lugar para tiyaking na ibibigay raw ng pamahalaan ang pangako. Suporta sa isinusulong na pagtatatag ng Department of Disaster Resilience sa Senado, dumami pa kasunod ng malakas na lindol. Sa iba pang mga balita, daan-daang pamilya sa 5 barangay sa lungsod ng Coronadal sinalanta ng malakas na baha. Itong malawakang pagbaha, mga nicho na sira at inano din. At sa international news naman, si Chinese President Xi Jinping binalaan si US President Joe Biden na huwag makipaglaro sa Taiwan. At sa ating sports, balita itong Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena nagbigay na ng tulong sa Filipina sprinter na si Lydia De Vega. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Pumalo na raw sa 3.88 million pesos ang danyo sa agricultural facilities at itong irrigation system sa Cordillera Administrative Region Okara dahil sa malakas na lindol. Ayon po sa Department of Agriculture, patuloy naman daw ang koordinasyon ngayon ng DA sa mga attached agencies at corporations na mayroong concerns sa national government agencies, local government units at iba pang disaster risk reduction and management related offices para malaman ang epekto ng lindol maging itong available resources para sa mga interventions at assistance. Sa report naman po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o itong NDRRMC, mayroon pang 19 na kalsada ang hindi madaanan sa Ilocos, Cagayan at Cordillera. Unang napaulat na 5 kalsada at 5 tulay na dating hindi madaanan ang pwede na ngayong madaanan. Tumama itong magnitude 7 na lindol sa Abra noon ngang Miyerkules. Sa ngayon, aabot na sa 12,945 individuals o mahigit 300 or 3,000 pamilya mula sa 149 na barangay sa Cordillera ang apektado pa rin ng lindol. Nasa evacuation centers naman daw ang 541 na pamilya sa 21 evacuation centers habang 567 individuals o 128 families ang nasa labas ng evacuation centers. Papalo naman ngayon sa 868 ang kabahayan ang na-damage na kinabibilangan ng 857 na partially at 11 totally damaged sa Cordillera ayon sa NDRRMC. Tuloy-tuloy na raw ang pakikipag-ugnayan ng Department of Health sa mga local government units para i-assess ang mga napinsalang healthcare facilities ng pamahalaan. Kasunod yan ng malakas na lindol na tumama doon sa lalawigan ng Abra at ilan pang bahagi sa Northern Luzon. Ayon sa Department of Health, sa ngayon ay nasa 53 na ang bilang ng na-damage o nasira ng mga healthcare facilities dahil sa magnitude 7 na lindol. Sa naturang bilang ay 8 rito ang mga ospital. Nasa 28 naman ang rural health units at nasa 18 ang mga barangay health stations. Ayon sa DOH Centers for Health Development Cordillera Administrative Region, sa ngayon ay nasa 272 individual na ang nasugatan. Kabilang dyan ang nasa 19 na pasyente na nakakonfine ngayon sa mga ospital. Sinabi naman ni DOH Officer in Charge Undersecretary for Public Health Services Team na si Beverly Ho, nasa ground na rin daw ang DOH Central Office kasama ang mga LGUs at nakapagpaabot na rin ng tulong kabilang ang mga pagpapadala ng truck na mayroong 20 mga tents, 200 cot at beds, hygiene kits, gamot at iba pang supply. 2 namang medical teams mula sa Ilocos Training and Regional Medical Center sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ang idineploy na rin sa site. Inalalayan na rin daw ng
DOH ang Abra Provincial Hospital sa pagbibigay ng tulong sa mga apektadong mga residente. Siniguro naman ang Department of Health sa publiko na ginagawa nilang lahat ng kanilang makakaya para siguruhing hindi mahahadlangan ang healthcare services at ang pangangailangan ng mga apektadong residente ay naibibigay naman sa mga implementing units. Nakahanda rin itong Philippine Army Engineers para sa kanilang deployment kung kinakailangan. Ayon po kay Army Chief Public Affairs Colonel Cerces Trinidad, naka-standby ang 525th Engineer Combat Bandirigtas Battalion, maging ang 51st Engineer Brigade at 2 search and rescue teams para umagapay sa disaster response at efforts sa mga lugar na matinding tinamaan po ng lindol. Sinabi pa ni Trinidad na naka-preposition na rin ang mga equipment ng tropa para kung sila ay kailangan ay kaagad silang makakapunta sa apektadong lugar. Una nang i-deploy po ng Philippine Army ang kanilang reservist at ROTC cadets kung saan sila ang nanguna sa rescue and relief efforts sa mga apektadong pamilya sa Ilocos Region, sa Cordillera maging sa Cagayan Valley. Kumuha pa tayo ng karagdagang balita, yung tulong para sa mga pamilya ng mga OFWs na naapektuhan ng lindol doon sa Abra at ilang bahagi ng Luzon, posibleng maibigay na yan sa unang linggo ng Agosto. May nakalap na balita si Bombo Jovino Galang. Posibleng masimula na sa una o sa ikalawang linggo ng Agosto ang pamamahagi ng Department of Migrant Workers na tulong sa mga kaanak ng mga naapektuhang ng magnitude 7 na lindol sa Abra at ilang bahagi ng Luzon. Ayon kay DMW spokesperson Toby Nebrida, na mayroong inisyal lamang ito na tulong at posibleng madagdagan pa sa mga susunod na linggo. Just to clarify, one, it's 20 million pesos. Ito, initial allotment, actions ni Secretary Toots Ople, mayroon ba tayong available funds, and through the Overseas Workers Welfare Administration, ng OWA, meron silang nakalaan na pondo na maaaring gamitin para sa purpose na ito, specifically, OFW families ito, so initial allotment, kung kakailanganin dagdagan pa, maghahanap tayo ng additional na pondo. So ang targets po natin dito ay yung ating mga OFW families. So kailangan mayroong silang isang miyembro ng pamilya na currently deployed as a OFW family, OFW sa overseas, so that one. Currently employed, currently deployed overseas. That one. Set for distribution ito should be maybe between the first and second week of August. This is because meron ng ongoing ang ating mga local governments immediately, and then ang Department of Social Welfare and Development ay mayroon na rin silang ongoing assistance and support activities para sa mga naapektuhan nga nitong lindol. Yung pondong inilaan at yung assistance na inilalaan ng Department of Migrant Workers, pang-augment lang talaga dahil ang pangunahing ahensya naman talaga is the Department of Social Welfare and Development at ang ating mga local government units. And then yun nga, targeted yung beneficiaries namin dahil ang pangunahing mandato ng Department of Migrant Workers ay ang ating mga overseas Filipino workers at ang kanilang mga pamilya. So that's the reason why may mga nagtatanong kasi, bakit yung pamilya lang ng OFW, bakit OFW lang ang inyong tinutukoy ng ilalaang pondo? Kasi sila nga yung specific sila yung specific na kliyente at specific na mandato namin, both from the President and from the law that is creating us, Department of Migrant Workers. So that one. Hinihintay pa lamang nila ang assessment mula sa National Disaster
Risk Reduction Management Council para malaman ang halaga na kanilang ibibigay sa bawat pamilya ng OFW. Sa mga susunod na araw niya ay papalabas nila ang ilang detalye ng pamamahagi ng nasabing tulong sa mga pamilya ng OFW na naapektuhan ng magnitude 7 na lindol sa Abra at sa ilang bahagi ng Luzon. Meron lang ilang bagay kaming hinihintay. Number one is we need to get the final assessment mula sa National Disaster and Risk Reduction Management Council, yung NDRRMC, yung kanilang assessment of the damage. So that, on the other hand, kami naman, through our OWA, regional, sub-regional, and city offices, dun sa mga na-identify na pinakamabigat na natamaan nitong lindol, ay ating ma-identify and we can prioritize kung sino yung kung saang areas kami papasok at magbibigay ng assistance nga dito sa pondong inilaan namin. Nakatuon lang talaga dun sa earthquake disaster areas kung mabigat ang naging epekto ng lindol, number one. And then number two, we also have to determine the amount of the assistance that we will be providing. Kaya yun nga, importante sa amin na makuha yung final damage assessment at kung saang mga lugar ito from the NDRRMC. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nasa 50 million itong initial na pong danyos na naitala doon sa Ilocos Sur matapos tumama rin doon yung malakas na lindol at nasa linyang Bombo Radio Vegan. Bombo Gerald, Bombo Ever, aabot nga sa 50 million pesos ang halaga ng mga napinsalang bahay at ibang ng Ilocos Sur matapos na itong malakas na lindol. Sa nakalap ng Bombo Radio Vegan mula kay Governor Jerry Singson, patuloy ang kanilang pagkalap ng mga detalye kung magkano ang naging danyos sa nangyaring lindol. Asahan umano na sa mga susunod na araw ay tataas ang nasabing numero at sa nasabing halaga, Bombo Gerald, Bombo Ever, 980 partially at 21 totally damaged houses sa lalawigan at iba pang istruktura. Hindi pa dito kasama, Bombo Gerald, Bombo Ever, itong mga ancestral houses, tourist spot at ibang mga national buildings and structure. Karamihan din sa mga residente ng iba't ibang bayan ay ginustong manatili sa labas ng mga evacuation center o sa kanilang mga kamag-anak. Aabot sa 7,001 na pamilya ang nanatili sa labas ng evacuation center at 961 naman sa mga evacuation center, Bombo Gerald, Bombo Ever. Sa syudad naman ng Vegan, target ni Mayor Jose Bonito Singson Jr. na maibalik sa Lunes ang normal na operasyon ng syudad matapos tamaan ng pagyanig. Agad na ipinag-utos ni Mayor Singson ang inspeksyon sa 50 heritage houses mula sa kabuoang 190 na lumang bahay na lublang apektado ng lindol. Ating pakinggan, Bombo Gerald, Bombo Ever, si Mayor Jose Bonito Singson ng syudad ng Vigan. We want to get back on our feet. We want to normalize as soon as possible. Most probably by Monday, fully operational time natin. We will be introducing an intervention program wherein the city government may use may give financial assistance for either restoration, repair of these ancestral houses, the national. Sa kabilang dako, Bombo Ever, Bombo Gerald ay naibalik na itong supply ng kuryente sa lalawigan na mayroong 450,000 total damage naman sa ating linya ng mga ng kuryente, Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, Bombo Alberto, dahil yung mga ancestral houses dyan, mga luma at ngayon ba mayroon pa rin mga aftershocks dito sa lindol, yung naganap na lindol, may mga aftershocks pa rin ba hanggang sa ngayon, Bombo Alberto?
Yes, Bombo Gerald, meron pa rin tayong mga nararamdamang aftershocks, pero mas marami di yung aftershocks na naitatala dito pa rin sa lalawigan ng Abra. So sa Ilocos Sur, meron lamang pa isa-isa, Bombo Gerald, pero yung aftershocks sa lalawigan ng Abra ay yun yung patuloy pero nararamdaman din dito sa lalawigan, Bombo Gerald. Dahil kapag nagkaroon ng mga aftershocks, lalong-lalo pag malakas, ay posibleng yan yung magiging daan ulit para mayanig itong mga ancestral houses, yung mga lumang mga gusali dyan na may damage na, at baka mas lalong lumala yung epekto talaga at hindi lang 50 million yung magiging damage dito sa mga structure dyan, Bombo Alberto. Oo, Bombo Gerald, kaya nga naglabas ng executive order si Mayor Jose Bonito Singson Jr. na hindi muna makakapasok yung ibang mga trabahador. Ganun na rin dito sa likod ko, Bombo Gerald, ito yung Kalye Crisologo. Bawal pumasok ngayon dito, Bombo Gerald. Bombo Alberto, yung Kalye Crisologo ba may damage yan dahil talagang pinapasyalan yan ng mga turista dahil yan yung tourist spot dyan sa Vigan, Bombo Alberto? Yes, Bombo Gerald, according to Mayor Singson, 50 ancestral houses itong inassess nila na ito yung mga apektado nitong nakaraang lindol. So dito sa likodan ko, hindi pa talaga pwedeng pumasok kahit sino, Bombo Gerald, dahil sa ito pa rin, nakakaramdam tayo ng mga aftershocks. Okay, si Bombo Everly may katanungan din na Bombo Alberto. Bombo Everly, go ahead. Yes, Bombo Albert, sa ngayon ba napag-uusapan na rin ng provincial government kung kailan sisimulan itong rehabilitation? Gayon din itong mga ibang mga establishmento pa na apektado, lalo na yung mga kababayan natin na kailangan ng kanilang mga nasiraan ng mga bahay, gano'n, Bombo Albert. Yes, Bombo Ever, itong ating provincial government of Ilocos Sur ay patuloy na ipinapaabot yung tulong sa ating mga kababayan. Ganon din, hinihintay pa lamang nila yung mga reports mula sa mga LGUs, yung damage assessment din na kanilang isinagawa upang masimulan din itong mga hakbang pang gagawin ng provincial government, Bombo Ever. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Alberto. Maraming salamat. Live mula sa Kalye Crisologo sa siyudad ng Vigan, ito si Bombo Alberto Cuevas Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! Samantala po, mararanasan daw ngayon sa Metro Manila, maging sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zambales at Bataan, itong maulap na papawirin na may kalat-kalat na rain showers at thunderstorms dahil pa rin sa southwest monsoon at itong low pressure area. Dahil dito, ayon sa Pag-asa, posible umanong maranasan itong mga flash floods at landslide dahil sa katamtaman at minsan ay malakas na pag-ulan. Samantala, kanina po, madaling araw, huling namataan itong low pressure area sa layong 1,020 kilometers po ng east ng extreme northern Luzon. Apektuhan naman ng southwest monsoon ang southern Luzon at Visayas. Patuloy naman ang monitoring ng Weather Bureau sa active tropical cyclone na nasa labas daw ng Philippine Area of Responsibility o PARA. Huli itong namataan sa layong 1,715 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon na mayroong maximum sustained winds na 65 kph at pagbugsong 80 kilometers per hour. Kumikilos ito pa north-northwest sa bilis na 45 kph. Muli raw igigiit ng Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang 2016 arbitration ruling bilang Marcos guiding principle ng Marcos administration sa pagtugon nito sa sigalot sa West Philippine Sea. Ayon kay Daniel Espiritu, ang Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for the Association of Southeast Asian Nation Affairs, ito raw ang igigiit ni Manalo sa ASEAN Annual Regional Meeting na isasagawa sa Cambodia sa susunod na
na linggo. Nakafocus daw ang bansa sa 2016 Arbitral Award bilang basihan ng aksyon sa China na hindi kinikilala ang naturang ruling at tumangging makibahagi sa arbitral proceedings ng International Panel na The Hague, Netherlands. Ang Arbitral Tribunal ay naglabas ng desisyon nga noong July 2016 at panalo dito ang Pilipinas habang ibinasura naman ang historical claims ng China na sumasakop sa halos lahat ng resource-rich waters nito. Nakatakda namang magsagawa ang ASEAN Foreign Ministers ng face-to-face meeting sa Cambodian capital na Phnom Penh mula yan August 2 hanggang August 6. Ito ang kauna-unahang in-person meeting mula nang pumutok ang pandemya noong 2020. Kabilang naman sa mga dadalo sa post-ministerial conference ang US Secretary of State na si Antony Blinken at foreign ministers mula sa China, Japan, Russia, Australia at iba pang bansa. Sa iba pang mga balita, lumobo pa raw ang kaso ng dengue sa bansa sa 73,909 ngayong buwan. Ayon po sa Department of Health, ang naturang data ay 96% na mas mataas sa itong kaso ng dengue sa bansa kumpara sa parehong period noong nakaraang taon. Sinabi po ni DOH alternate spokesperson Undersecretary Beverly Ho na ang dengue cases ay mula sa kanilang data noong Hulyo 9 ngayong taon. Mas mataas ito ng halos 100% kumpara sa kanilang data noong nakarang taon sa parehong period na nasa 37,000 cases lamang. Sinabi po ni Ho na ang rehiyon na may pinakamaraming kaso ay ang Region 3, 7 at National Capital Region. Ang pinakamaraming kaso naman ay naitala sa period mula June 12 hanggang July 9. Nasa 18,000 daw na kaso ang naiatala sa naturang period. Ayon pa kay Dr. Ho, nasa 11 mula sa 17 rehiyon sa bansa ang lumagpas na sa epidemic threshold para sa dengue sa nakalipas lamang na 4 na linggo. Lumobo na rin sa 299 ang namatay dahil sa dengue na naitala sa buong bansa ngayong buwan ng Hulyo. Una nga rito, nagpaalala na ang Department of Health maging ang Department of Interior and Local Government at Department of Environment and Natural Resources sa publiko na ang scientific solutions lamang ang pwedeng makaresolba sa problema ng bansa sa health problems gaya ng dengue. Sinabi ng ahensya na ang vector control at hindi ang paglalagay ng mga palaka at mga isda sa mga swamps at stagnant water ang posibleng makapagpababa ng kaso ng dengue sa bansa. Una na ring sinabi ni DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Berhere na nakakabahala na ang kaso ng dengue sa bansa at ilan sa mga ito ay ginagamot na sa mga pagamutan. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay handa raw bumalik sa mga lugar na nilindol at ito ay para tiyakin daw na maibibigay at naibibigay ng pamahalaan itong pangako po ng gobyerno. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Magkakalo pa rin ng mga karagdagang tulong ang gobyerno, ang Marcos administration. Yan ay sa kabila ng may mga inisyal ng tulong na naipagkaloob ang local government units. Ito naman ang pagtitiyak ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang personal na pagdalaw sa naturang lugar. Maliban nga doon sa mga ipinagkaloob na relief supply, ay pinaplano ng Marcos administration na magkaroon ng pansamantalang paglilipatan yung mga kababayan natin upang hindi sila magsiksikan doon sa mga evacuation centers. Layunin umano nito na maiwasan yung posibleng hawaan ng mga sakit kung sakasakaling may panibagong problemang lilitaw at kung sakali din natatagal pa ang mga aftershocks na naitatala. Sa monitoring ng Bombo Radio Philippines, mahigit 1,000 na mga aftershock ang na-monitor mula sa 7.0 magnitude na lindol nitong nakalipas na mga araw. At yan ay inaasahan na magpapatuloy pa, Bombo Gerald, na nasa mahigit 200 yung platted. Ibig sabihin ng mga platted earthquake, ito yung na-monitor ng 3 monitoring system
ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology at natukoy yung pinanggalingan ng nasabing mga pagyanig at iisa yung tinutukoy nito at yan ay nanggaling na enerhiya dun pa rin sa 7.0 magnitude na lindol batay sa pagpapaliwanag kay Pangulong Bongbong Marcos ng mga eksperto na kanyang nakaharap nitong nakalipas na pagbisita sa mismong area kung saan naganap ang malakas na pagyanig o yung mga pangunahing tinamaan ng 7.0 magnitude na lindol. Ikinukonsidera naman ng Pangulo ang personal na muling pagbisita sa nasabing mga lugar upang suriin kung naipagkakaloob yung mga una nang naipangako ng pamahalaan na tulong para sa kanila. Kabilang nga sa sinasabi na inisyal na pangangailangan ay yung pagbibigay ng mga trapal, mga kahoy at iba pang kagamitan na siyang gagamit ng ating mga kababayan upang pansamantalang kanlungan dahil sunod-sunod yung naitatalang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Kasama ng iba pang parte ng Luzon sapagkat may binabantayan tayong isang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito, Bombo Gerald, ay tinutukoy nga ng mga eksperto na nasa layong 1,700 at posible na makaapekto rin dito sa ating bansa. Kung magtutuloy-tuloy ang direksyon ng naturang sama ng panahon, hindi malayo na makaapekto ito doon sa mga earthquake hit areas. At ang problema dito, nagkaroon ng liquefaction o nagkaroon ng paglabas ng tubig mula doon sa ilang mga lugar. Kaya't lumambot yung lupa, mas malaki ang tsansa o lantad sa landslide yung mga kababayan natin sa naturang mga lugar. Kaya't ito yung pangunahin ngayon na binabantayan at nagtagubili na ang Pangulong Bongbong Marcos sa NDRRMC upang magkaroon ng advance na mga abiso upang yung mga kababayan natin nandun sa mga high-risk areas ay mailikas sa lalong madaling panahon sa oras nga na magkakaroon ng mga pagbuhos ng ulan na tatagal ng maghapon dahil yung epekto nito ay mas titindi pa pagka ang mga lugar ay niyayanig ng lindol at the same time may mga naitatalang pag-ulan dahil yung landslide ay prone o yung lantad at posibleng maulit kagaya doon sa mga lugar na una na o initial na tinamaan ng nasabing lindol at may mga landslide na o rock slide pa na naitala sa mga nakalipas na araw, Bombo Gerald. Oo, dahil sigurado kapag umulan yung mga lugar na nilindol, yung mga niyanig, yung lupa, medyo loose sa Bombo Dennis, so malaking posibilidad na mas lala yung sitwasyon na Bombo Dennis, lalong-lalo na yung mga bahay, yung mga residente natin, yung mga bahay nila nandoon sa mga bundok, Bombo Dennis. Tama yun, Bombo Gerald. At maliban pa, kahit nandun sa pinakang sentro, yung Vigan City, yung Bangged Abra at yung mga karating panlugar, ang problema kasi kahit buo pa yung bahay, pinapakita natin kanina, buo pa yung mga bahay pero ang problema yung mismong pundasyon, yun yung bumigay at may mga bitak na nakita higit sa kayang kumbaga tolerable na bitak. Kasi meron naman na kung sakasakali may crack lang dahil dun sa klase ng simento. Pero ang problema dito, kinakailangan itong isa-ilalim sa hammer test. In fact, yung mga eskwelahan, kinakailangan din ganun ang prosesong gawin dahil hindi po pwede na malagay sa peligro yung buhay ng mga estudyante sa kanilang pagbabalik sa klase. At ikinukonsidera nga na magkaroon pa dyan ng adjustment kung ano magiging schedule at kung saan papasok yung mga bata dahil sa ganitong panahon ay hindi po pwede na puntahan ng mga tao ito, lalo na yung mahigit isang palapag, Bombo Gerald, may 2 palapag o higit, ay mas mabigat ito at titignan kung kaya ng kapasidad na manatili, kumbaga pagka may mga aftershocks pa, ay manatiling nakatayo at hindi lalaki yung mga bitak na namataan. So kung ganun talaga at mapanganib, ay baka magkaroon ng mga makeshift na mga eskwelahan yung mga bata dyan sa mga lugar na ating tinutukoy sa Hilagang Luzon, Bombo Gerald. Oo, masalimot ito na taon pang tag-ulan at na taong mayroong LPA, mayroon pang binabantayan na bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. So kailan balak ng Pangulong Bongbong Marcos na muling bumisita dito sa mga lugar na sinalanta ng paglindol, lalong-lalo na dito sa Abra,
na hanggang sa ngayon ay ang lalakas pa rin daw yung aftershocks, Bombo Dennis. Yes, gano'n na nga, Bombo Gerald. So, next coming days, hindi naman agad-agad sapagkat ngayon may pulong ang Pangulo doon sa kanyang mga miyembro ng gabinete. Kasama din naman sa topic yung tungkol doon sa pagtugon dito sa pangangailangan ng ating mga kababayan. So, hindi naman totally inaabandonad. Moment na umalis ang Pangulo, ay meron namang mga instruction na iniwan doon sa mga local chief executives para gampanan nila kung ano yung kanilang mga sinimulang trabaho at kontento naman daw sa pagtugon. Yun nga lang, talagang malawak yung pinsala. Pero may paglilinaw na dito ang Palasyo Malacanang, Bombo Gerald, hindi idideklara yung state of national calamity dahil 2 rehiyon yung pangunahin lang na naapektuhan. Usually, ang national state of calamity ay idinideklara, Bombo Gerald, sa mga pagkakataon na 3 rehiyon o higit pa ang naapektuhan ng tumamang kalamidad. Ibig sabihin, ganun kalawak at posibleng makaapekto sa kabuhayan at sa iba pa na takbo ng ating lipunan, ay kinakailangan ideklara ang mga kahintulad na national declaration. Pero dito sa kaso ng pag-inig, 2 pangunahing rehiyon lamang yung talagang, although naramdaman din dito sa Metro Manila na isa ring rehiyon hiwalay doon sa epicenter area, yung tinatawag nating ground zero. Pero syempre, hindi naman qualified yung nakaramdam lang ng yanig, wala namang naitalang pinsala. So, ang damages tukoy kasi dyan sa Northern Luzon o yung Ilocos region at yung ilang bahagi ng mga karating nitong lugar. Pero hindi naman ganun kalubha sa nasabing mga lugar. Kaya naman, yan, Bombo Gerald, ang tinitignan. So, yung mga kababayan natin, ingat-ingat dahil posible yung pagbuhos ng ulan. Talaga nga naman, papahu na lamang tayo, Bombo Gerald. Iba na kasi yung panahon ngayon, no? Ang init sa umaga, tapos matindi naman yung bigla ang buhos ng ulan sa hapon. Ako, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax Food Supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Meron ding 40 variant. So mula dito sa amin o kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, good news naman tayo dahil naghain ngayon ng hiwalay na resolusyon sina Senators Lito Lapid at Jingo Estrada para kilalanin daw at bigyan ng parangal ng Senado ang Philippine Women's National Football Team. Itong Pilipinas, maging si Ernest Jan o si EJ Obiena Paul Volter matapos gumawa ng kasaysayan sa larangan ng palakasan dito sa bansa. Sinabi po ni Senator Lapid na isang patunay ng pagiging magaling na atleta ang narating ni Obiena matapos masungkit itong historic bronze medal sa World Athletics Championship na ginanap noong Hulyo 15 hanggang 25 doon sa Oregon sa USA. Nararapat lamang daw na bigyan ang naturang atleta ng parangal ng Senado dahil nagdala ang atleta ng 2 dangal matapos makagawa ng kasaysayan si Pinoy Paul Volter sa larangan ng pole vault. Dahil ito inihain ni Lapid ang Senate Resolution number 63 at matapos makagawa itong 24 or 26 years old athlete ng kasaysayan matapos maitala ang bagong national po yan at Asian record ng malusutan ang 5.94 meters sa finals ng pole event sa men's division ng World 2022 World Athletics Championships. Binasag ni Obiena po ang Asian record na 5.93 meters na sarili rin po niyang record yan sa 17th Golden Roof Challenge sa Innsbruck sa Austria noong September 2021. Nagpasalamat naman si Lapid hindi lamang kay Obiena pero para na rin sa lahat ng Filipino athletes na inaasahan niyang magiging inspirasyon ng kanilang kababayan.
Samantala, inihain din ni Senator Jingo Estrada ang Senate Resolution 57 na layong parangalan ng Philippine Women's National Football Team. Kasunod na rin niya na makasaysayang panalo ng mga ito at naitala ang kanilang status bilang pinakamahusay sa Southeast Asian region sa historical win sa ASEAN Football Federation Women's Championship na ginanap mismo dito sa Manila. Naniniwala si Estrada na ang kanilang sunod-sunod na tagumpay at outstanding performance sa international arena ay maitaas ang spirit ng Filipino nation at nagdala rin ito sa immense pride at honor ng bansa. Ang lady footballers na mas kilalang Filipinas ay naiposte ang 3-0 na panalo laban sa 4-time champion title holder na Thailand para maibulsa ang kanilang first ever major international trophy sa ASEAN Football Federation Women's Championship na ginanap noong July 17 ngayong taon sa May Rizal Memorial Stadium. Ang kanilang pinakahuling panalo ay isang achievement at ito ay solid year para sa Pilipinas na nakapag-secure na noong Enero pa ng kanilang first ever appearance sa FIFA Women's World Cup 2023 at ang unang Southeast Asian Games medal sa football mula pa noong taong 1985 sa pamamagitan niya ng kanilang bronze medal noong Mayo sa Hanoi, Vietnam. Samantala po, matapos tumama ang 7.0 magnitude na lindol sa lalawigan ng Abra, muling nabuhay itong usap-usapan. Paano raw kung sa Metro Manila tumama ang napakalakas na lindol? Noon pa man, marami na itong pag-aaral at pag-analisa po ng PHIVOLCS na kapag tumama umano itong tinatawag na The Big One at umabot sa 7.2 magnitude ang lindol, pinangambang aabot sa 34,000 itong mamamatay na mga residente po sa Metro Manila at libo-libo itong magiging sugatan. Maliban na dito, kinakatakutang bawasak din ang mga lifelines tulad na lamang po ng supply ng tubig, kuryente, pagkasira ng mga infrastruktura, mga kalsada, pantalan at komunikasyon. Ang masusing binabantayan ng mga eksperto ay ang tinatawag na West Valley Fault na umabot na raw ang haba sa 100 kilometers na dumaan sa ilang mga syudad ng Metro Manila tulad na lamang po ng Taguig, Muntinlupa, Parañaque, Quezon City, Pasig, Makati at Marikina. Gayon din sa mga probinsya po ng Rizal, Laguna, Cavite at Bulacan. Ang nabanggit na mga lugar ay tinatayang magtatamo umano ng matinding pinsala ayon po yan sa PHIVOLCS kung gumalaw itong naturang fault. Ayon pa sa pag-aaral ng DOST PHIVOLCS, ang West Valley Fault ay gumagalaw tuwing 200 years hanggang 400 years at huli itong gumalaw ay noon pang taong 1658. Ang naganap namang paglindol sa Abra ay dulot umano ng Abra River Fault na huling gumalaw noong pang taong 1800s. Kaugnay nito, ano naman kaya ang masasabi ng mga residente mula sa Metro Manila at kaugnay pa rin dito sa pinangangambahang The Big One? Narito po ang report ni Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, talagang ikinabigla ng lahat sa atin ang naganap na pagyanig ng lupa sa malaking bahagi ng Luzon. At dito ay naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang magnitude 7.0 na lindol sa lalawigan ng Abra na naramdaman din dito sa Metro Manila. Ito ang dahilan kung bakit kanya-kanyang diskarte, paghahanda at panawagan ngayon sa pamahalaan ang ilan sa ating mga kababayan hinggil dito. Sa paglilibot ng Bombo Radio Philippines dito sa bahagi ng Metro Manila ay may nakausap tayong ilang mga individual na nasa kani-kanilang mga trabaho nang mangyari ang nasabing lindol. Si Manong Carlos Veloria, sinabing talagang malakas ang lindol na kanilang naramdaman dahilan para magpanik at maglabasa ng mga tao sa mga gusaling kani-kanilang pinagtatrabahuhan. Pero sabi niya, kung sakali raw natamaan pa ng mas malakas na pagyanig ang National Capital Region, ay ipagpapasa Diyos na lamang niya ang kanyang kaligtasan at ng kanyang buong pamilya. Ay, sinagpi ko yung sarili ko, tanataranta rin ako. Naghanap ako ng talagang lugar na safe ako. Dito lang, natalabas lang ako kasi. Kasi kita ko iba na eh. Yung mga tao nag-ano, kaya hindi nila alam nila yung reaction ng sarili nila. Kaya may lindol, sabi nila. Kasi ako, nagbabike ako, hindi ko rin naramdaman. Kaya, ang ginawa ko, yung sinip ko na rin sarili ko, tumabi ako, doon talagang yung hindi ako maapektuhan yung buhay ko, parang gano'n. Ay, kung ganyang malakas, na hindi natin yung
Hindi natin inaasa kung anong araw siya darating o taon. Ay sana naman, mapigil naman sana ni Lord na sana masafety tayo lahat na huwag sana matuloy yung ganun binabalak ng nag-isip ng ganun, kaya nakakalam. Ay kung siyempre kailangan mag-pray ka, importante kasi sa amin, mag-pray kasi hindi mo masasabing ang sako ng darating. Lalo na sa pamilya ko, isa lang naman ang anak ko, tsaka ibig sabihin, safety naman, yun naman ang pinapayo ko sa kanila. At sa mga kilala ng asawa ko, at mga kaibigan ko, mga customer ko, ganun dapat. Para kay Kuya John J. Peralta, kinakailangang maging handa at papagmatyag ang bawat isa laban sa iba't ibang sakuna. Natutunan niya raw ito nang sumailalim siya sa training bilang bahagi ng isang rescue team sa ilalim ng pamumuno ni dating MMDA Chairman at ngayon DILG Secretary Benhur Abalos. Aniya, bagamat malayo sa pamilya ay nananatiling kampante raw siya para sa kaligtasan ng mga ito dahil naniniwala siyang mas magiging ligtas ang kanyang mga mahal sa buhay sa kanilang probinsya. Ma'am, siguro ma'am, kailangan po maging handa po tayo. Yun lang po ma'am, maging handa lang tayo at maging mapagmatyag. Ma'am, siguro ma'am, liligtas ko muna, unang-una yung sarili ko. Then, yung mga pamilya ko ma'am, tawagan ko. Siguraduhin ko ma'am na nasa ligtas sila. Tsaka may mga training naman ma'am eh. May mga naging training naman po ako dati kasi dati din naman po ako sa company. May nakapag-training din po ako sa disaster. Ma'am, katulad ng mga sa rescue po, madam. Kasi dati ako, ma'am, kay Sir Benhur sa poblasyon. Ma'am, yung cover up, kailangan, ma'am, nasa ligtas na lugar ka, nasa may, kunyari, kung nasa loob ka ng opisina, doon sa pinaka-safe na lugar, yung lamesa mo, doon ka sa loob. Ganun, ma'am. Tapos, umiwas ka sa mga, yung mga poste, yan, sa mga building. Kailangan, ma'am, nasa open ground ka. Pinakamaganda yung open ground. Ayun, ma'am. May mga din naman po pumadam doon, may mga rescue din naman doon. Tsaka, kasi ma'am, mas safe sa probinsya kasi wala masyadong babagsak. Di kamukha dito sa atin sa Metro Manila. Talagang marami talagang pwedeng mangyari. Hindi naman makarelate sa kaba ng marami ang pares mami vendor na si James Elarga. Hindi raw kasi niya naramdaman ang nangyaring lindol dahil sa dami ng kanyang customer. Sabi niya, sakaling biglang lumindol ng napakalakas sa Metro Manila, ay wala na raw siyang magagawa. Pero dapat pa rin aniyang maging handa ang lahat na iligtas ang kanilang sarili sa oras na mangyari ito. Dahil ay di yari tayo dyan, maubos tayo. Ano pa ang gawin natin kung natamahan na tayo, di ba? Di wala natin tayo makagawa. Siyempre, mahirap din kasi ito kapag hindi ka maganda ng ayos eh. Siyempre, dapat kailangan ready rin tayo kapag naglindol. Kapag alam na natin naglindol na, siyempre, lilikas na rin tayo, di ba? Mahirap na eh. Siyempre, lalo ngayon, single pa tayo. Hindi po. Kasi busy kasi ito eh. Marami nakain eh. Nagulat lang na rin ako dyan, marami ng tao lumabas. Sabi nga daw nila, lumindol. Yun. Nalaman ko, lumindol pala. Bilang pagtiyak naman sa ligtas na kalagayan ng kanyang mga mahal sa buhay, palagi namang pinapaalalahanan ni Manong William Cortez ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng palagiang pakikipagkomunikasyon sa kanila. Aniya, dapat daw na magkaroon ng maayos na pamumuno ang pamahalaan para alam ng mamamayan kung ano ang dapat nilang gawin at kung saan sila dapat na magtungo sa oras ng nasabing sakuna. Kailangan yung paghanda namin yung mas kailangan magkaroon kaagad ng ng magandang ng mga mamumuno dito sa ating mga pamahalaan dahil at siguro para makapag-isip-isip din kami na kung saan kami tatakbo, saan kami pupunta, kailangan talaga namin yung mga ganon na advice. Baka sakasakaling biglang wala kaming alam kung saan kami tatakbo. Kung pumutok man yung sinabi mo na malakas na lindol. Kaya kailangan talaga namin yung mga siguro aparato na kung saan kami kagad dadalhin para kagad kami kung maayos ba kami ang kalagayan namin. Bago ako alis sa bahay, lagi akong nagsasabi sa kanila na
ano kaagad kung mayroong sakuna na darating. Kailangan lumabas kaagad sa bahay para safe kaagad. Kung sakasakali man nandito ako sa trabaho, automatic kaagad magtatawag muna ako. Pero kailangan nakasip ako sa kung saan man ang dapat magkaroon ng magtatago ba. Kung wala man halos dito mataguan, kung puro matataas na building dito eh. Kaya hindi ko alam din kung anong gagawin ko, pero kailangan yung sa pamilya ko, lagi kong pinagpapaalala sa kanila na ganun talaga. Samantala, bukod dito ay nangalap din ang Bombo Radio Philippines ng ilang reaksyon mula sa mga kabombo at ka-Star Nation nating mga netizens hinggil sa kanilang opinyon kung handa na ba ang Metro Manila sa matagal nang ibinabala ng PHIVOLCS na posibleng pagtama ng The Big One sa rehiyon. At dito ay nalaman namin na tulad ni Manong Carlos, ipinagpapasadyos na rin ng marami sa atin na huwag na sanang matuloy ang isa sa pinakakinatatakutan, hindi lamang ng pamahalaan kundi pati na rin ng sangkatauhan. Kung kaya't upang maagapan o makaligtas sakaling magkatotoo man ang naging pag-analisa ng PHIVOLCS ukol sa pagtama ng nasabing The Big One sa Metro Manila, ay patuloy na nanawagan at nagbababala si Undersecretary Renato Solidum sa lahat hinggil sa kung ano-ano ang dapat na gawin sa oras na mangyari ito. Mag-review ang bawat isa, individual pamilya, local government, ng gagawin nila kapag lumilindol. Siyempre, huwag sa ilalim, huwag sa bahay, huwag na malakas, dapat top overload, labas pagkatapos. Pero yung pupuntahan ng lugar ay yung hindi malalandslide. No, delikado pag napunta kayo sa landslide prone area. Gamitin niyo po ang app. Siyempre, mahirap magsabi na may connection sila ngayon. Pero dapat, meron na ang LGU ng mga mapa para mag-guide natin. Ano ang mga lugar na lang prone to landslide na hindi kayo pupunta na. Okay? At magpapadala po tayo, ulitin natin, magpapadala po tayo ng team. At aside from scientific study, assessment ng hazards ang gagawin, magbibigay ng guidance sa local government. At tulungan din po kami, ang mga kasama natin sa PHIVOLCS ay magpapaliwanag sa ating mga kababayan. Iikot po sila kung ano ang dapat gawin at mapakalma din ang kanilang mga damdamin. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mayroon pong isinusulong ngayon itong pagtatatag ng Department of Disaster Resilience at ilan na kaya yung mga senador na sumusuporta dito, kaugnay pa rin dito nga sa nagrap na malakas na lindol, kaya naman nais nilang magkaroon daw ng naturang departamento. At nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, kasunod nga na nangyaring malakas na lindol sa partikular na tumama sa Northern Luzon, ay dumarami pa yung nagbibigay o nagpapahayag ng suporta mula sa hanay ng mga senador sa isinusulong na panukalang batas na siyang maglilikha sa tinatawag na disaster management o kaya ay Department of Disaster. At ito ay sinimulan pa noong 18th Congress actually, Bombo Gerald. At kabilang na dyan sa mga principal authors noon ay itong Senator Bongo at ilan pang mga senador. Pero ngayon ay sa pagpasok ng 19th Congress ay muli itong nabuhay. At kaugnay nga niya na Bombo Gerald ay isa na rito yung nagsusulong na ipasa itong naturang panukalang batas ay itong si Senator JB Ejercito na nagsabi na panahon na para isulong ang Department of Disaster Resilience na hindi maiwasan ang mga sakuna
Ayon kay Ehersito, mas makabubuti na mayroong isang magkahiwalay o nakahiwalay na kagawaran na nakatutok sa mga biktima ng sakuna. Sa ngayon, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ay coordinating council, kung kaya't mas mapapabilis ang tulong kapag may cabinet level secretary na nakatutok dito. Samantala, inaig din ng senador na plano ng iba pang mga mambabatas na pumunta sa mga biktima ng lindol para magpaabot ng tulong. At tingnan natin kung ito ay gagawing ika nga ay priority measure at ideklara ni Pangulong Bongbong Marcos bilang urgent bill ang naturang panukalang batas para sa pagbuo ng Department of Disaster Resilience o DDR. Na itong bahagi ng pahayag ni Senator JB Ejercito. Well, considering our geographic location, we are really in the Pacific Ring of Fire, just like Japan. That's why we are prone to earthquakes, prone to volcanic eruptions, prone to super typhoons. No? Baga talagang na ito parang walang taon na lumilipas, wala tayong calamity na malaki. I guess we really have to have a full-fledged department that will really take care of the disaster management. Yan, Bombo Gerald, ang bahagi ng pahayag ni Senator JB Ejercito. Sa ngayon kasi ay medyo labo-labo, walang kumbaga ay commanding officer na cabinet level sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kumbaga hiwa-hiwalay, nandyan kasi yung Office of the Civil Defense, DSWD, DILG, Department of Health. So, dapat talaga, panahon na mayroong hiwalay talaga. Parang sa US, yung FEMA, na talagang siya yung nagkukumpas talaga, siya yung in charge doon sa pagtugon sa lahat ng sakuna dito sa ating bansa. Bomb Raymond, dahil naalala ko kagabi ang panayam natin kay Senator Jingo Estrada ay suportado rin niya itong bagong departamento na ito. So, noong 18 Congress pala, Bomb Raymond, yung isinusulong ito ni Senator Bongo pala dati, noong 18 Congress pa. So, anong nangyari dito, Bomb Raymond? Bakit hindi siya nakalusot? Well, hindi pa na ipasa, kumbaga, naabutan na rin sila ng recess, yung unang break ng Senado, or recess to be explicit, or kumbaga ay yung eksakto, Bombo Gerald, dahil natapos na yung 18 Congress, hindi na naihabol. At marami rin kasi yung kumukontra na dahil baka raw ito ay dagdag lamang sa burokrasya, dagdag na mga tao pa. Pero dapat talaga ay may hiwalay na departamento. Parang yung DSWD, trabaho na lamang niya ay dun lang sa pagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan. At yung DDR ay siya talaga yung kumbaga first responder, at siya na yung bahala maging doon sa kumbaga rehabilitasyon ng mga tatamaan ng anumang sakuna, either bagyo, pagbaha o kaya yung lindol. Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Samantala, daang pamilya naman sa 5 barangay daw doon sa lungsod ng Coronadal ay sinalantapuyan ng malawakang pagbaha. At may update ng Bombo Radio Coronadal. Lumikas ang daan-daang pamilya mula sa 5 barangay sa lungsod ng Coronadal matapos sa sinalanta ng malawakang baha. Ito ang kimpirma sa Bombo Radio Coronadal ni Coronadal City Disaster Risk Reduction Management Officer Cyrus Urbano. Kabilang sa mga apektadong lugar ay ang Barangay Kakup, Barangay Taplan, Barangay Mabini, Barangay Caloocan at Barangay Esperanza. Nakaranas ng malawakang baha ang mga residente na nakatira sa gilid ng ilog na umapaw dahil sa rumaragasang tubig baha mula sa kabundukan matapos na mabungos ang malakas na ulan. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal sa isa sa mga residente na apektado sa Barangay Kakob na si Ginang Ellen Posadas, hanggang leeg ang baha sa kanilang lugar kung saan inanod ang kanilang bahay at lumangoy na lamang kanyang asawa upang makaligtas lamang sa baha. Inanod din ng baha ang mga gamit, mga alagang hayop at maging mga made of light materials na mga bahay ng mga residenteng apektado.
Sa ngayon, may mga evacuees na pansamantalang nanunuluyan sa Barangay Gym upang maging ligtas sakaling bumuhos muli ang malakas na ulan. Maliban dito, may mga nicho naman na sinira at inanod ng baha sa sementeryo sa bahagi ng Barangay San Jose. May mga daanan din na hindi madaanan matapos nawasak ang tulay dahil na rin sa pagbaha. Halos pinadapa at winash out naman ng baha ang pananim na palay at palaisdaan ng mga apektadong residente. Sa ngayon, nagpapatuloy ang damage assessment sa kabuang pinsala na iniwan ng kalamidad. Nananawagan naman ng tulong ang mga pamilya. Sa ngayon, nanunuluyan sa kani-kanilang mga evacuation centers. So dapat naka-extra alert tayo. So yun lang at hopefully mag-sink in din yan sa mga kababayan natin dito po sa Pilipinas, particularly dito po sa Soxargen area. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radyo. Bombo! Isang OFW naman na ina ng namatay sa magnitude 7 na lindol humingi sa pamahalaan ng tulong para makauwi at masilayan ang bangkay ng anak. May nagkalap dyan ng balita ang Bombo Radio Legazpi. Emosyonal na nanawagan ng tulong ang OFW na ina ng albayanong isa sa mga casualty sa nangyaring magnitude 7 Luzon quake noong Miyerkules ng umaga Hulyo 27. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Nancy Basilia, hindi niya maipaliwanag ang sakit at paghihinagpis na nararamdaman sa pagkawala ng panganay na anak na si Jefferson Basara. Halos isang buwan pa lamang sa balbalan kalinga ang anak at hindi inaasahan ang nangyaring trahedya. Pinayagan naman si Basilia ng kanyang amo na umuwi ng Pilipinas, subalit malaking problema ang kawalan ng pera na gagastusin sa kanyang flight. Anya, naisa na niyang makita at makapiling ang anak kahit sa huling sandali nito sa mundo. Nabatid na nakipagsapalaran ito sa ibang bansa upang buhayin ang mga anak, lalo pa at siya umano ang nagsisilbing ama at ina ng 4 niyang mga supling. Gusto ko po sanang masilayan ang aking anak sa sandaling buhay, sa sandaling pananatili niya dito sa ibabaw ng lupa. Kaya po kayo nananawagan. Sana po ako makauwi kahit sandali man lang po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala may kapapasok po dito na balita sapagkat yung tatay daw noong pangunahing suspect, si Dr. Yumol, yung suspect sa pamamaril doon sa Ateneo de Manila University sa Quezon City Campus, yung kanyang ama daw ay pinatay doon po sa Lamitan sa Basilan. Bombo International News. Diretsang binalaan ni Chinese President Xi Jinping si US President Joe Biden na huwag makipaglaro ng apoy sa Taiwan. Sa ginawang pag-uusap sa telepono ay nina Biden at Xi Jinping na dapat sumunod ang Amerika sa ipinapatupad na One China policy. Maliwanag din anya na kinukontra ng China ang pagiging independence ng Taiwan at ang pakikialam ng ibang bansa sa hidwaan ng China at Taiwan. Sa panig naman ni Biden na hindi anya nagbabago ang pakikitungo ng Estados Unidos sa Taiwan. Nauna rito ay nagbabala na ang China na sila ay gagawa ng hindi maganda kapag itinuloy ni US Speaker Nancy Pelosi ang pagbisita sa Taiwan. Bombo Sports News. Nakahanda raw magbigay itong Filipino Paul Volter na si EJ Obiena ng tulong pinansyal kay Sprint Queen Lydia De Vega na nasa critical na kondisyon ngayon dahil pa rin po sa breast cancer. Sinabi ni Obiena na ilalaan niya ang 250,000 pesos na kanyang matatanggap mula sa Philippine Sports Commission of PSC para po yan kay De Vega. Sa nasabing halaga kasi na ibinigay ng PSC ay dahil nakuha ng bronze medal ni Obiena sa katatapos na 2022 World Athletics Championship. Dagdag pa nito na maging ang kanyang advisor na si James Lafferty ay nagsabi na kanyang tatapatan ang perang ibibigay ni Obiena para kay De Vega. Maguguritang humingi ng tulong at dasal at itong pinansyal ang kaanak ni De Vega matapos ang isugod po sa pagamutan dahil pa rin sa breast cancer. Bombo Foreign Exchange Update. Sa
Papalitan na po ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 63 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos at 8 centavos ang Singaporean dollar, 40 pesos at 23 centavos ang Saudi Arabian Rial, 14 pesos at 81 centavos habang ang euro 56 pesos at 76 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa panatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes Pesa 29 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Katapusan nga adlaw sang Biyernes sa ika-7 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa alas 9:30 ang atak na sa mga aga. Sudalong sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. At sa ato ni mga headlines sa subong aga. Bombo Breaking News. Bago lamang nga nagasulod ang balita, Banwa pinatay sang riding in tandem suspects ang amaya sang doktor nga nang luthang sang anay alkalde sang Lamitan City, Basilan sang Domingo sa Ateneo de Manila University. Ginatiro subong nga aga Banwa ang amaya ni Dr. Chawatyawa Yumol sa ilang sagwa sang ilang balay dito sa may barangay Rizal, Lamitan City, Basilan. Suno dari sa report sa Lamitan City Police Office.
ang amay ni Yumol Banwa subong way paniginingadlan sa mga otoridad, pero siya ang tiniro sa mga sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo samtang nga nagatilitindog sa gwasang ilang balay dito sa may barangay Rizal mga alas 6:30 ang atak na subong nga aga. Siya ang nag-agom sang 4 ka mga gunshot wounds sa naglain-lain nga bahin na sang iyang lawas nga nagaresulta nga siya ang gindeklarar nga dead on the spot. Si amay ni Dr. Chawatyaw Yumol Banwa ang ginaibalo pagid sa bonga kun bala sanay sinoto mga sospetsado but unang report sila ang nagasakay sa motorsiklo. Ginlabayan nila ang biktima subong way paginingadlan sang mga otoridad. Pero kumpirmado na ni nga siya ang amay or father ni Dr. Chawatyaw Yumol ang sospetsado sa natabo nga shooting sa Ateneo de Manila University sa Domingo. Kung nasa diin na iyang pinatay si former Lamitan Mayor Jose Rose Furigay. Kag subong man mayara dito sang mga dugang panganapatay amo ni ang security guard sang Ateneo nga si Genevieve Bandiala kag iyang executive aide nga si Victor Capistrano. Kung madumduman pilason man sa nasambit nga insidente ang bata ni former Mayor Furigay nga si Hana pero okay na ang iyang kahimtangan. Si Yumol na-arasto on the same day kag ginpahayag ato sa mga otoridad nga dugay na gini ang dumot sa nga doktor sa Anay Alcalde kag ginpasirado ang iyang klinik dito sa may Lamitan City, Basilan. Unfortunately, subong nga aga Banwa ginlabayan sa mga sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo ang amay sang doktor kag siya naman ang gintumba. I-check na ito na karon sa aton nga sister station dito sa may area sang Mindanao ang pagpataya dre sa amaya ni Dr. Chawatyaw Yumol nga naniro sa nganay alkalde dito sa may Ateneo de Manila University. Kindly stand by Banwa sining breaking news. Kaya ba si bala binaslanayan na ni ang natabo amo ginang problema basta may isa krimen dason ang piyaka kampo hindi man makontento bala kag magplano man sang pagtimalos bata mo ni subong ang nagwa nga report Banwa pinatay ang amay sang doktor nga naniro sa Ateneo de Manila University. Bombo Breaking News. Direkata sa mga headlines sa mga balita nga toros na magatutukan na dre sa palatunturan bombohanay big time sa mga balita lokal. Ato nagkaroon mga ginakapod si Provincial Energy Consultant Rafael Coscolwela kaya nagligad sining sona ni President Bongbong Marcos yang ginapahayag diri ang paggatipon sang or pagatukod sa dugang pang mga power plants diri sa may pungsod Pilipinas. Agadra gani sa may syudad sang San Carlos way paganya nakatindog subong ginabalabagan na. Amo na kwanda kaysa kaya kita nga mga Pilipino basta mayara gani sang proyekto daway kita balay ginapili no hala puro na lang oppose. Anyway tay mga rason man na sila mayara sang ginalantaw subong o kung ginaplado nga pagpatindog sang 300 megawatt liquefied natural gas combined cycle power plant adra sa maya San Carlos City Eco Zone. Ini ang nagabalor sang 18.5 billion pesos. Bata with this announcement ni President Bongbong Marcos sang Lunes, ano karon ang isa sa mga dalauman sang aton na sining probinsya, ilabi na sa may sektor sang enerhiya. Sa dugang pang mga balita lokal, Department of Education nagahulata sang tikang sang Kongreso agot sa pagbalik sang Mandatory Reserve Officers Training Corps kaya ginadula ini malapit ay sa nakadekada ang nakaligad. However, isa man sa mga na-mention ni President Bongbong Marcos sa iyang sona sang Lunes. Inakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Labaton.
By the way, tanan kita dapat tagid subong magaligmat kag magahalong kay Nagasaka sang 96% ang kaso sang dengue nationwide. Santo dari sa report sang Department of Health Banwa, mayara na sang malapit sa 4,000 ka mga kaso nga na-record subong nga tuig 2022. That is 96% higher than the reported cases sa parehong period sa tuig 2021. Sa balitan nasyonal, kahapon nagabisita si President Bongbong Marcos sa mga lugar nga naapektuhan na sining magnitude 7.0 nga linog dito sa may northern Luzon, partikularmente sa Abra. Kahapon ginapaydalaw naman sa state of calamity ang probinsya sang Abra bangod sa epekto o kundi sa halita sang linog. Nagadangat naman ang subong sa 164 ka mga eskwelahan ang na-damage na mangod sa linog. Ang pahayag diri sang FIVOC sa masobra na sa 100 ka mga aftershock ang na-record halin sang una nga nagatayog ang magnitude 7.0 ang earthquake sang Miyerkules sang aga. Batang sunod rin sa Maya FIVOX, mahimo nga ma-eksperyensyahan ini sa sulod sa pila ka semana ang mga aftershocks. In fact, pilagani ka mga dalana dito sa Maya Mountain Province ang may mga dibrigya po na subong nagapabili na nga hindi pa pwede malabayan. Si Speaker Martin Romualdez nagapahayag nga mayara man sang budgetary support nga ihatag para sa pag-restore sa mga heritage sites nga to dito mga nagakalaguba bangod sa paggalabaya sang or pagatayog sang duta. Base diri sa pahayag sang Department of Agriculture, malapitan na sa 4 million na pesos ang balor sa mga irrigation system ka mga agricultural facilities nga naguba Banwa bangod man sa pagtayog sang magnitude 7 nga linog. Sa balita international, ano naman yung mga paandam sang leader sang North Korea nga sarang or preparado na sila nga mag-mobilize sa mga nuclear weapons suno kaya North Korean leader Kim Jong-un kung mayara sang pagpanggarit-garit na naman ang Estados Unidos kagasabang man ang South Korea. Seg, iban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Regarding sining breaking news nga nagsulod sa mga aga, i-check na to na karon na dugay-dugay ang dugang mga update. Standby lang kamo kay ginatinguan naton ang makuhaan sa dugang mga update ang aton ng sister station dito sa may Mindanao regarding diri sa pagpatay sa amay ni Dr. Chawat Yawa Yumol ang nagpatay sa anay alkalde sang Lamitan City Basilan sang Domingo sang hapon kay subong nga aga siya ang pinatay man pinatay ang sining amay dito sa may Gualanggid sang ilang balay sa may Lamitan City kay ti taga Lamitan City Basilan gaman ni sila mo balidogin sundan na gani siguro sa nga doktor kung nasa diin ang pwede nga pagkakatuan sa nga alkalde kay tudok gini sa mga bone marrow niya nga danang dumot niya sa anay alkalde. Tisang gin-interview to sang Domingo ang Dr. Banwa siling niya ang pamilya Furigay na makapilan na ni Cabezas nga gin-attempt nilang patyon ako. And then may raman sang involvement sa illegal drug trade. Pero ito siyempre ginpanginwala ini sang abogado sang anay alkalde. So standby ka mo Banwa. I-check na to na karon na dugang nga mga update regarding diri sa pagpatay ginatumba man sa buong aga ang amay sang doktor.
12 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Magabalik kita diri sa Bombohanay Big Time ang ginakaupod naton. Dugang naton ni mahimayon ang zona ni President Bongbong Marcos. Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri. Gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk
Pamatud-an nga makapaayo man sa mga skin elements bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic. Processed meat, overcooked... Kaya 1 minuto sa nakaligad sa taknang alasan 9 sa aga. Pabalikan na sa usingang pagkapangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Diri katadog ang sa paghimahimaya sa mga ginaplastar nga plano ani President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang unang State of the Nation address sang Lunes sang hapon. Ay ba na diri tanakuan na naton sang pagpahayag banwa regarding sa plano sang presidente para sa edukasyon at sa imatay para sa ekonomiya, deklarar nga tiway na sang lockdown nga igapatuman
Apin sa rapang ti medyo nagamatabat na ba na subong nga damo ang kaso sa COVID-19 kay para sa presidente, kinahanglan nga mga buhi na lang kita nga arang virus. Which is my sense kag may punto gidang nga presidente kay kulang tawon na to natin subong no ordinary flu naman lang nga gani. Ordinary flu naman lang nga gani. Ang ini nga COVID magluwas lang gid sa mga kauturan nato na yang ti mayara na nga daan sang mga ginabatyag kag daw nagalala o nagahina abi ang ilang lawas kung masudlan na sang virus. Subong sino man lang yang why nagareklamo kayo, subong Hulyo na naman nagsaka dos nga na ng aton malayran sa Central Negros Electric Cooperative. Kamahal kag why nagida sa may nagapanaog, no? Why nagid sa may naganubo. Subong ang bill sa kuryente haluson kada bulan isa demiras sang pagganubo or pagasunod nga bulan na naman na masaka naman. So subong nga July amo naman ni ang preparahan sa mga konsumidor sang Seneco saka naman 2 pesos. Speaking sang energy banwa, ang subong nga administrasyon nagaplano nga maggamit sang dugang pang mga sources of energy para nga ma-expand ang existing power supply pool sang Pilipinas kay para sa aton sa nga Chief Executive amon ni ang kinanglandon na gid kung may gusto naton nga magdamo pa mga investors ilabi na nga dana subong ginadusok man nga dapat mayra sa mga economical zones sa tagsa ka mga syudad na dira kangay na gid lamang diri sa aton sa mga syudad sang Bacolod. So wag ginalantaw nga kun pwede man lang mayra magkata economic zone na diri. So kung damo sa mga investments nga nagasulod kinanglandon ginaton ang bastante nga supply sang enerhiya. Parang hindi man manglasay ang hindi man maglasay ang mga investors o kun ang mga negosyante. So para kay President Bongbong Marcos, kinahanglan nga mag-explore ang ato na gobyerno sang tanan nga mga posibilidad para nga ma-increase ang energy production level pinaagi sa pagmix na sang traditional kag renewable energy sources. Si President Bongbong Marcos. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Okay, yabanwa nga kamay na sang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos nga para sa iya kinanglanon ginaton mangita sang kadugang nga sources of energy kaga ko na pwede pa malang malaki pagidara ang renewable energy sources. Yara sa piyakalinya via Zoom our provincial energy consultant former Governor Lito Coscoluela. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombor Erlin, mayong aga tanan.
Kumusta sir? So far mga expectations sa nimo do na meted rin no ni President Marcos sa iyang State of the Nation address. Well, ang akon hambal sina diri ang sona ni Presidente Bongbong Marcos isa ka masiling naton well-crafted nga mensahe, no? But silingon iya gin-highlight ang iya tanan nga buluhaton, no? Ang focus niya was on the task ahead of him. But dumdumon ta nga ang SONA supposed to be traditionally, no, nagasugod ang SONA sa pagplastar sang sitwasyon sa nasyon. Anong sitwasyon sa ekonomiya, anong sitwasyon sa politika, anong sitwasyon sa social aspeto sang nasyon. Wala na nagdiretso si Presidente Bongbong sa iya nga luyag buhaton, no? Ano ang mga programa nga iya iduso, no, over the next 6 years, no? In a sense, though kung lantaw naton sa strategy, mayo kay ginlikawan niya na ang pagmuno sang hindi maayo nga sitwasyon sa Pilipinas. But silingon ang focus was on positive action that will be done. Of course, iba nagasiling nga promesa, no, kadamong promesa. Wala siya maghatag sang emphasis on what is wrong with the nation, no? So ginhatagan siya sang iya speechwriter sang isa ka plato nga masyado kapuno sang matawag naton agenda, no, development agenda. Ang question na lang is sang presidente ang tanan niya nga in that sense, masiling naton nga daw laban siguro sa aton population, siguro daw positive ang reaction. But there are of course may mga negative, no? Number one, i-cite ko lang ang negative reaction ni economist Winnie Monsod. Siling niya sa tanan nga ginhambal ni Presidente Bongbong Marcos, may isa lang ka mayor nga diferensya. Ang iya nga closing remark actually nga the state of the nation is tawag niya is sound. No? Silingon, maayong sitwasyon ta. Gin-remind siya ni economist Winnie Monsod kasi nga nalipat siya nga hindi maayong sitwasyon sa aton ekonomiya, nalubong kita sa utang, mataas ang aton inflation, we are Asia's laggard, worst performer, no, in terms of the economy. Why man ginmit lang kung ano kalala sa sitwasyon sa aton edukasyon, ang state of health nga naangot man sa nanatawag ni sa COVID, no, kag ang nanatawag sini ang pressure on the health system sang Pilipinas, no, kadako sang pundo nga gingasto sa pag-address sang COVID problem, dako nga pundo ang nakuha halin sa traditional health system. Yes. Kadamo pa, no? So, well, in a sense, man-intindihan of course, ang ginahambal sa aton ekonomista, si Winnie Monsod, nga traditionally, the SONA starts with ano ang aton sitwasyon. President Bongbong glossed over that. Nagdiretso siya sa pagplastar, amo ini ang akon himuon. No? So, it's a question of approach. Kag sa nasiling ko na, puwerte kapuno sang plato nga ginhatag sa kay Presidente Bongbong. So ang question nga aton pag pamangkot subong is matuman niya ayhan ang tanan niya gin promesa. Isa dira the other thing that I mentioned Bombo Erlin is ining sa mga promesa nga ginplastad niya,
it would appear nga ang ini nga presidente, si Presidente Bongbong, was kung matawag natin, a consultative president. Nagkonsulta siya sa madamo ng mga sektor. No? Sa IT sector, for example, may major emphasis siya on digitalizing the Philippine economy, no? E-commerce, for example. Kadamo sang mga sektor apparently nga iya ginkonsulta kagin pamangkot anong luyag ninyo himuunta. So in that sense, makita mo nga nagpamangkot siya, nagkonsulta siya, kag ginplastar niya sa iya zona ang ini nga mga wish list nga ginduso sa iya sang mga kalain-lain nga sektor. But there is also one other sector nga medyo matunog ang reklamo. Ang Mindanao, labi na gid ang Muslim Mindanao. Why kuno mahatagan ni Presidente Bongbong Marcos sang masyado nga atensyon kung ano ang problema kag ano mga solusyon para sa Mindanao, labi na gid Muslim Mindanao. Nasakop na dito mo Berlin ang sitwasyon sang Marawi. Ongoing pa, kalayo pa sang rehabilitation sang Marawi. So daw wala gid bla mahatagan atensyon ni Bongbong. No? So these are some of the summary of some of the key aspects of the SONA nga angay naton siguro dumdumon. But overall, I would say nga kung matuman ni Presidente Bongbong Marcos ang tanan niya nga ginpromesa, then I think he will leave behind something that is worth ang siling man natin siguro sa pagdayaw nato, no? But the big challenge really is matuman niya ni o hindi. Given the fact nga kadako sang utang naton, kinahanglan niya kumbensyon ang publiko nga magbayad sang taxes, namit lang niya, no? Ang taxation aspect, and of course wala niya ginmit lang kung anong himuon niya sa pagbayad sang ilang nga balayran man mismo nga taxes, no? Ang pamilya Marcos. So he has to gain the confidence of the public. And he has to have a cabinet that is capable of executing all of his plans of action. No? So muning mga dalagko nga mga butang nga aton dapat i-monitor. Isa dara sir sa mga ginplastar sa plato sa presidente is ang para sa may sektor sang enerhiya. Kaya kinanglandon ginato na sa nga dugang nga mga sources of energy kung gusto naton nga makakumbinsi sa nga dugang man nga mga investors pasulod diri sa Pilipinas. Anong interpretations nimo diri sa plano niya for the energy sector, Governor? Well, ginkalipay gid sang aton nga mga kaupo diri sa Negros, no, nga naghatag sang focus si Presidente Bongbong Marcos sa ginatawag nga renewable energy. Kaya mo ini ang thrust sang provincial government of Negros Occidental. In fact, ongoing subong ang power sector assessment study diri sa Negros Occidental. Ang tuyo sini amo ang pagbalay sang roadmap for the development of power diri sa Negros na angot ini sa transition to renewable energy. Pero sa tunga-tunga sining kalipay sang aton nga mga kaupod nga nagaduso sang renewable energy, gindugang man ni Presidente Bongbong ang plan. Pero ang problema diri sa Pilipinas, bago lang mag-agi ang linog, no? We are in the nanotawag nila na bomboarlin, ining
ang highway sang linog bla, Fault line. ang fault line, no? Ang imong nuclear power plant kung ang sang fault line, kung iguon kita sang isa ka mayor nga linog pareho sang nag-igo sa Northern Luzon, Yes. nano to 7.3. Kag maguba ang building, ang leakage amo ning isa ka dako nga palaligban, no? And then of course there is the matter of ining ang storage ng nuclear waste. Ang aton position diri, the Philippines is well situated to transition to renewable energy. Posible hindi pwede ang 100% labi na gid sa iban nga mga probinsya, pero diri sa Negros we have a potential to transition towards almost 100% renewable energy, no? So medyo point of concern ini ang ginaduso ni Presidente Bongbong, ang nuclear power, but we're hoping diri sa Negros Occidental hindi kitas ni maapektuhan, no? We are confident that given the right policy and government support, ang aton transition to renewable energy aton mapatigayon within the next 5 to 10 years, no? So by the end of this year we will have a roadmap that will show how this transition to renewable energy, renewable, reliable, affordable, sustainable energy can be achieved diri sa aton probinsya. So ang energy aspect nga ginmit lang sa aton presidente is very encouraging tungod nga may ara sang focus on renewables, but there's a little concern about his open attitude towards nuclear. Okay. Kung diri guro sir sa ato na sa Negros, pwede kita maka-focus sa diri sa solar, no? Solar power plants. Hindi lang solar, no? Okay. Bombo Arlene, right now we have the nation's largest installed capacity sang solar, no? Yes. Pero ang problema sa solar, kulang kita storage system. That's why hindi siya mausar bilog nga adlaw pati gabi, no? Balo ka naman. Yes. Kung wala init, wala kuryente. So aside from solar, ang iya mayor nga solution sinada actually is ang storage systems, no? May ara kita sang geothermal dito sa Oriental, may ara man kita sa mga ginaduso subong nga mga hydroelectric power plants. Okay. Sa ikakadlaw nag-meeting kita sa proponent sang Bago River hydroelectric power project, ang Alsons, no, Alcantara and Sons nga korporasyon, kag ang ila ginahambal nga posible by next year, by May of next year, magasugod na ining ilang nga proyekto. Ang total capacity sini matupa siya sa around 60 megawatts, apat ka run of river nga phases. Phase 1 siguro on the average about 15 to 16 megawatts per phase. Run of river, wala epekto sa aton environment, hindi mabuhinan ang tubig sa Bago River. So masyado ini katahong, hopefully madayon ini siya within 2 years from start of project, posible makita naton ang utilization of hydroelectric power diri sa Negros. And then of course there are others, no? May potential kita for wind, and there are also existing biomass based, no? So as I said, kita diri sa Negros Occidental, we have the country's biggest installed capacity of renewable energy. And this is the way to go for us. Kung mapay na sir sang pondo, let's say for subsidy abiyang gobyerno para dito sa mga mag-install sang storage facility, mga billions ang kinanglado na dira or hasta man lang hundreds of millions? Hindi ni siya madako gid actually, kaya ang bintahan sini kay may payback siya mo. Okay. So posible masiling naton ang subsidies ng gobyerno can be in terms of
tax exemptions. I think that is already provided. Perhaps siguro financial assistance para nga makasugod. Ang dako mo lang na diri Bombo Erlin ang imong capital outlay ang initial capital, no? Yeah, so kung ang mga dalagko nga korporasyon like San Miguel for example nga may ibalay nga solar storage system sa Kabangkalan if I'm not mistaken, billions man posible ang investment pero madasig ini siya ma-recover tungod nga may ara ka sang existing nga generation solar power generation systems nga madiri mo mabawi ang imo investment. Kag of course ang matahom sini kay madugang ini siya sa ginatawag naton nga renewable, affordable, available kag sustainable power. But sa nasiling ko na hindi kita maka-transition 100% to renewable overnight. No? Yes. It will take a little time, but we have the potential to do that. Oo. Kaya pwede gid na amaamat-amatan lang sir, but mas mayo gid ko man siguro mayara sang legislative measure dira nga ipangabay man sang presidente and then natagan pagtamod sang aton kongreso. Yes, in fact, ining roadmap nga aton ginabalay dire paagi sa order ni Governor Bong Lacson, isa ini nga i-identify ano ang legislative measures ang kinahanglan para maduso ang renewable energy, mas speed up ang transition to renewable energy, no? So yes, you are correct, Ma'am Erlin, kinahanglan naton few legislative measures to accelerate the transition. Okay. Sir, mas bulubaraton ni siya or anong diferensya nabi sa presyo, power rate naton? Ari ang dako nga aspeto sini Bomberlin sang renewable energy. Ang coal-fired power plants, amo ni siya ang masiling naton subong mayor naton nga source of energy nga aman. Kay tungod madasig install or mag-construct sang coal-fired power plant. Kag sang nagligad, plentiful, madamo ang sources of coal. Bisan gina-import naton, mahapos mag-import sang coal. Pero ang problema, tabong Berlin, 3 times ang increase ang presyo sang coal over the last several years. Kag amo ining isa ka rason kung nga nagasaka ang presyo sa aton kuryente. Kung dependent ang imo power on imported fuel, fossil-based fuel, coal, diesel, bisan patawag naton ang gas, no? Ang nanotawag sini ang liquid natural gas LNG. or other forms of gas, LNG, no? Imported ini kag very very possible nga nagasaka ang presyo. Amuning nakita ta subong. Amuning isa ka rason kun nga may 2 ka pesos nga increase in our electric power rates diri sa Negros. Yes. This month, sir. Laban sa aton, laban nga konsumidor pang Berlin, ginabasol ang Sineco, way labot Sineco sinadara sa pagsaka sang power rates tungod nga ang power rates halin ini sa cost of fuel nga ginduso diri sa aton sang power producers. No? For example, kung gakuha kita power from KEPCO nga coal-fired, gakuha kita power from other sources nga coal-fired man, like for example, there is Panay. Nagsaka ang presyo sang coal, so iduso nila ini ang cost, ang price increase sa konsumidor. Ginasalo lang ni sang Sineco kag ginapasa sa aton, no? So isa ini dapat maintindihan naton. This is the major disadvantage of power plants that are fueled by natawag naton fossil fuels. Imported kag very possible nagasaka ang presyo. Ang renewable power, solar, ang biomass, ang geothermal, ang hydro, wala sang ginatawag naton nga escalation clause sa
presyo sang fuel kay tungod nga ang fuel nga inausar indigenous diri lang sa aton, hindi mo ni pag-i-import kag wala sang price adjustments. Okay. So but silingon kung i-offer sa aton butang ta 5 ka pesos per kilowatt ang per kilowatt hour ang hydro, bilin ina siya sa 5 ka pesos, wala escalation clause. Okay. Lain niya sa gin-offer sang KEPCO for example sa aton, atong controversial lang nga contract with Seneco. Nag-offer sila 527 I think, no, or 529, 3 centavos lower than the offer of Energy Development Corporation nga renewable. May ara sila isang escalation clause. Kag tungod nga nagsaka ang presyo sang coal nga ila ginausar, hindi na nila mahatag ang power at 329, nag-back out sila sa ilang kontrata. Kay mapirdihan nila, no? So in fact sulukton ni sila dapat sang Seneco sang multa atong ilang advance payment angay ato i-confiscate sang Seneco tungod way nila matuman ang ilang kontrata. So that's one of the major disadvantages of power coming from imported fossil fuel fired power plants, no? So sa diri nga butang amuning isa ka rason kung nga ginaduso ginaton niya ang renewable energy. Steady power, sustainable power, available, affordable. Okay. Sir Lito, diri kita sa iyasang patindugon dira sa may San Carlos Eco Zone. Kay may gina-propose subong, we have this 300 megawatt liquefied natural gas combined cycle power plant. Nga ginalantaw, maka-generate syempre sa nga dugang nga trabaho and more income man for the city of San Carlos. Anong benepisyo abi sini sir, abentaha sini kun matigayo ni ang proyekto for the province of Negros Occidental? Okay. Now, ang ini nga project, nagsugod ni siya actually, ang proposal was coal-fired. Okay. Tungod nga nagtawag ang Department of Energy, nagdeklarar sang moratorium on coal, and rightly so, nagkambyo ang San Miguel or ining ila sister corporation, ang REDI, nagkambyo into LNG. Ang liquid natural gas is recognized as the cleanest option when it comes to fossil fuel. No? Okay. So may isa ina siya kabintaha, pinakalimpyo. No? Ang isa lang I think, nga daw medyo hindi gid mabuhinan ang carbon emissions. No? May ara gyapon carbon emissions ang LNG. No? So in terms of options for fossil fuel fired power plants, LNG is the cleanest and most matawag naton most promising, no? Okay. Ang problema ta Bombo Erlin, ang LNG i-import naman naton ini. Oo. Kay ang source of gas, of natural gas diri sa aton sa Malampaya limitado man no? Kag there is one other aspect, antes mo i-ship dito idalon ng natural gas, dito i-liquefy, dahil halin sa Batangas is shipped by tanker to San Carlos ang liquefied natural gas. Okay. So may mga cost ina siya. Mahal. Of course, first, ang basic cost sang natural gas, kag nagasaka, subong. In fact, Bombo Erlin, sa Europe, dako nga problema ang mga European countries tungod nga limitado na ang ilang natural gas sources. Okay. So it's going to be a very cold winter for Europe, no? Number 2, ang presyo of course nagasaka. Number 3, tungod sa demand for natural gas, may ara in fact investors nga nagapatigayon sang pagpatindog sang additional
natural gas plants dito sa iban nga bahin sang kalibutan. Oo. So posible ma-increase ang supply, no? So that is one positive development. But ma-import naman kita. And then i-liquefy dire with its additional costs, hindi ta na makita kay dito na sa Batangas, but there will be costs kag isa sinadira ang fuel nga usaron mo to liquefy natural gas, no? Diesel man So kung gyapon or magsaka bunker. ang fuel, masaka ang presyo of liquefaction, masaka ang presyo sa liquid natural gas. But as a means towards transitioning to renewable energy, this is the best option. But siling lang gid clean power, LNG is the most logical option. It is the cleanest, quickest, most logical option in transition towards renewable energy. No? So kung silingon, kung madayon gid man ang sa San Carlos tungod nga nakita sang demand for the power na mitlaw to niya ang gap in demand, no? Okay. Between demand and supply, no? So in that sense, on the short term, posible nga LNG can be a logical option for a shift to renewable energy. Of course, ang aton nga mga proponents diri for renewable energy nagasiling nga hindi lang kuntani diri sa Negros Occidental kay we have more than enough installed kag potential power that is renewable. Hindi na lang kuntani diri, no? So madako ini siyang issue for the RE proponents diri sa Negros. In fact, may question nga from mismo si Bishop Jerry Alminasa. Yes, sir. Nagsulat siya sa kay Governor Marañon, Governor Lacson, kay Bong Lacson, kag gin-question ang resolution of no objection nga ginpasar sang provincial board sang Sangguniang Panlalawigan. Nagpasar sila sang resolution of no objection to the LNG proposal prior to the submission of an environmental impact Compliance. assessment Okay. sang ready, sang proponent. Oo. So but silingon, why ka pa kabalo kung ano ang mangin impact sang project on the environment? Nagsiling ka na nga wala ka objection. Correct. Because of the economic benefits nga ihatag niya. Aha. So gin-question ni Bishop Alminasa, siling niya, angay ini i-recall anay ang resolution sang sanggunian, kag hulaton nga masubmit kag mapresentar sa aton by way of public hearing, ang ginatawag nga environmental impact assessment. Okay. No? Ang LNG power plant sa San Carlos para mabalaan naton kung ano gid bala ini siya matabo, no? There are two other questions, Bombo Erlin. Number one, pila ang presyo nga bayranta? Correct. No? Pila ang power nga bayranta sini kun LNG? Sa nahambal ko na, the price of LNG is increasing. So hindi na sigurado kung magsiling sila, subong nga bulan, hatag namon sa 5 ka pesos, prodason nga bulan, kung mag-increase ang LNG, di masaka man no? So that is one aspect that we have to consider. So duwa na ka question, pila ang presyo bayad na subong, kag ano ang possibility nga masaka ini siya. So may escalation clause. Kung renewable energy, laban gidya, wala na escalation clause. Kay indigenous power, kag renewable. So, anong unsolicited advice mo subong, Sir Lito? Kay may punto man to ang ending do paper abing again submit ni Bishop and basin do medyo naglaktaw gyman ang aton sangguni ang panlalawigan.
kaya dapat may ragyaman sila anay isang certificate of environmental impact. Kaya basi bala pagkatapos nga nagkuang rodo, balaway na study, sir? Well, masiling natin siguro the unsolicited advice is hindi man siya kinahanglan sa kuon mo. Let us wait for the environmental impact assessment. Let us ask the necessary questions. Pila may guwan sang kuryente nga inyo ibaligya sa amon. Okay? Kag ano ang posibilidad nga masaka ang presyo kay tungod nga based ini sa LNG which price continues to increase, no? Then i-consider naton ang tawag sini ang factors nga number 1, kulangon ayhan kita sang power diri sa isla sang Negros nga kinahanglan gid ang LNG, or is it possible nga kung maplastar ang ining additional power plants, remember may duwa ka pending power plant subong Bombo Arlene nga ginabalay for Negros. One is the hydropower sa Bago River, and the other one is the solar power plant dito sa Calatrava. Okay. No? On top of all the other existing. So bastante ang aton supply kung mausar, kung maangot sa aton nga grid. Ang problema, ang infrastructure kag ang logistics. Sa nasiling ko na sa solar, kulang storage. So kung ang ini nga mga constraints, ma-address naton ang power storage for solar kag ang infrastructure para ma-distribute ang power from hydro, from solar, from biomass. Okay. Sige, ito na kita kay former Governor Lito Coscaluela. At na sa buong provincial energy consultant, kaya ka na mo sa mga grupo, may mga grupo na, especially dari kay Bishop Gerardo Almenaza. Gerardo Almenaza, ang Bishop sa Diocese of San Carlos, nga naghingyo nga kung pwede mabalik-balikan na siguro. Ang ining approve the resolution of no objection para sa sining ining planta dra sa may syudad sang San Carlos kay ini para sa ila tinag-una ang resolution of no objection sang sa certificate of environmental impact assessment sang sa usual abis nga proseso kaya ti panda mo abi mataganan sa nga resolution of the objection nga wala pa sila sang gin-presentar nga resulta bala sang pagtuon nga hindi makalalit sa aton palibot kaga sabang man sa ikayong lawas sa mga pumuluyo dira sa may syudad sang San Carlos. Kaga kaiping nga mga kabanwahanan dra sa may norte nga bahin sa aton sining probinsya. Para man niya kagabi sa kay Mayor Renato Agustilo, tiniganigin na mention man sang presidente sa iyang State of the Nation address. Di kami nagasunod man lang kami at the same time ang sangguniang panlungsod tinagatag kadre sang resolution of no objection. Although ininitani amo na yaka dangerous bala para sa aton sa nga palibot or hazardous para sa aton sa nga palibot ang liquefied natural gas because that is considered odorless, colorless, non-toxic, and non-corrosive. Nagligad ato ginbatigayonan man to sang protesta ang coal-fired power plant dira sa San Carlos City. Kaya mo na siling dire sang investor, di siguro dire kita sa liquefied natural gas. Pero, di pa man niya klaro, kay kadabo pa man nga daan sa mga galastuhan na sinadira. Ma-import at the same time, malabaya pa dito sa may Batangas. Para sa pag-liquefy sina and then i-transport naman halin sa Batangas padulong sa may syudad sang San Carlos. So hindi pa klaro kung pilagid bala ang mangin rates sila sa kuryente kung ang inaanga proyekto ang matigayon or kung bala
ginakulang giman kita sang sources sang energy diri sa may Negros Occidental kay kun lang tawon nato na hamtang dira sa syudad sang Cadiz ang biggest solar power plant sa bilog nga Southeast Asia. Nagapadala pa kita sang supply sang kuryente sa iba ng parte sang pungsod na Pilipinas, partikularmente sa Luzon area. So, ang kulang lang ginadrin sa aton, ini mga storage, liwat, anay bombolits, storage, mga battery, bala. Kaya ti, syempre, kung nagabi o kung nagaulan, why man na sang makuha nga solar power, solar energy. So, para dali sa grupo, the people of San Carlos City are in dire need of strong leadership. Kaya ginakwanita nila, ginaduso nila kay Mayor Renato Gostilo. Kaya hindi na lang ini pagpadayonon. Kaya ni total, ginapromesa niya man ako sa iyang kampanya. Ano posting daan si Mayor Gostilo sa 2022 elections. Para sa sining grupo, headed manabe by Bishop Almenaza, subong nga mga residente sang San Carlos nagapangatubang sa mga pagmamahog, resources and livelihood, kaya timapektuhan na dira ang sustainable fishing. Most concerning among which is the 300 megawatt liquefied natural gas plant nga ginapropose ang San Miguel Corporation nga or ginapanagyahan sang Reliance Energy Development Incorporated. Amo ni ang ready nga underman sa may San Miguel Corporation. Para diri kay Bishop Almenaza, ang ining na plano nga fossil fuel power plant nga nahamtang sa ipahamtang sa may San Carlos Eco Zone nga nagatubang sa Tanyon Strait, a body of water separating Negros and Cebu nga ginapuy-an sang marine life including commercial fish, dolphin, and whales. So, kung pwede, ma-reconsider anay, mas matunan pag din isang gusto, kung bala ang bentaha sina para sa mga konsumidor, mas mabugat sang sa epekto niya sa aton nga coastal or marine life. Balikan nato na si Provincial Energy Consultant Rafael Coscoluela. Hello, sir. Kindly continue, Sir Lito. Yeah, so sa nanahambal ko, Bomberlin, kung ma-connectar lang nato ang aton nga indigenous sources of power diri sa probinsya, why kinahanglan ang ining LNG power plant, no? So we're hoping mapulo pa minsan anay sang provincial board kag sang syudad sang San Carlos kabalo man ta kung ano ang attraction sini for San Carlos, no? Ang in terms of economic benefits, but there are other possible tawag sini side effects sang LNG power plant nga angay ilantawon antes magdesider, no? But again, sana siling ko na lantawon taan ay ang environmental impact assessment kag amo pagka desider kung pwede ni siya o hindi, no? But again, always naangot ini sa question kinanglan pa nato na diri o hindi. Kay kung bastante naman lang kita nga mangita pa kita bago nga planta. Hindi ba? Kay niyabi, sir, kay timagload dira sang LNG, ginalaksam niya ginabi, sir, ang dagat mo, no? Unlike sang iba niya nga mga planta nga ara siya sa mainland. So at least ang marine resources, marine life dira, hindi mapektuhan unlike kung LNG ang planta. Well, amo na ang way takabalo kung ano mangin epekto sa aton marine life, no? That's why importante gid ang EIS, ang Environmental Impact Assessment, ang EIA. Okay. Sige. So, mabantayan ni nato na kay I'm sure kung naglaba ini sa may public consultation dira sa may syudad sang San Carlos, siguro dira pa lang nga daan, sir, nabatian na nila kung nalugid ya ang yamo sa mga pumuloyo.
Yeah. So, muna, ibalanse yun talang ang mga advantages kag disadvantages kag iangot permi sa developments in the renewable energy sector. Okay. With this, former Governor Lito Coscolluela, our provincial energy consultant. Thank you, good sir, sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Salamat man, Mombo Arlene, mayong agas tanan. Madamang salamat kay provincial energy consultant Rafael Lito Coscolluela. Meron sang unsolicited advice for our provincial board at the same time sa may syudad sang San Carlos. Kung pwede man lang ma-secure anay siguro ang Environmental Impact Assessment, EIA. Parang makuan man mapresentar man na sa mga nagapatigayon nga ni o nagpabutyag sa ilayang pag-oppose nga magluwas nga basi kung kinanglanon or gini man gid nato nya kinanglanon sa amo na ang mga igaway nga mga butang kun bala kinanglanon tapagi man ini o kun hindi kaya te may duwa naman nga daan ka mga pending man nga mga planta kay patukod diri sa ato na sa Maya Province of Negros Occidental. Ginaplanuhan naman ni Subong ang solar power plant dira sa may Northern Negros, particularmente sa may Banwa sang Manapla. And then ining hydro power plant dira sa may syudad sang Bago. Kung tanan na magaresulta sa pagganubo sa ngaton sa nga balayran sa kuryente, ate sino man abikit tayang magpamatok sa sinadra, di ba? Kay tanan na lang gid Subong ang nagasaka. Ilabi na nga daan nagahuyang ang balor sa piso batok sa dolyar Banwa ang mga importers gadugang man ang ila sa nga gasto. For example, diri sa coal-fired power plant, ang coal is imported. So kung nagdako ang kambyo sang dolyar batok sa piso, madugang man kapital ang mga importers. Amo na nga idugang man lang na nila gyapon sa presyo sang kuryente nga ginaduso nila sa mga power distributors. We have Central Negros Electric Cooperative, NONECO, and then NOSECO. So, ang NOSECO, siyempre pasama nila sa aton nga mga konsumidor. Amo na nga diswentaha kon fossil fuel bala or coal-fired ang planta na ginakuhaan nato na sang supply sang kuryente kay apektado gid basta mga ginius-gios externally or internationally nga magmahal ang presyo sini mga gina-import unlike kung renewable sources abi nga hindi gid amo na kadako ang magasto or hindi na gani ang perme nagalain-lain ang presyo. So base pa man lang mahatagan man sang katumanan ni mga ginpresentar sa aton ani President Bongbong Marcos magkuana paginadra mas specify pagid kung ano ni nga mga sources ang energy ang gusto niya nga i-expand para nga mas makaganyat kita sa mga investors kay ganadusuman nga daan nga timayara kita dapat sa mga economic zones o ganadusuman nga daan nga mayaraman Bacolod Special Economic Zone. Di ko na ang matigayon, you have the Bacolod Special Economic Zone, BSEA, at idugang naman nga supply sa nga kuryenteng kinanglanon. Kag mga nagatubo-tubo nga daan nga mga susukatalagas nga mga building nga diri sa ato, no? O subong ang dalan lakson, layo na ng landscape, no? Bumulits, di ba? Sa una daw, mga doon mo pa lang nga building, garo nga rin, di kag ajutay lagi na ang mall diri sa may Mandalagan kag mga kailamunan na daw, mga kukugnan na, pero subong ang tallest building diri sa Bacolod, dari na diri sa may dalan lakson or Mandalagan. Teka lain na geda kag siyempre nagadamo man bala mga populasyon naton. Ang mga condominium nagadulugang man ang iban pagidang mga establishmento. So kinanglandon ginaton ang bastante nga supply sang kuryente. Dibantayan natin na kay si President Bongbong Marcos meron sang 6 years. Parang maamata-matan, kundi man niya makompleto at least sa mata-mata na bala
Kag kung ano mga namat-amatan na tani padayonon na lang sa sunod nga administrasyon. Hindi ka nakabuylo ka na tani, gulpe ka lang balay mautod, no? Nakabuylo ka na tani, gulpe naman mautod. Kaya man tila ipag-abot sa lain nga administrasyon, lain naman to ipatuman niya. Panakaisa nga na ng politika nga na ikagang pag-imanwa bala, pero teka isaon. 12 minutos sa nakaligada sa taknang alasan 9 sa aga. Pagbalikan nato, ano nang mambalan ninyo, ilabi na sa mga estudyante. Daw ginadusugid sa buong mandatory Reserve Officers Training Corps o kung ROTC. Kaya aton nga Vice Presidente amo na aton DepEd Secretary kag na-mention man diri sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos sa pagbalik sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw. Bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang 6 minutos na nakaligad sa taknang alasan wada sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagkapangalagad diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Kasunod sa nga pahayagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginaduso niya ang pagbalik na naman sa mandatory reserve officers training corps kay amaning isa sa mga priority measures sa iyang administrasyon. Api sa rapangati may baluan naman naton alin pa man niya sang campaign period. Amo na ning ginaduso man ni Vice President and our DepEd Secretary Sara Duterte. Although ang kay Vice President Duterte is mandatory military service. Pero ang nagatuhaw naman subong, abaning pagbalik nga timuon na naman nga mandatory ang Reserve Officers Training Corps. Ini ang suportado sa Armed Forces of the Philippines. Salo dari sa kay acting spokesperson Colonel Medel Aguilar. Kami po sa Armed Forces of the Philippines, to quote him, ay sumusuporta sa layunin ng ating Pangulo na palakasin ang ating citizen armed forces. Dahil kailangan natin ito sa panahon ng kagipitan at kalamidad tulad ngayon. Parabi kay President Marcos, ang proposed mandatory reserve officers training corps ang nagalaom o kung nagatuyo nga ma-motivate, mahanas, ma-organize, kag ma-mobilize ang mga estudyante para sa national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building para sa mga risk-related situations. For example, kaangay sining may naglabay nga linog dito sa may area sang Northern Luzon or sa may Abra, so pwede gid sila ma-utilize. At the same time, kung kinanglandon na gid bala at mayara sang external aggression, at least mo ni abi ang makadugang-dugang sa puwersa sang Armed Forces of the Philippines. Sa mandatory military service abi ang matabo sila paglapak sang Pilipino, sang bata, sang teenager sa edad nga 18, automatic masulod ina sa military service. Dari naman sa mandatory reserve officers training corps, hindi makagraduate sa kolehiyo ang tanan nga mga estudyante, regardless lang gid siguro kung or magluwas lang gid siguro kung mayara kabala medical condition nga na-specify dira sa Akta Republika nga nagamando sang mandatory reserve officers training corps. Pero kung physically fit ka man lang, hindi ka magagraduate sa kolehiyo kung hindi ka makakuha sang ROTC. Kay subong optional na lang ini siya mo. Optional na lang ang ROTC as our National Service Training Program. Kalabanan na natin naga-CWTS naman lang mo, no? Kalabanan naman natin naga-CWTS. Ang iba naman niya, tinagakuha sa Reserve Officers Training Corps. Ano ang mga tika nga dire kay manti siling sang DepEd, magahulat man lang nga sila dire, kaya ang kuwana sila dira, isa sa mga preparasyon na bala para sa ROTC amo ni ang CAT. Sa piyakalinya from DepEd, Bombo Gracelyn Lobaton. Sa report, kamin. Magahulat ining DepEd Division of Negros Occidental kung paano i-implementar ang ining mandatory ROTC. Erlin, actually, isang time of 2019, no, sa Duterte administration, inaduso na ini, no, nga himuon siya nga programan sa grades 11 and 12 mandatorily, Erlin, no, kag
Kaso, nag-abot ining COVID-19. So, wala siya na push, pero wala pa maning gani na gid, nasa batas bala. No? Bali gindoso lang ni sa katon sining anay nga presidente para man nga ma-promote ang tawag nga gallantry, bravery, kag ang spirit of volunteerism bala, no? Kag especially 17, mas maayo gid Bomberlin kung ang mga estudyante may ginatawag nga pasensya no kag disiplina sa kaugalingon. Okay. So ang diri sa picture namon silay, galing kay Silay City na lain nga division mo no. According kay it's a separate division kay Ciudad sila. Ang nabili na lang sa Division of Negros Occidentales Talisay. So all other cities mayroon silang ilang division office. Okay. So galing kay katahuman ano. So same sa gyapon sa rang setup pero ni limited nga face to face and sa secondary schools na kita na ismo. Wala na dayon. Hindi na kita bumbok 17 or sa amo nga kagapon may nag-start man sa 28 may ma-start man na set of schools. Mag-handle sining ROTC, gina-train naman gani. Okay. So ang diri sa picture namon ang 17 kagapon may nag-start man sa 28 may ma-start man na set of schools. Ining mandatory ROTC. Okay. So ang diri sa picture namon silay, galing kay Silay City na lain nga division mo no. 17 kagapon may nag-start man sa 28 may ma-start man na set of schools. As National Defense Preparedness man. Okay. So ang diri sa picture namon silay, galing kay Silay City na lain nga division mo no. Ni no. kay Subong ang naton sining mga eskwelahan diri sa Negros Occidental gani gahulat naman lang no kaano ang mando halin sa babo kay kung anong mando sundo na nila ang ini nga mga mando Bomberlin. Dapat tabi mayara ginasang Republic Act mo kay mayara sang Republic Act man sang 2002 nga nagadula sina sang mandatory reserve officers training corps. So, depende lang niya sa imo kung gusto mo magkuha or ma-CWTS ka. Sa college naman niya Bomber Erling, mayara lang niya nga optional lang, mayara nga wala sila sang ROTC, mayara iya kapatigayan sa ang ROTC. So, ini nga naging gusto sa ato na Presidente Bomber Erling wala gid ni na pasaka or na fail bala ining Senate no nga ipas sa version of the bill Bomber Erling. So sa 17th Congress na approve siya but fail sa Senate. So subong ngitingaan kay Mayo manigani kuno hambal ni Sir Ian nga ginapadayon no sang bag-ong administration ang mga wala bala na suguran man Berlin or na suguran man no sang ini nga mga programan sang bag-o or sandaan nga administration. Ayo man gani para sa iban nga mga ginikanan na pagpati man niya nila at least may disiplina pagidugang sa mga kabataan. Kay man na subong Mama Grace o yang bala sa load pero kwan man lang na gampang man lang. No? Yes. Mga ML na bala Bomber Erling no. Pero tanang nga dani nga gasto sa load sabi mo lang. Panaga-data ka lang bla? Ano daw may load kaya dapat Bomberlin kung ikaw estudyante no nga subong daan online schooling ang mga estudyante subong kinanglan hindi ka man magpaulihi dapat may reserba gid ang imo sa nga cellphone maka-connect ka lang sa internet. May disiplina at the same time feel mo gid pala kag may sa puso ang pagpalangga sa aton pungsod. Sakto na Bomber Erling gina-instill no ang tawag na perseverance man kag syempre patriotism no sa aton sini nga mga young Filipinos. So mas manami gid ko no ang ini nga programa nga madayon siya Bomber Erling kay kadamo sang mabentaha sini kaysa sa disbentaha. Oo. Lain ni siya bisang sa mandatory military service kay sa mandatory military service siguro malakip nila na dira nga maskin way ka bala naga-eskwela pero pag abot mo ya dyan sa 8 masulod ka gid sa military service. So diri ya sa ROTC atong mga naga-eskwela lang. Kahit hindi ka na makagraduate ya sa kolehiyo kung way ka nakakuha ROTC.
Sakto na Berlin. Kag mas manami kung sa senior high school pa lang ari na ini no as one of the components man kaya tawag nga National Service Training Program para nga ma-enhance pa nila ang pagdisiplina bala nga tawag sa mga kabataan. Okay. Ang Berlin, pamatian ta si Ian Arnold Arnaiz. Regarding sa ROTC, this program actually ay nagsugod niya sang Duterte administration. Supposedly, sa Division of Negros Occidental, ipilot na niya siya sa central office, no? Duha ka eskwelahan nato na na-identify, the Minuya National High School kag Lopez Haina National High School, both in Murcia, ang naging part ni isa to sa pilot implementation. Actually, ara na sila sa stage kundi gina-train ang mga teachers nga ma-handle sang ROTC sa senior high school. However, wala na tayo ng pilot implementation because of the COVID-19. So, mga iban sa previous administration. So, expected na nga si ROTC is part of that. Okay, ang ROTC it's a program nga actually dugay naman isa sa especially the C80 no dugay naman isa sa education sa sector kaso gindula lang siya ang pinaka purpose na is supposedly is to this is one means nga to instill discipline, nationalism and patriotism among our children. However, if we are going to look at it, this is not the be all and end all of it. It's just one of the means, no? Damo sa kabaagi nga pwede man naton ma-instill ang discipline sa aton ng mga estudyante. And supposedly, the discipline must start from the house, no, from the home. The parents are the first ones to teach discipline among their children. Tapos i-reinforce niya isang eskwelahan, i-reinforce ang simbahan. And ang pinaka-influential at very powerful subong pamaagi is through the social media, through the online media. Kahit tungod na damo ang nagapati sa aton na mga social media platforms. So dapat i-maximize man ini ang inyong pamaagi kay tungod na may ara siya sang advantages man kay hapos damo ang naga-connect kumbaga nag-usar sa social media platforms among our children. Pero given in any programs man yang aton mga eskwelahan we in DepEd just like good soldiers we will follow orders from the top no. So kung ano ang way pa man yung detalye niya kung paano ini-implementar, that's what we are going to wait. Okay, Bombo Grace. Yes, Marlene. So, tiina kon mangin akta republika, masunod naman lang na sila. Pero mostly siguro ang ROTC butang na lang sa college. Hindi na pagkadugangan ng mga year level bala sa mga kabataan sa high school. So, swerte naman na iya kalaba. Kung magdangat pa ya sa grade 13, grade 14? Yes, Berlin mas may tuod no nga sa college na lang. Kay parang hindi man bala kapoy man sa ila kay kaagi man tana Berlin. So grabe pag ito gani nga training ang aton na agyan no. How much be sa sining mga kabataan nga dugay man nag-standby sa ila sining mga balay Berlin. Oo. Kay kabudlay kun inang maduganga na pagyed subong gani ti kanamo na gani mga nagareklamo bala ang mga ginikanan nga dugang pagid na yang agalastuhan na sa ila ang K-12 ano pagidayhan niya kun magdanga ta kapag idadra sa grade 14. Yes, it's just good, no? Kagati kung i-implement siya Berlin, balik di ang mandatory sa college na lang level. Bali, sa isa kasi mana, naman ko, Sabado ng adlaw Berlin mo, half day na. Oo. So, sige lang kaya ti requirement na siya mo. Tandaan nga bago nga DepEd Secretary, grabe man ang drive Berlin, no? Nga ma-accomplish bala ang iya sining nga mga plano. Oo. So, tibantayan na naton kay amo na ang gin-mention na sang presidente
Kung may dira ya sang congressman nga mangisog nga mag-author sina, and then aprobahan na nila, masunod naman lang na iya sa version sa Senado. Yes. So, bantayan gini, Bomber Erlin, kay base, bala di matapos ang tuig maaprubahan, no, kag sige-sige na. Sige, Bombo Grace, so thank you, Ged. Yes, Bomber Erlin, ni si Bombo Grace and Luto nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Para mga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Lego na gani Bombo Litz may padala ko. Bantayan na to na kay tiyamo ning isa sa mga ginahambal ni President Bongbong Marcos ang pagbalik sa Mandatory Reserve Officers Training Corps. Kung sa aton balang nga mga lawmakers, kung makita man lang nga dirang do ka okay man lang, hindi na pagbasta-basta nga dulaon, dasun ibalik na naman, dasun dugay-dugay dulaon na naman, kung may ginpatay. Kaya man tingin dula man lang na nagligad, kaya ang isa to ka estudyante, na sapuan na lang nga gaw-taw kag kwan na ginahara sakit. O deso indula na naman dayon. Ti kwan naman ni magatuluhaw ni. Ibalik ta naman ang ROTC bagadugay-dugay dulaon na naman. Amo man sa K-12 program bala. Base bala kon i-review kag dulaon ang K-12 program pero imuhan galing nga K-14. Di tama na kabibugat na para sa mga ginikanan. Kay ang plano base nga dira na ibutang garing para negoro sa mandatory military service. Kaya sa kinaduso nagligad ni Vice President Sara Duterte nga dapat mayara sang duha ka tuig nga mandatory military service para sa mga Pilipino. Pagdangat mabisan sa edad nga 18. Di ko nimuon pag nga 14 kaya ka 14 years. Mayara sa grade 14. So buong nga sila sa grade 12. Daso masimuon naman na blasa sa grade 14. Bawal base ano masawayan naman sa K-12 dulaon na naman. Kung okay man lang ang K-12, siguro mas mayo na dira ang pila lang bala ka mga provisions ang K-12 mo na ang i-improve lang or pag-ligwaton. Especially inang paggamit sa mother tongue nga bala nga ginatunan gidya kag may libro gidya mga kabataan. Nga why na naya sa usual or daily conversation na to na bala. Kaya hindi naman na nila magamit. So, useless dahil na siya katama. Nga tudluan mo yung mga kabataan so sa pagka dalom-dalom gidya yung mga tinaga yung white na gani ginagamit kaya gusto naton nga maintindihan kita kag ang ano bala sa daily conversation na mo nang ginagamit. Siguro kung may ligwaton man dira sa mother tongue ang grammar na lang. No? Kay kon kaysa subong bala gadjimon kita gyapon do na anad kita gyapon yang naga-text. So, amo ni ang isa sa mga dapat sa ning bantayan na banwa kay mayara sang hindi na nagakaamo sinadira. May iga-review lang sa ni banwa para nabi sa husto nga grammar dira bala sa iligay nun kay man tay subong daw ginang murder na nato na mga tinaga. No? Subong imbis na kinahanglan ng tinaga ginakinanlan na lang. Hindi gani ginakilanlan la lang. Kay counter ka na bumbulit, siling niya kilanlan kung gin nga magkado dito, hindi na kilanlan ay kinahanglan. Gani na kabalo kabala o kabalo kabala dapat nakahibalo gid na siya. Iba na pagin ang tawo kung kaysa may mga kauturan kita nga ginataho ninyo, that is not taho Gamito naton sa gusto ang mga hiligay non terms. Tawo gid na ya. Tawo. Hindi na siya taho. Kung kaysa ang babayi, may batian kita dira ginababahi na lang. Babayi gid na ya. Babayi or lalaki. Hindi na nga babahi. Wala sang word nga babahi. Wala man sang word nga taho. Kung taho may ara. No? May taho pero wala ya taho. Tawo gid na siya.
Iban pagid nga mga terms bala ginapatay na to, ni sila pasipalahan ta na lang, no? Kung na mag-text ka bala, mag-istoryanay ka mo, amo ba nagyapon, so ginasubong sa mga millennial. So siguro amo na lang tutukan na para sa may mother tongue, kay samtang nga nagadugay, nagakapatay ang aton, isa ning husto nga grammar bala sa Hiligaynon language. O kung na sa mga proper bala sa iban pagid nga mga regional dialects. So siguro kung mahiraman na dira sa pagkatutukan, ga-review dira sa K-12, amo na lang ang integrate dira kag pagagamiton sa Department of Education. Pero manasang usual, kabon talaga naging istoryahan mo, mamulits, sagwa, galigwa. Ang word nga gwa, that is out or outside. So, when you say, ato siya sagwa, dapat gwa lang na, ato siya sagwa. Kaya kung kaisa gambal, bagita, ato siya sa sagwa. So, wrong na siya. Ato siya sagwa. Dapat 2 words. Hindi nga one word mo ang sasagwa. Di paro na karon nagarong ka na. So, dapat, he is outside, mambal ka lang, ato siya sa gwa. Kung isa samtang nga nagadugay, nagabata, nga itong generasyon, balaway na sang gusto nga grammar para sa ila. Kagiba na paganda, kung kaisa ma-encounter na nato na sa aton daily conversation, mga post wala sa Facebook, nagligat to man kita nga post balang dugan na panawagan nakabutang do paliyog pahibalo sa mga nagkakilala sa ning tawo. That is wrong sa aton ni makotoran katahom sa Hiligaynon language. Hindi naton pag-i-murder ang mga tinaga. Ang paliyog, that is wrong, gamiton mo gid sa please inform this person, palihog. Palihog. Hindi nga paliyog. Kay karon daw palitaw. No? Bombolits. Iban pagka na mga hapos, mga daily, mga nagamit na to, na bala? Isa subong sa mga biktima, amo ning kinahanglan. Ginakinanlan, na kung ginakilanlan lang ninyo, why isang word nga mo sina? Kinahanglan. You need to do this. Kinahanglan mo nga obrahon ini. Hindi nga magambal, kinanlan mo nga obrahon ini. Hindi gani kay mahulam ko kay kinahanglan ko. Kusubong ginambal na lang, mahulam ko danay bi kay kinanlan ko. So, kwa na ya jejimon. Kaya na goro mga dapat na tutukan na lang sa may mother tongue. Hindi nga tama, gidya ka mga dalom nga mga tinaga. Yang hindi ta naman na mapuslan. Why ta naman na ginagamit. Subong mga kabudlay. Bala kung kaisa, dara sa mother tongue, mga binula na, ginaislan pagid sang mga pangalan sa mga bulan sa kalendaryo, ginaislan pagid na sa mother tongue, ma-apply ta na bala subong, hindi na. So, kung buot, gamiton na lang Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, amo naman lang na. Kaya mo na ginagamit naton mo. Sige, 49 minutos sa Banwa na Kaligada sa Taknang Galas 9 sa aga. Update lang kita diri. Ang tatay ni Dr. Chow Tiao Yumol, ang breaking news naton kaina, ang naniro bala sa Ateneo de Manila University, pinatay man subong nga aga. Sagwa sa Ilabalay, sa Lamitan City, Basilan. Suno diri kay Police Lieutenant Colonel Tad Zabel Managola, ang pinuno or hepe sang Lamitan City Police Station. Ang biktima gin-identify Rolando Yumol. Retired police ni siya gali. Retired police ang amay sang doktor nga si Dr. Chow Tiao Yumol nga naniro sa Ateneo. Siya ang gindeklarar nga dead on arrival sa hospital. Pagkatapos nga nag-agom sang igo, 4 ka igo sang bala sa iyang likod. So, kung malantaw ninyo, dira, makita ninyo sa mga litrato nga ni Blado, ara siya, base may gina-attender siya bala sa ibabaw sang ilang truck. Sa ibabaw sang ilang truck, kay man dira siya tiniro, nagatalikod ang pobre. Nagatalikod ini siya, alas 6:55, kay subong nga aga, naglabay ang duha ka mga sospetsado, nagasakay sa motorsiklo,
pinosangan nila. Gamit sang 45 or caliber 45 pistol ang ining biktima kaga siya ang ginbawian gilayon sang kabuhi. Subong para sa Philippine National Police, speculative pa ang kangtanan sang pagpatay sa kay Rolando Yumol sa pagpaniro sang bata niya nga si Dr. Yumol sa Ateneo de Manila University Complex or Campus sa Quezon City sang Domingo sang hapon. Kung sa din, isa sa mga pinatay sini kagamo gining iyang nga target. Ang mortal enemy niya gid. Mortal enemy niya gid nga daan. Si Mayor or si former Mayor Rose Furigay nga natabuan nga to didto magatambong tani sa graduation sang iyang nga bata. Pero binantayan kaya siyempre perte managuro yang panilag ni Dr. Yumol kung ano mga aktibidades sang kontra niya gid. Kaya gen pasirado kuno tong iyang clinic sa Lamitan City. Siguro nagkuha na goroin na kung ano-ano na mga napinsaran niya na dira. Kag maisa pagid nga sila natin dudugay naman ni nila gani iya ginahingabot ang akon nga kabuhi. Why siya nalabot ang masubo kay subong aga mayara sang nagpatay sa iya nga amay. Tiyan mo ni masakit kay ang family member mo nga daan kung silang madula batyagon gidya naton. Ti subong siling sang PNP hindi pa na iya matumod kung bala gin balusan pagtimalos ang ining pagpatay sa kay retired policeman na Rolando Yumol sa ginhimo sang iya sini nga bata nga si Dr. Chow Tiao Yumol, pinatay niya ang anay alkalde. 7 minutos sa Banwa na bilin, antas ang alas 10 sa aga. Palabos sa nang aton nga tiyampo, diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udong. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Of na nagatabwa sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ginguba sang wala sang guya nga lalaki ang matahom namon nga relasyon ni Daisy Meg. Gani bayaran niya sang mahal lang ginbuhat niya. Abi mo, Meg. Wala ako sang iban nga babae nga ginahigugma, kundi si Daisy gid lang. Kag hindi ko mabaton nga madula sa sakon sang lubos, Meg. Hindi ko mabaton. Gani patsyon ko ang sinuman nga lalaki nga ina. Patsyon ko siya, Meg Ricky. Meg, kadamo sa nagahingalan nga Daisy sa aton eskwelahan ah. Apang siya lang ang pinakasikat, Meg. Tungod siya lang ang tungod wala labot nga matahom siya. Maalam pa. Halos sa iya na tanan nagafocus ang atensyon sang tanan. Ginatangla siya, Mig. Tungod sang talento nga ginaangkon niya. Hindi. Si Daisy nga ginatumon niya. Amo man si Daisy nga ginahigugma ko man. Hindi. Paano ini? Nga wala ko makaibalo nga nangin sila.
Paano na lang yun, man? Hindi ako makaibalo kung anong buhaton ko. Hindi ako makaibalo kung anong ginabatya ko subong. Kapalang yami ako. Do ginbasihan sa mabugnaw nga tubig ang bilog kong alawas. Oh. Meg? Nga do hinali ka lang nga na urungan haw? Mig, nagalahog ka bala? Ote? Sabihin ko na gid gani. Gusto gid ako. Nga mo sinang mangin reaction mo. Nakibot ka gid siguro no. Kung nga nakaangkon kami sang relasyon, sang pinakagwapa, kag pinakamaalam, kag pinakasikat nga babae sa eskwelahan ay, no? Do hindi matuod ako makapati. Do hinali lang nga ginbudlayan ako sa paginawa. Oh, nakita mo ba lang kulintas nga ini? Nga may pendant nga cross? Kag wala ko ini ginauka sa liog ko. Siya ang naghahatag sini sa akong mig. Siya ang naghatag. Diyos ko, hindi. Hindi ba ito din eh? Hindi! Oh, ba? Meg! Ulo, anong natabo? Ano nga mo sa itong reaksyon niya? Hinali lang siya nga naglakat? Nga ah? Wala gin magsulod kay na sa hunahuna ko. Nga si Daisy nga ginahigugma ko. Amo man ang babae nga ginahigugma ni Artemio. Wala gid ako magunahuna. Nga nakaangkon sila sang relasyon nga duwa. Nga bisan akong mahirap niya nga abyan. Wala gid sa hinalungong. Hindi mahimo ini. Hindi mahimo ini. Gintawag niya ako. Hindi ako magbalikid. Papadayon ako yung pagdakat. Ricky! Meg! Meg, saan di ka makanto? Meg! Bah, wala gid siya nagbalikid man lang. Daw wala lang siya makabati ang ginatawag ko siya ba? Daw kasubong bala? Nga nahinalian siya sa ginhambal ko sa yakay na? Bahin sa amo ni Daisy? Anay ka? May dapat bala ko nga dudahan saya? May ara bala? Hi, ladies! Oh, hi Ricky! Ay, wow! Katahom sa mga bulak nga ini ah. Salamat ha. Nagustuhan mo? Hmm. Daisy,
Para ini sa imo. Kabay pa nga magustuhan mo. Ricky, salamat gid ah. Uy, nag-blush gid siya oh. Buing ka gid bala chiska mo. Uy, Bel nagali oh. Masulod na kita sa classroom. Sige, dali na. Days. Kung mag-break kita karon, maupod na kita snack sa kantina. Akong taya. Ay, wow! Bongga! Wala ko nagsulod sa klase. Tungod nagahot ang dughan ko sa kaakig sa nasaksihan ko kaila. Ginhatagan sang bulak ni Ricky si DC. Kaginpuhat niya ina. Hindi ako mapahamtang. Kag kung matuod ang haris una ko, baka siling ako. Ga-traidor ka nga sari sang abyan, Ricky. Traidor ka! Karon, nasabat ng pamangkot ko. Kung nga amo sa ito nangin reaksyon niya, sa ginhambal ko siya nga si Daisy babae nga ginahigugma ko. Traidor ka, Ricky. Hindi ko ikaw mapatawad. Kag ginasumpa ko. Hindi ka mo magbalipayon ni Daisy. Hindi tubtubsan o. Cheska, nakapiyar ka bala? Pila na kadlaw nga wala makasulod sa klase naton si Artemio, no? Oo, no? Nga aayahan? Hala, basi kung nagamasakit siya? Basi kung gigbat siya giniyang pag-break ni DC sa iya? Ay, oo, no? Ay, husto. Hindi bala. Best friend sila ni Ricky. Nga hindi siya ang aton pamangkuton. Ate, sige ah. Pag-abot nila karon ni Daisy halin sa library, usisaon naton siya. Kwan, ambot ha. Wala man ako sing ideya. Kwan habi. Kung kaisa, wala na kami nagaupod subong pauli. Nagapractice pa kami. Gani pila man kaadlaw nga wala kami nakakita ay. Pero sige lang Desa. Kay kung temprano pa ako karon makapauli, mahapit ako sa ila. Kamustahon ko siya. Ano to? Nano to, Desman? Nga daw kadalong gitsang paginawa mo. Wala. Wala, Ricky. Manapinsaran lang ako. Sugatan gali ako karon ni Daddy. Pagbuhi naton. Gani boss na lang kita makita ay ha. Nga wala mo gintandog ang bakal ko nga pagkaon si mo. Kwan Ricky. Sorry gida. Apang do wala gid ako sang gana nga magkaon subong. Tungod bala kay Artemio? Nakibalaw na ako sa bayan sa inyo. Ano? Paano? Kag sinong nagsukit sina sa imo? Si Artemio mismo. Kag nga ginabuhat niya ina. Nagpangako siya sa akon
nga ilikom niya ang tanan bahin sa amon nga duha. Paano niya nagsugid ina sa imo? Isa kabis na hubog siya eh. Kag nasugid niya sa ako ng tanan. Kag hindi niya mabato ng pagpalayo mo sa iya. Kag sa nagakatabo sa iya subong. Do sa ginakonsensya ako. Daisy? Nakita ko kung anong pagpalangga niya sa akon. Apang ginbaliwala ko lang. Anong buot mo, Silingon? Ambot. Ginagamuhan ako, Ricky. Kung balikan mo siya, hindi ko mabaton, Daisy. Ricky? Sa nasiling ko na. Ginahigugma ko ikaw. Gana hindi ko pagtugtan niya magpalayo ka sa akon. Buhaton kong tanan, Daisy. Kag bahala na ako magguba man ang pag-abyanay na mo ni Artemio. Diyos ko. Ricky? Jillian, nga Si Ricky kag Artemio, ato sa opisina sang prinsipal. Kay nagtapungulay sila nga duwa sa gwa sang eskwelahan. Diyos ko. Jillian, nga ahaw. Anong kinawayan nila? Ambot man gani Basta ang siling sa nagsugid sa akon. Ginbantayan ko no ni Artemio si Ricky sa git sang eskwelahan. Kag ginsumbag ini sang hinali. Kag gintawag nga traidor. Diyos ko. Doon sa nakahibalo na ako sang rason. Kung nga ang nag-inaway sila nga duha. Dali ka, makadto kita sa ila. Naglambutan na igid si Ricky kag Artemio. Tub-tub naglaton-laton na ang sugilanon. Bahin sa relasyon ni Daisy sa ila nga duha. Tub-tub, nakibot na lang ang tanan. Nga nasapwan ang bangkay ni Daisy sa CR sang babae sa ila department. Nabitay ang lawas niya. Kag nangin misteryoso ang iya kabatayon. Apang may isang saksi sa amo nga krimen. Apang wala sang kaisog nga magtindog. Agod mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Daisy. Nahadlok nga hingabuton sang pamilya sang kriminal. Tungod impluwensyado ang kag may dako nga bulig sa eskwelahan. Natabuan sadto nga masulod ini sa CR sang mga babayi. Sang may nakita ini nga lalaki nga nagwa sa amo nga CR kag dugoon ang bayo. Wala na sang tawo sadto sa eskwelahan tungod may ginapaabot nga bagyo. Gani ginpapauli sang temprano ang mga estudyante. Apang nagpractice ang grupo ni Daisy. Gani nagpabilin sila sa amo nga eskwelahan. Sa diin, natabo ang amo nga krimen. Kag tub-tub subong. Sari-sari nga sugilanon ang nagalapta. Tub-tub sa subong nga henerasyon. Kag ang kasulbaran sang amo nga krimen, nasandig lang sa kaisog sang amo nga saksi. Nga wala sang iban, kundi ako. Tub-tub kabatayon nga dalon sang akon konsensya ang likom nga ini. Kag gusto ko lang nga proteksyonan ang kaugalingon ko. Batok sa pamilya sang kriminal. Gani ginasulit ko. Ginasulit ko ang pagpanghayo sang patawad sa imo, Daisy. Patawad.
Tawad, Daisy. Magabiyan, diri natapos nga ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa tagnang alas 10. Banwa, mangin kaupo na naton subong ang PRO sa BR Okon na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Si Police Lieutenant Irene Mazon, no? Ini may kantanan sa dako ka balita nga naglupok sining aga ang amay ni Dr. Yumol ang muto ang nagpatay mga kabyanan o kuno suspitsado nga nagpatay sa kay Anay Lamitan City Mayor Rosita Furigay. Ang sining amay ang ginapatay man sining aga ginluthang sa naka-riding in tandem. Sa kabilang linya magkakasama natin si Police Lieutenant Irene Mazon, Police Regional Office or PRO BRR o BRMM. Sa kabilang linya, kasama po natin si Police Lieutenant Irene Mazon. Mama, magandang umaga po. Magandang umaga po, sir. Si Bombo Daniel po ito sa kabilang linya. Live po kayo mapapakinggan ngayon sa Bombo Radio Bacolod, nationwide and worldwide sa pamamagitan ng Facebook Live. Ma'am, kumusta po? Ano po ang pinaka-latest update dyan ngayon, ma'am? Latest update po ngayon, sir, nasa baba pa rin po ang ating mga investigators ng Lamitan City Police Station para po sa pag-iimbestiga nitong kaso po ng shooting incident natin kaninang umaga lang po. Okay. So bali sa ngayon po ano ang tinitingnan natin na anggulo sa pagkapatay po ng ama ni Dr. Yumol, ma'am? Sa ngayon, sir, ini-establish pa po natin, sir, no? Lahat po ng anggulo ay ating tinitingnan dahil ito po ay kakalabas lang po talaga na balita. So ngayong umaga lang po, mga alas 7 ng umaga. Okay. Hello, ma'am. Naputol po yung signal natin, ma'am. Okay. 31 minutos banwa nakaligad sa tagnang alas 10. Kaupo na itong karon si Police Lieutenant Irene Mazon, Information Officer sa
Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Okay, sige. So, amo ni ang gulpiada lang balita karon nga agaw igsina nga balita banwa ining pagluthang patay sa amay ni Dr. Yumol, ang suspitsado sa pagpatay sa shooting incident nga naglunta dito sa Ateneo de Manila University. Mga kabiyanan gintunaan sa nga kamatayon ni Anay Lamitan City Mayor Rosita Furigay. Balikan nato na bibumulito daw na utod si Police Lieutenant Irene Mazon. 33 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 10. Balikan natin si Police Lieutenant Irene Mazon. Ma'am, medyo naputol po tayo. Hello, ma'am. Hello, sir. Ma'am, pwede bang malaman natin kung paano nangyari yung insidente kaninang umaga, ma'am? Paano ang pagbaril sa ama ni Dr. Yumol, ma'am? Hello, ma'am. According sa report po, hello sir. Yes, go ahead, ma'am. According po sa natanggap nating initial report, no, kaninang umaga po mga bandang alas 6:30 hanggang alas 7 ng umaga, lumabas po ng kanyang residence si Mr. Rolando Yumol, at doon po siya pinatay ng dalawang hindi pa nakikilalang mga suspects, sakay ng kanilang mga motor. Oo. Nagtamo po siya ng mga ilang gunshot wounds at dinala pa po natin siya sa Lamitan District Hospital, pero unfortunately po, dead on arrival po siya doon. Oo, yung bahay po ni Rolando Yumol po, ma'am, magano po ito kalayo sa heart of the city ng Lamitan? Nasa city po mismo siya ng Lamitan, sir. Nasa city ng Lamitan. Pero malayo ito sa police station? Lamitan, part ito siya ng... Ayun po yung inaalam pa po natin, sir, no, kung gaano po kalayo ito sa police station. Pero pagkatanggap po ng report, sir, agad na pong pumunta ang ating kapulisan doon sa pinangyarihan ng insidente. Wala po ba mga CCTV na naka-install doon malapit sa area na pinangyarihan ng krimen, ma'am? Ito pa po yung ina-update natin sa Lamitan City, sir. Kinokontak pa po natin sila and naghihintay pa po tayo ng additional reports galing po sa kanila. Okay. Ma'am, pwede maki-on na yung video mo, ma'am, para yung video mo dito sa Facebook Live namin, ma'am? Ay, sir, pasensya na po kasi hindi pa po ako nakapag-ready kasi maaga po akong nag-dito kanina. Sige na, okay na lang. Voice na lang. Opo. Anyway, ma'am, ano po yung pinaka-initial na statement galing po sa pamilya Yumol matapos naganap itong insidente, ma'am? Actually, sir, hinihintay pa po natin ang pamilya ni Mr. Rolando Yumol kasi accordingly po, wala po siyang kasama. Caretaker lang po ang kasama niya doon sa kanilang bahay. Dahil ang wife niya po ay nasa Maynila. Okay. So, hinihintay pa po natin yung kanyang pamilya po. Bakit po doon siya ikinarga sa Kasi sa mga litrato na i-forward dito sa amin, ikinarga siya sa isang truck. Bakit wala po bang ambulance yan? Iko-confirm ko po ito sa Lamitan City, sir, kasi sa ngayon po, initial pa lang po talaga ang natatanggap pong report. Sa ngayon po ay kinukontak ko pa po ang COP at ang police station ng Lamitan. Kasi may kalayuan din po kasi, sir, kailangan ko pong tawagan maya-maya si COP para makahingi po ng update. So, bali po yung opisina po ninyo ng PRO-BRMM is malayo talaga diyan sa sir, sa Lamitan ngayon City. po kasi ang regional headquarters po ng ProBar ay nandito sa Maguindanao at ang pinangyarihan po ng insidente ay nasa Lamitan City, Basilan pa po. Okay. So kaya napakalayo. Constant po yung kaya constant po yung pagtawag ko kay COP at sa Basilan PPO po para sa karagdagang information po. Pero ma'am, pwede po ba kami makahingi sa pamagitan po ninyo ng contact number po ng station Chief of Police po ng Lamitan City, ma'am? Sige po, sir. I-forward ko po sa inyo, sir. Okay, sige, ma'am. So bali ngayon, wala pa talagang karagdagang information na galing po sa Lamitan City Police Station
kung paano po talaga naganap ang insidente at kung may tinitingnan na po ba silang anggulo sa kung bakit pinatay po itong si Rolando Yumol. Opo, sir, balik kinokontak ko din po natin si COP. Tinatawagan ko din po siya ngayon, maya't maya po, nag-a-update po ako kung kamusta na po ang investigation po nila. Pero sa ngayon po, ano yung mga marching order po galing sa ating regional director po dyan, ma'am? Ang ating regional director po ay nagbigay na po ng directives, lalo na sa Basilan PPO at sa Lamitan Police Station, para sa agarang pagresolba ng kaso na ito. So tuloy-tuloy po ang investigation nila para po masolve natin ang kaso. Okay, sige. Police Lieutenant Irene Mazon, ma'am, maraming salamat po sa oras. At siguro baka mamaya matatawag ulit kami dyan. Maraming salamat Sige po. Sir. Okay po, sir. Salamat po. Welcome po. Si Police Lieutenant Irene Mazon sa Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Wala pa man sang mga kumplito pa or additional nga mga information nga nabaton ang PRO BARM Banga Kabyanan kay masyado ka or masyado man kinali ang ining insidente kay masyado kalayo malayo ang regional office sa Lamitan, okay, sa Maguindanao to yung ilang regional office. Kag ang insidente natabo sa Lamitan City sa probinsya naman niya sang Basilan. So tanaw na karon kung magkakuha kita sa contact number sa Chief of Police sang Lamitan City Police Station daw para direkta makakuha kita dito karon dugay-dugay sa pila pagika mga dugang impormasyon may kantanan sining pagkapatay o kung paglutang patay sa kay Rolando Yumol, ang amay mga kabyanan ni Dr. Yumol nga muman ang suspitsado kag nag-ako nga nagpatay sa kay naglutang sa anay mayor sang Lamitan City nga si Rosita Forigay. 39 minutos banwa ang nakaligad sa tagdang alas 10. Balik kita sa aton matahom nga drama. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Naapektuhan ang kaisipan sang akon amay. Tubtubi sa kaadlaw sina. Nasapo na lang siya nagakabit sa balayan. Nag-suicide siya. Igo ako makaibalo. Ginasukot siya sang amay ni Cardo, sang amon utang. Kagrimatiho ng amon uma. Kag hindi lang ina. Bahalinon pa kami sa amon balay. Ngara sa duto ng Ricardo. Ay, wala na ako sang iluha. Apang ang kasakit. Nagtipon tanan sa akong dughan. Kaginapaabot kong mamalupok. Kamawasag ang akong kalag. Apang ara pa si nanay nga ginaulikdan ko.
Hindi ako maluyag nga pati siya. Madula man sa akon. Dali nagpasugot ako sa gusto niya na magpakasal kay Cardo. Apang wala man to kay napatay man siya. Pira ka bulan pagkatapos ang amon kasal, nagsakay sa barko si Cardo. Pila ka beses nagsulat ako sa iya. Apang wala siya nagabalos. Tubtob sang ulihi, nabalitaan ko na lang nga ang barko ang ginasakyan niya. Nabtan sang bagyo. Kag isa siya sa nalumos. Hindi ako makaibalo kung bala. Malipay ako. O kung magkakasubo. Bangon wala na si Cardo. Napulo ka tuwig na sa doon na kaligad. Nagulat ako kay Cardo. Ugaling ko na lang nahitbalan kamatuoran nga patay na siya. Nagplano ako nga magpadayon sa akon pagtuon. Apang isa ka adlaw sina. Nagabot si Kapitan Aurelio. Nga dala si Cardo. Apang hindi na siya mapuslan. Bangod naglain ang ulo niya. Sali ni Kapitan, na-amnesya siya kuno. Kaya nga wala na ako sang mahimo pa. Kundi at tipanon, kagalagaran siya bilang maayo nga asawa. Sadto na hibalan ko. Wala na ako sang paglaom sa kapuhi. Nagbatsyag ako sang kahisa sa imo, Kristal. Bangod ara sa imo ang tanan nga butang nga ginahandom ko sa kapuhi. Nasugid ko na sa imo ang tanan. Gusto mo pa balag gihapon nga maging abyan ako? Abyan ko ikaw. Kag akon ka abyan tudtubsan o. May mga abyan ako nga madamo, Marigold. Apang may nakita ako sa imo nga wala ko makita sa iban. Madamo ako sang madulot sa imo. Kag madamo ka man sang madulot sa akon. Pareho kita nga babayi. Kag mangin mag-abyan tubtubsan o, Marigold. Salamat, Kristal. Salamat man, Marigold. Gusto ko nga si Susan magapabilin diri sa aton sa sulod sang pilakadlaw. Hasta nga mag-ayok sang lubos, Kristal. Hindi na kinahanglan, Gilbert. Makasarang ako sa mga obra diri sa balay. Kinahanglan nga sundon mo gina-advise ang doktor, Kristal. Diri lang ani si Susan sa aton. Tubtob nga magbalik ang imo kapagsik. Kag maundan inang naglupyak mga pisngi. Ay kinahanglan nga sundon mo ang panugya ni Toto Gilbert day Kristal. Hindi ka magpalibog sang tanan nga ulubrahon diri sa balay. Ari ako Kada aga, idolong ko ang imo pamahaw sa imo kwarto. Hindi na kinahanglan, ina Susan. Nagapati ako sang ginasiling ni Carmen. Nga isa ka iskandalo para sa isa ka babaye nga wala sang balatian. Pareho abis ang wala siya nagakaon sang iya pamahaw. Si Carmen? Hindi na siya pagsapaka. Hindi man gani ako makahangop sina sa iya. Kung nga, abala nga, ginapakalain giniyang mga lalaki. Bisan pa nga isa siya kalaon. Di ako, laon man ko. Apang wala kuya nagapakalain sa mga lalaki. Nanamian kuya sa ila. Pero mapakasal gid kuya. Kung may lalaki nga gusto nga magpakasal sa akon. Ugaling,
Wala sang may naghambal nga ipakasal ako eh. Hindi man ko matahom. Apang mas matahom kuya sa mga babae nga may bana dira. Pero bisan nobyo wala gid ah. Day Kristal, ano sa banta mong madason man? Siguro wala pa mag-abot ang lalaki nga para sa imo. Ay, amo man na ganing ginapaminsar ko day eh. Pero wala sang kaso kung wala sa may magpangasawa sa akon ah. Kung amo inang gusto sang mahal nga Diyos, okay lang. Wala sang isa ka babae nga makapatod. Nga hindi siya makapamana, tubtob mga wala pa siya malubong sa duta. Ay hoo gali day. Makadto ako sa kusina ah. Mabik ako sangpay. Kay nakahibalogid ko nga nanamian sila si Tuto Gilbert mo. Ari ka man gali diri Kapitan Aurelio? Oo. Nagabasa-basa ako sang libro. Parte ini sa pagpanakayon sa dagat. Kristal, nakapanimaho ako sang buko pay. Kung may ara, hindi na ako magpangapi ah. Aba oo ah. Kamu nga duwa ni Kapitan. Kag nakahibalo sina si Susan. Hindi na ako magpangapi pa nga magkaon sa bukupay. Makadto ako sa balay ni Marigold eh. Nakabaton ako sang sulat halin sa ako nabyan nga si Mrs. Dali. Luyag niya nga batunon ko ang iya parinti nga mangin border sa balay. Kag siya apo sang pastor nga nagtukod sang balay. Amo bala Kapitan? Oo, Kristal. Hindi sa maluyag nga magdayon lang ini sa hotel. Luyag niya sa balay nga marinong, kag malapit sa higad sang dagat. Hambalon ko si Marigold, kung bala, mapasugot siya nga batunon ini. Kung makita mo si Marigold Kapitan, dala siya diri. Pati si Cardo. Buligan ninyo kami sa pagkaon sang buko pay. Nagapati ako nga mapasugot si Marigold nga magkuha sang border. Naghandom nga daan siya nga makasupot sang kwarta. Agod nga mapakaayo ang balay niya nga guba na. Ay, hoo gali. Nagsiling si Marigold nga kung makahimo ka kuno sang buko pay, binlan mo siya. Kay kung may panahon, malusot siya. Hindi siya kuno makalin dito eh. Kay ginabantayan niya ang iyang mga pato nga nagalagaw. Kag, Kristal, abi mo, nalipay gid ako sa natabo sa inyo ni Marigold. Nag-abyanay gid ka mo nga duha. Aba oo, Carmen. Kag hindi ako makahibalo sang akong buhaton kung wala siya. Masami siya nagakadto diri. Kag ginalingaw ko siya sa bisan ano lang. Ano abi kay pero masako si Gilbert mo. Madamo sang nagapanawag sa iya nga mga pasyente. Nakahibalo ako sina. Kag nakahibalo man ako nga nahisa sa iya si Dr. Dave. Ano pa abing mapaabot mo sa mga lalaki nga kasubong sa iya man? Nakadumdum ka bala kay Ruda? Kadugay sa pag-uyat sa iya ni Dr. Dave. Pero wala gyapon siya mag-ayo. Sa maayo nga palad, ginpatawag nila si Dr. Gilbert. Ti, amo na nag-ayo si Ruda. Kagabi mo, nagsiling sadto si Dr. Dave. Nga tion na, agod nga kuhaon siya sang mahal nga Diyos. Hamak mo ina? Te, anong masiling mo sa isa ka lalaki nga pareho sa iya? Kuni amo na. Kagsugod sadto,
Si Dr. Gilbert na ang ginatawag sa mga tao. Ay, kaguo gali. Makapaayo kay Marigold ang border nga batuno niya. Kag ikaw man, patod. Maluyag ka man sa iya. Tungod writer siya. Kag magkapariyo ang inyong nga huyog. Hello? Kristal, ako ini. Nag-abot ng border. Si Owen Vargas ang iyang ngalan. Oh, amo gali. Oo, maabot siya dira. Gintudlo ko sa iyang inyo nga balay. Hindi ako makaupod kay may natabo mo. Oh. Napaso ang anak ni Mrs. Lopez ang mainit ka tubig. Di, gintawag ako para nga mabuligan siya. Kung makaabot dira si Owen, itudlo mo na ang balay ni Marigold, ha? Kay mas malapit siya sang sa akon diri. Ano palang dagway niya? Makita mo siya kung makaabot siya dira. O ta sige, bye. Ginbutang na niyang telepono. Ay, wala siya sang ginsugid sa akon. Parte sa Vargas nga ina. Pero, maambong ko nga lalaki ina. Ay, kabay pa nga magpasugot lang si Marigold. Wala na siya sang kwarta. Kaginakulang na siya sang galastuhon niya para nga isagud kay Cardo. Nagpasugot na bala si Marigold nga batunon ang border nga ginasiling kay Mr. Vargas, Kapitan? Kwan, wala ko madumduman kung ato dito si Cardo. Kag para nga hindi siya makasinabad, nagplano ako nga hagaron siya nga mamunit. Maayo ang naisipan mo nga ina, Kapitan. Gani makadto na lang kami ni Carmen. Kay subong ko no, nagapakadto na dito si Mr. Vargas sa balay nila ni Marigold. Amo bala. Maayo ko na mo. Maayo naman ko na mo sina. At makadto ako kay Marigold, ha? Hagaron ko si Cardo nga mamunit subong. Ati oo, Kapitan. Maayo gid ang naisipan mo nga ina. Maayong adlaw, Marigold. Maayong adlaw man, Kapitan. Ari ka man? Kwan, nagaplano ako nga mamunit. Kagdalon ko si Cardo. Ay, basi kung masabaran ka lang sa iya, Kapitan. Kay balo ka naman nga, do sa bata ang pensar niya sina. Wala sang kaso, Maayo na lang inaing kaupod ko siya. Hindi na siya magsinabad dire. Sa diin siya? Ato sa idalom, nagapanakop sang tumbak-tumbak. Ate, sige Marigold, kaduan ko siya, kaghagaron. Sige Kap, ato siya sa likod. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan
Patuda ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbirid sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain convert sa monowas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial. Kaangay sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasap kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle
kag pagkadamage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply ang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod. Philippine Standard Time, 30 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa 29 sa bulan sang Hulyo 2022. Bao pila na lang kadlaw na bilin kag magatapos na ang bulan sang Hulyo. No, kag pagabuslan na ini sa bulan sang Agosto. Ano ganito sa Madertang Bumbujas ang bulan sang Agosto? No? Doon nagkakadlaw kami kagina kay samtang gina balik-balikan ang Madertang. Nakasilingin ko nga way kapuslanan nga gintudlo ni sa mga estudyante mo. Daw nagdugang lang ni sa pabudlay sa ilang paminsaron ini Madertang nga ini. Tanigin butang na lang niya sa aton history book.
No, kag balik-balikan ta lang niya ay sang una gali maghambal ka sang bulan sang Agosto muning hambal ho. Oh, maghambal ka nga adlaw sang Lunes, ang adlaw sang Lunes ano ganito man? Ining bukad kwanto ano to ganiman? Balon ano to? Bukad balon ano to? Di matapos na ang bulan sang kwan. Bumpo dyan sa buligi ko dyan ay matapos ng bulan sang Hulyo sa Mother Tongue. Anong bulan sang ang Lunes tigburukad. So, daligid lang. Pero ang bulan sang Agosto, gani ano tong bulan sang Agosto? Bago lang na akong gintunaan na lipatan ko naman. Dugay-dugay bulan sa Agosto na banwa, kay subong Hulyo 29 na. Pila na lang katulog. Subong nga bulan sang Hulyo hidapdapan. Kag ang bulan sang Agosto lubad-lubad. Timay bala na nga siya ay matapos ng bulan sang hidapdapan. Pila na lang kadlaw, lubad-lubad na. Paano na makaintindi kita sinabi karon kung magambal tas na. Ang nagpamatyagan ko nag-imbento ni nga sagad gid ya kaduso nga itudlo sa mga kabataan ang Mother Tongue. Ining kwan ni inang ambot ko lang iautok siguro sa buli nagkadto. Kay nakalampuas na kita, nakagraduate na kita sinadrayang dialect. Kay nag-evolve ng aton nga lingwahe. Anay nga nakagraduate na, nagbalik kita, daw pamatyagan ko sa inyo, ya daw, na balang nakatapos na ka mo grade 1, na ka mo sa high school, nagbalik ka mo grade 1. Minango. Minango. Sige. So, bulan sa Agosto na, banwa sa dason nga mga inadlaw, no? Kay pizza 29 na kita. Hindi lang kita na maghambal sa mga hidap-dapan kag kuan na. Kaya na kuan na ning ang mga butang sang nagligad na naiya ang mga Mother Tongue ina. Anyway, ilang tulog na lang sa siling ko, bulan na sa Agosto, kag dugay-dugay pagkatapos sa bulan sa Agosto, bulan na nga may bear ang punta, kag amo na siya ang pagpamati naman naton sa mga Christmas song. Sa subong nga tuig daw, hindi masyado ka-excited ang mga tao nga magber. Pero sa nagligad nga tuig, sang ara kita sa kasagsagan banwa sa kasagsagan sang pandemic, daw dito daw na hidlaw kita sang Christmas. Ano pa bulan pa sa una sang Hunyo. Daw gakalam ng baba naton magkantaya sang Christmas song. Pero subong kag sa nagligad to nga tuig na nadumduman nyo to nga sa mga Facebook post. Daw ara na daw nga nagapasiplat si Jose Marichan nga gina-post. Subong daw wala bala. Daw hindi kita subong excited sa Christmas din pa nga manog normal nang pagsinalayo ta. Sige. Anyway, welcome sa ato nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Upod sige po sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub gina sa tag na nga 1:30 sa hapon. Kag sa aton nga pagpangalagad subong udto pag-updang kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome nato ang aton nga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon panguna nga mga balita, una kita banwa sa aton karon panguna nga mga balita lokal. PNP o kon ang Bureau of Fire Protection Negros Occidental magapatigayon sang drill and ceremonies bilang sabat sa natapos na nga oversight and troop evaluation sa bulan sang Mayo. Central Negros Electric Cooperative nagpagawa sang ilasin advisory angot sa brownout naman. Buwas nga adlaw sang Sabado. Mga nagabiyahe nga e-trike sa dalanon sang siyudad sa Bacolod daw labi nga nagadamo subong. Ambot kung paano ma-regulate ini, no? Paano i-regulate nga hindi man mawadaan sa trabaho ini mga nagabiyahe e-trike. Kay dapat ang aton nga paghimo sang solusyon sa diri
nga dulaon sila or hindi sila pagpabahion sa mga mayor nga dalanon, pero hindi nagakulugan nga madulaan sila lang nga buyan. No? Kaya pa man sang una, dapat magbiyahe ni sila sa mga interior streets lang. Hindi na sila maglapaw na sa interior streets. Kaya sa Balita National, PNP sa publiko nagpaandam nga hindi anay maghimo sang espekulasyon o kung espekulasyon sa pagpatay sa amay ni Dr. Yumol nga suspect sa Ateneo shooting incident. Kaya damo na rin sa mga haka-haka, damo na rin sa mga opinion nga nagkakag-espekulasyon nga tuhaw may kantanan sa kamatayon siri. Kay kung magsagad kita pag gusto sang pag-speculate mga kabyanan, nagkuanabi kita sa ato yang pagbanta, bulubanta lang kita bla, bulubanta kag sa pagpananaw kag basi-basi bla na amo ginang rimalaso kay budlay na nga mag-fuel ini amo ni mangin gatong para mag-iwal pagid ang dako pagid nga problema sa bahin sa sining duha ka pamilya Yumol kag Furigay. Sa Balita International, presidente sang China si Xi Jinping ginapandaman niya mga kabyanan si US President Joe Biden nga hindi magpasilabot sa away nila sa Taiwan. Amo na nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international ato ni kapangalagad karon sa pang Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag dugay-dugay kuha naton ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Ini may kang tanan na banwa sa siring patigayunon nga sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental nga drill and ceremonies, no? Kag importante ining pagpatigayon na permis ang regular nga drills kay para nga mangin alerto ang aton nga mga taga Bureau of Fire Protection. Binagid nga hindi lamang sila magpalong sang kalayo kundi sa mga rescue operations ginagamit man naton o kung nag-participate man ang mga kabyanan ng ining Bureau of Fire Protection. Ining aton bala nga mga bumbero, no, nag-participate ni sila sa mga pagpatigayon sa search and rescue operation. 39 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Mga kabyanan, hindi kamo magkalipat, no, sa gyapon nga remind kamo namon ang sa pagsugod sa sining enhanced swerte sa palengke promo sang Bumbu Radio Star FM. No, ipebalo ko lang sa inyo nga nagtigana na ang Bumbu Radio Philippines ang 6.5 milyones pesos nga panga-premyo bilang ginatawag ini naton nga cash siyahan in total prices nga panghatag nationwide. Ginapagi naton niya sa promo ang paghatag naton sang kalipayan kag kasadyahan sa aton nga mga maukod nga mga taga-palamati. Wala kiti nagapangatag sang mga noodles o kon litson manok o kon karni sang baboy. Uy, may ara kuno subong nagapangatag sang karni sang baboy tuod na. O kuan pa kuno daw may ara kuno nga pangatag daw tag 3 ka kilo, may tag 1, may tag 2 depende. Kung may birthday ka, matagan ka bumbulito 3 ka kilo. Nga sunod nga lulutuon. May ara kuno nga istasyon subong nga nagapangatag sina. Di may nakatimbre sa aton, way ka kabaton? Hindi ka magbaton. Ako hindi man kay budlay na basi maghubaw-hubaw kabla kag basi ang karni sa baboy na pangatag nila mo nang ginasiling nila blang na may bugas-bugason blang kuanaw na blang may balatian. Pag siling pagkabati ko nga may ara nagapangatag sang mga karni sang baboy, kuana alams na this. No? Alams na this may survey nga ginapatigayon subong. Ayo, tiba si Miara naman dahil litson manok na nagalinupad, bukas sadya lang ko may survey, no? Kay, panghatag lang mo diyan. Kami, bahala na kung ara kami si Ikika number 4. Basta hindi lang kami manghatag, Do kalain mo na pamatyagan mo nga, hindi ka bala malipay
magpahayag, doon ka malipay, magsiling yang number 1 kami. Pero gali ka number 1, kinangatag mo isang litson manok. Kag mga, may mga bangros pa. Ano to? Litson manok ka panos. Kalaing niya pamatyagan banwa, nga na magsiling ka nga, ako ang number 1, kami ang number 1. Tapos, deep inside, baluan mo nga, may ginimo kagiliya nga mga pagpanagtag kung ano da nga mga promo o kung ano da nga mga diskarte para nga mag number 1 para nga may arag linisuay pag isang kuan mo amo na nga dra nag-usubanwa ang fixed dial bla sa mga radyo nga may mga radyo nga pangatag nga hindi ka na makadial sa iban nga istasyon kang ila lang gid ang istasyon ang imo mabatian. Nadra na amo man ang isa sa mga abilidad man. Kag ang gasurvey mo no, arap lang niya sa ang may ara naga-runner nga una pa lang niya nagadala na sa radyo kay butan to sa unhan. Pag-abot sang survey siya kani amo ni istasyon na. Gali kay gihin butang na tungadaan. Singko ti alams na dis, no? Basta may ara na gani nga mga kung ano-ano pati grabe no, pati karni sa baboy ha, ginapanghatag ha. Ginapanghatag ti alams na dis nga may ara sang survey. Kaya mga surveying firm man o mga nag-survey man, haslo man. Imagine mo na yang ipahibalo mo nga masurvey ka. Do pariho mabla sa eskwelahan sa mga public school nga ma-observe sila kuno. Obserbahan ang isa ka teacher nga nagatudlo kung maayo gid man magtudlo kag maayo ang setup sa classroom. Pero antes na sila mag-observe ng mga supervisor, antes na sa mag-observe nagapadala na sa daan sang notification sa principal. Siya, there Mr. Principal, lito pagayon, maobserbar kami da sa sininga palabuton nga bulan sang Agosto, Agosto 10. Ano ang butsinganon sina? Tibutsinganon kay nagpadala na nga sa communication nga ma-observe sila dira, mapreparar ka mo. No? Preparahon ang mga teacher nga kilalan, nami gid ang presentation sa pagklase, tapos preparahon ang mga classrooms, kag preparar sa mga planyagahon. Diyan mo na, nga ginapibalo nga daan, pari mo na sa nag-survey, may nag-survey nga, ipaibalo nga daan sa istasyon siya, masurvey kami sa muni nga bulan, na muni nga adlaw. Preparar mo na. Ay, Banuati, sige lang amo nang pangabuhi, no? Amo nang pangabuhi. Kung may arasang baboy na, basta hindi mo lang blatianon kag hindi ka mo mahilo sa baboy nga ginatanyag sa inyo. Hindi kuhaan nyo lang Mga ludol sa litson manok. Kung isa daw nagalaway ng litson manok, daw pila nakaadlaw bilang naging kuha sa litsunan ng gatiyog-tiyog na. Na-experience nyo na banwa nga kung ang litson manok gani nga nagbahaw na kag tapos nalipasan na sang duha kadlaw nagalaway na mo. Kung isa ko ng mga litson manok ginatag daw nagalaway na. Duha na nakabutang ang matabo, ang nakabaton ang nagalaway o kung ang manok nga ginatag nagalaway. Okay lang kung ang nakabaton ang nagalaway. Ang hindi okay kung ang manok nga ginatag amo iya ang nagalaway. 44 minuto sa kaligid sa tag ng alas, ako nang nakaligad sa tag ng alas 11. So sa nasiling ko na banwa, balikan nato ng enhancer sa palengke promo. Kada adlaw ginahambal namon ini ang mga proof of purchase. Daw kag I understand naka-memorize na kamo kay may mga na tipo na kamuda nga mga proof of purchase. Kay sa subong ang week number 1 para sa aton nga enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio and Star FM promo. Ara na sa piya kalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Sila ni Bombo Grace ya, importante ang bumbero kabalo mag-uyat sang hose. Kag ang importante ang hose nga planig kay tungod nga puno sa tuwig nga ginapapiswit ko may kalayo para mapatay niyang kainiton sang kainiton nga gintuga sa nagadaba-daba nga kalayo. Yari ang report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, bilang sapat sa natapos nga or site inspection
pompodan sang tinalikdan nga Mayo 2022, no? Or site nga tawag na operational readiness sa site inspection and troop evaluation naman pompodan. Medyo amo ni siya ang tawag nga hindi man kuno kakulangan pero nalipatan gid sang aton nga mga PFP personnel, no? Sang nagpatigayon sila sa oversight. So pomodan. So, sila nga pag-address man bilang refresher, no, sa ila, ano sila subong ng conduct sa drills and ceremonies. Amo na siya ang nalipatan, according kay Fire Superintendent Keith Solasio, Provincial Director sa Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental, Bomodan. So, diri makita, Bomodan, nga ang aton sini nga mga tropa sa BFP, hindi lang bala active, no, sa pag-responder sa sunod, kundi sa man, sa tawag man mabudan nga cleanliness and of course ang presentable bala, no, nga pagatubang man sa mga kliyente. So nakalipatan na siya bombadan, wala na siya na permi. That is why gin-refresh nila ang tanan-tanan nga mga BFP personnel. Of course, dala bombadan ang special rescue force bala, no? Actually ginapangingulahan ano sila tungod sa mga natabo bala nga rescue operation successful. Kaga pomodan sige na ni na ilang paghimuon nga drills and ceremonies. Kaga sa overall nila nga pag-evaluate pomodan abisang regional office, no? Wala man problema diri sa aton sa Negros Occidental. Amo lang gini ang ila sini nga dapat himuon ang pagdumdum sa pagpatigayon sa mga fields kay importante man ina bomodan sa aton sini nga makatapo sa Bureau of Fire Protection. But of course, hambal mo gani basta kapalo lang mag-uyat sa post, no? Kag mag-responde sa madasig lagi na apply bala ang mga tinun-an, no? Ang mga dapat himuon. Okay gid na bomodan. Kumugray sa importante yang alerto perbi ang aton nga mga bumbero. Oo. Kag kinahanglan nga ang fire truck may tubig gid. Yes, bomodan. Kag kabalog sila maguyat sa hose. Every second is important. Ang pag-inspect nila sa ilang mga ginabang gamit na balang mga instrument bomodan. Importante na kay di wala pag sa pag-responder, wala mo yagali na check ang mga gamit nila palyagali di dugang pagid, no, sa pag dako sang sunog sa isa ka lugar. So may subong kay do wala kita may na record o kung may nabatian wala na nakasunog kag malala gid ang nadamtan mo dan. Pagkatapos Bumbo Grace, ang ini mga bumbero, hindi sila yan na train lang para magpatay sa kalayo. Train pag sa pag-rescue sa mga kinahanglan nga rescuehon. Yes. Kung naman mo ito bumutan, ang attempt suicide. Bumutan. Go ahead. Sa PTO company pa lang, attempt suicide. Ang nag-rescue dito, ang SRF, offering Special Rescue Force, nagikan sa BFP. So grabe, ni Bumutan ang ilang training, hindi lang physically, hindi emotionally man. No? Kay lailain man nga mga insidente bala ila sining nga gina-rescue. Pero man nga aksidente sa nun, no? Ara man sila dayon, Bumutan. Oo, amo na nga dapat may baluan sa aton nga mga tagpalamati. Amo to nga nagalalain man tong Bureau of Fire Protection sa nagligad nga may arasang negatibo nga comment balang isa ka member sang PNP nga tawhay lang kunong trabaho sang Bureau of Fire Protection. Hindi na sa muna nga tawhay lang nga kada may sunog lang sila ga-responder. Kung may mga kalimidad ga-responder na sila, may aksidente, may ma-attempt nga mag-suicide, ara bang sila? Sila mga ganito nag-rescue? Yes, Bumutan. Grabe ni ilang struggle man bala kung magpatigayan sila sa rescue. Especially kung mga suicide incident. No? So, hindi basta-basta ang sila Bumutan, hindi lang limited sa natawag na sunog. Kung nistanan nga kalamidad, aarin na sila. Diba? So, aaraman na sila. Ano yung sila madula. Kag isa pa, kadamo rin nga daan sa mga number of personnel na bala sa Bacolod City, Abe.
bilog nga Bureau of Fire Protection sang Negros Occidental Pomodan. So hindi ka makambal na nagapatawhay lang na sila. Kaya actually nagbisita ako sa iban ng mga opisina sa BFP Pomodan sa diri sa Negros Occidental. Tanan sila gaurog-rag. Oh. So babadan pangatian ta ang pahayag sa Provincial Director ng BFP Negros Occidental, si Fire Superintendent James Celesio. Activity na siya namon para nga ma-refresh namon ang aton nga mga bombero with regards sa drills and ceremonies kay talagsa na lang kita atin nagakuan kasi kalipatan nila bala. So kung may mga activity kami na may nga nag-arrange kami sa mga drills and ceremonies, at least hindi na kami malipat ang aton nga mga personnel. Why gina-refresh na sila natin. It's like our mga daily morning activities natin, incorporate na natin sa ila para may mga weekly activities sila. And at the same time, may mga rank inspection ina siya para to ensure na presentable ng ating mga bombero sa ating mga kliyente na tamang bakita sila. Factory na uniforme, welcome ang ating mga bombero. At the same time, presentable ang Bureau of Fire Protection sa mga sa ating mga constituents. And so this is in response sa overall evaluation sang naligat to bilang orsite sang May. Yes ma'am, part ba na sa observation naton kay may ara kita man nga mga iban-iban nga mga inisipon nga mga nalipat na sa kadugayon na nga wala nato na refresh lipat pa sila sa mga sa drills and ceremonies. That is why na-conceptualize ang regional quarters na mag-refresher kita sa mga drills and ceremonies activities. Kaya parang ako may mga PITs kita, kabalo na ang aton tanan nga mga personnel ang mga ceremony. Kaga hindi na kita mabudlayan mag-presentar sa aton activity kung kabalo na sila bansang drills and ceremonies. Kag ang pinaka-importante sinamam sa drills and ceremonies, incorporate na mo na ang rank inspection para nga masiguro natin nga wala sa rabot na mga uniforme, well-groomed ang aton nga mga personnel. Kaya ang disiplina sa uniform dapat and span ginang aton nga mga PPP personnel na nag-present sa Bureau of Fire Protection. Sa atong mga taga-Palamati, ginaminta, ginakantin natin sa Bureau of Fire Protection na ma-instill natin ang disiplina sa aton ng mga uniform personnel ay para malain ang pagtulok ng aton pumuluyo, presentable, ma-respeto, kaya bala mo ang aton nga uniforme once na napresent mo maayo, ma-respeto ko sa mga pumuluyo. At at the same time, inalis naman ang ngalan ng Bureau of Fire Protection na hindi hawsaw ng organisasyon. Ay disiplinado ang ilang ng mga personnel. Bombo Grace? Yes, Bombodan. Kanami, no? Mugani, So, ang uniform sang Bureau of Fire do kalayo man ang itsura niya Oo, Bombodan. Duga sakit kaning mata ko bila. Pero kami tulo po, Bombodan. Mga amunita ni ang uniform sa aton nga traffic enforcer sa Bacolod, bala orange ang kulor para nga makita sila maadayon. Subong abi puti ang kulor na ano niya kunuman. So kay tungod abi sa political color amo na di dulaon ta na mga political color. Kay hindi kumo nga puti si Albi ang traffic enforcer putiun. Di kay kung hindi ta magpula kay na kuan man na connect man sa color ni Bing. Orange na rin sundon ta niya ka Bureau of Fire Protection. Bombodan, kung i-combine mo ning pula kag puti, orange na ang color mo. Muna, hindi lang.
Pula kag puti ya. Mapula lang na yagyapo niya. Sige mo, Madan. I-try ko I-try mo nga. Oo, Kaibig sa i-try ko. pula kag puti. Wala sa walang guro ang red. So, Madan. So, mas mayo kay Madan nga ang uniform tuod, no? Ano bala? Gabi bala ang, ano yun ang strength bala, no? Nga ginadala. Kung, amo na, hindi lang may lasaw nga sakto puti. Masami ito. Nga may combination. Kung gusto mo yung puti, hindi manula. Alam mo ang napawan mo ng ibang na color, Madan. Ti uwi. Ti amo lang man na-notice ko sa color sang kuan sa taga Bureau of Fire Protection. Singko mo grabe man kay makita di bala sa Facebook Live sa Bumbo Radio nga ang mga bumbero daw nga ang iyang kuan ang ilang color sang ilang ginasuksok daw color kalayo man. Yes, naga-baga-baga. Siyempre, Bumudan, kalayo man ang ila sa natubang mo. Masami. Sa sa iban bala, sample di sa Coast Guard, may requirement lang mo nga orange mo. Ano? Sa Coast Guard, Oo. may requirements lang nga orange. Orange mo no? Amo gani man. Anyway, so alerto na ang aton nga mga kumplito naman sila siguro sa training kag seminar. Kag gina-inspection man sila from time to time. So bali wala na sang rason nga kung pa ni sila hikayan o kung buyayawon sa mga nasunugan kay tiyan tanan nga training ara naman sila. Yes, Madan. Insakto gina, no? Kag regardless, ang dako nga sweldo, Madan. Nakatanggal nga mga personnel. Ila sini nga pag himakas ko palangga sa ilang obra, no? Kay sa sundog, wala na pakialam kung ano ila sini mga itsura. So, Madan, amo na ang report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Libaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. 3 minutos sa nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 12 sa aton nga pagbalik banwa. Mangin ka upod na nato ang Bumbo News Center pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, ika-29 sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong aftershock sa Abra earthquake, pumaro na po sa mahigit 1,000 ayon sa PVOX. Ang NDRRMC naman, suportado ang hakbang na pagpapalakas pa ng disaster response system sa Pilipinas. Yun namang paglink sa pagpatay sa ama ni Dr. Yumol kanina pong umaga yan sa shooting incident sa Ateneo de Manila University noong linggo. Speculative umano ayon sa PNP. Si Pangulong Bongbong Marcos naman nagpatawag ng cabinet meeting para pag-usapan ang 2023 national budget. Halos sapat na 100 milyon na itala pong halaga ng pinsala sa national roads at mga tulay sa Northern Luzon dahil pa rin sa lindol ayon naman sa DPWH. Ang diarrhea outbreak naman sa Davao City natapos na. Ang dahilan ng outbreak, food contamination ayon sa Department of Health. At sa international news naman, ng Russia nagpakawala ng deadly strike sa Ukraine habang pinaigting ng Kiev ang depensa para mabawi ang okupadong Southern Kherson region. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga makakasamang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Umabot na raw sa mahigit 1,000 itong naitalang aftershocks matapos nga itong magnitude 7 na pagyanig sa Abra. Sa latest update mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa kabuang 1,055 itong earthquakes o paglindol ang naitala kung saan 260 dito ay plotted o naitala ng isang pagkakataon sa 26 po yung naramdaman. Ayon sa PVOX, ang magnitude ng mga aftershocks ay nasa 1.5 hanggang 5.0. Paliwanag ng PVOX na sa loob po ng ilang araw hanggang linggo ang mga minor hanggang katamtamang aftershocks ay inaasahang magaganap sa FE Central area ng lindol. Ngunit ang mga paglitaw ng malalakas na aftershocks ay hindi po yan maiwasan. Samantala, suportado naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang anumang hakbang na magpapalakas pa sa disaster response system sa Pilipinas. Ito ay sa gitna na rin ng panukala ng ilang mambabatas na pagtatatag ng bagong departamento na Department of Disaster Resilience. Sa positibong pananaw, sinabi ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal na gumagana ang ahensya at ginagawa nito ang lahat ng makakaya para sa pagsiserbisyo sa ating mga kababayan. Anya, kung nais naman ng Pangulong Bongbong Marcos na palakasin pa ito, buo ang kanilang suporta na ibibigay sa hakbang na ito. Una na ngang lumutang ang naturang hakbangin matapos na irekomenda ng kapatid ng Pangulong Bongbong Marcos na si Senator Amy Marcos ang planong paglikha ng bagong disaster response body na magiging attached agency sa ilalim yan ng Office of the President sa halip na lumikha pa ng bagong departamento na suportado naman ng Pangulong Bongbong Marcos. Samantala sa iba pang mga balita po, nilinaw ngayon ng Philippine National Police na wala pang na-establish itong PNP na kaugnayan ng pagkamatay ng ama ni Dr. Chow Yumol sa nangyaring shooting incident sa Ateneo de Manila University, Quezon City Campus noong linggo.
kaninang dakong alas 6:30 kasi ng umaga ng pagbabarilin itong ama ni Yumol na si Rolando doon po sa Lamitan City sa Basilan. Sinabi ni PNP Public Information Officer Chief Police Brigadier General Roderick Augustus Albana, speculative daw na ilink kaagad ang pangyayari sa naganap na pamamaril ng nakababatang Yumol na ikinamatay ng dating alkalde ng Lamitan sa Basilan na si Rose Furigay at ng kanyang executive aide na si Victor Capistrano at Ateneo Security Guard na si Genevieve Banjala. Sa ngayon, patuloy na raw ang investigasyon ng PNP sa nangyaring pamamaril sa Lamitan City sa Basilan na ikinasawi nitong tatay nga ni Yumol. Apela po ni PNP PIO Chief Police Brigadier General Alba na tigilan daw ng publiko itong espekulasyon sa pagkamatay ng nakatatandang Yumol. Sa ngayon, wala pang inilalabas na spot report itong PNP sa pagkasawi ng tatay ni Yumol. Pero base nga dito sa impormasyon mula sa Lamitan Police, nasawi itong tatay ni Yumol matapos itong pagbabarilin ng riding in tandem sa harap mismo ng kanilang bahay sa Barangay Rizal sa Lamitan City, Basilan. Nabatid na una nang lumutang ang haka-haka na rido raw itong nangyari o gantihan ng patayan sa pamilya po ng mga biktima at na itong suspect dito pa rin sa Ateneo de Manila University para makamit ang hustisya. Samantala yung investigasyon ng PNP sa pagpatay sa ama ni Dr. Yumol sa Lamitan ay mas pinaigting at ma-report ang Star FM Cotabato. Mas pinaigting ang ginagawang investigasyon ng Lamitan City Municipal Police Station sa nangyaring pamamaril patay sa tatay ng kontrobersyal na doktor na si Dr. Chow Tiao Yumol nitong umaga ng Biyernes, July 29, 2022. Sa report mula sa Basilan Provincial Police Office, alas 6:30 nangyari ang pamamaril kay Rolando Yumol sa harap ng bahay nito sa Barangay Rizal, Lamitan City, Basilan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Javier G. Muin, Municipal PIO ng Basilan Police Provincial Office, na hindi pa kinukumpirma ng PNP na riding in tandem ang pumatay sa tatay ni Dr. Yumol. Taliwas sa kumakalat na impormasyon sa ibang media outlet. Nananawagan naman si Colonel Muin na huwag gumawa ng anumang espekulasyon ukol sa pangyayari, lalo na sa ibang media dahil nagpapatuloy pang investigasyon ng mga otoridad. Hindi pa po kinukumpirma ng ating pulisya, kaya nga po ang pulisya po natin sa Lamitan, investigahan pa po nila yung nangyari. Po, ang Basilan Police Provincial Office po ay nananawagan sa lahat ng media natin, sa lahat po ng nakakakilala na sa biktima. Kung ano po yung nangyari sa insidente ay patuloy po natin na ginagawa ng investigasyon. Yung pulisya ng Basilan po, pinapaigting yung pagkakandak ng investigation para po matukoy natin ang nasa likod ng insidente po. Matatandaang si Dr. Yumol ang suspect sa pamamaril sa Ateneo de Manila University noong araw ng Linggo, kung saan ikinasawi ng 3 katao kabilang ng ex-mayor ng Lamitan City na si Rosita Rose Furigay at ikinasugat ng 2 kabilang ang mismong anak ni Furigay. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mamaya makakaugnayan po natin si Police Lieutenant Erin Mazon, itong spokesperson ng Police Regional Office doon sa Bangsamoro Autonomous Region, at para alamin itong naging update na dito pa rin sa naturang insidente. Ang Pangulong Marcos daw nagpatawag ng cabinet meeting para pag-usapan itong budget po sa susunod na taon. At nasa Malacanang si Bombo Denny Samito. Tinatalakay na ng mga miyembro ng gabinete ng Marcos Administration ang mga pangunahing punto kung papaano babalangkasin ang 2023 national budget. Ito ay kasama na sa konsiderasyon ang tulong na ipagkakaloob doon sa mga madalas tinatamaan ng kalamidad, lalo na yung kakapangyari pa lamang na pagtama ng 7.0 magnitude na lindol at pati na yung mga prone sa mga pagbaha at pagguho ng lupa, yung mga target areas doon sa mga sinasabi na high risk. Ang tinutukoy nga ng Pangulong Bongbong Marcos ay yung agaran na response, pero ang nais niya sa mga susunod na pagkakataon yung pangmatagalan na, lalo na dun sa mga lugar na madalas tinatamaan ng mga kalamidad. Ayon kay Secretary Trixie Cruz Angeles, ipinatawag ang mga miyembro ng gabinete upang himayin na
ang inisyal na balangkas ng bubuuin na proposed 2023 national budget. Hindi pa naman tinukoy ng kalihim kung gaano kalaki ang nais ng Marcos administration na maging laman ng susunod na pambansang pondo para sa darating na taon. Pero tiniyak din ng Malacanang na nakatuon ang atensyon hindi lamang doon sa budget at yung mga kasalukuyang problema, kundi pati na yung issue doon sa mga nagdaang suliranin ay kanila pa rin patuloy na tinutugunan at hindi raw pababayaan yung mga biktima ng lindol. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Laid out his priorities. It doesn't mean that he's not going to pay attention to other concerns. This is just the roadmap for his administration. But the day-to-day and ongoing activities, these are considered still part of the program, particularly those related to continuity. So just because it wasn't mentioned doesn't mean it isn't there. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Mamaya maglalabas na lamang daw sila ng mga abiso hinggil doon sa kahihinat na ng cabinet meeting. Ngunit ito ay close-in activity. Bombo Gerald, Bombo Ever. So, ina-expect natin na tatagal ito hanggang mamayang hapon pa yung mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ba inanunsya Bombo Dennis? Biglaan lang ba itong ipinatawag na cabinet meeting ng Pangulong Marcos, Bombo Dennis? Hindi naman actually biglaan, Bombo Gerald, pero special. Hindi ito katulad ng mga nakalipas na cabinet meeting. May mga key officials lamang na talagang importante na sumipot dito sa pagpupulong na ito sapagkat ang tatalakayin ay pambansang pondo. So alam na natin, yung economic managers ay pangunahin na ipinatawag ng Pangulong Bongbong Marcos. Pero yung mga kalihim na nakatuon ng atensyon sa pagtugon dun sa problema sa Abra at mga karatig na lugar na tinamaan ng lindol, hindi naman sila uubligahin na personal na dumalo muna dito sa aktibidad na ito dahil alam ng Pangulo na meron silang mga ginagampan ng importante doon sa naturang mga lugar at para may sagawa yung mga direktiba niya nitong nakalipas na araw na personal siyang dumalaw. So to assure na ganun nga yung magiging takbo ng pagganap ng mga tungkulin ay naiwan doon yung ilan pang mga opisyal, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan din mamaya dahil mayroon pang mga aftershocks daw doon sa Ilocos Sur. Kaugnay dito sa naganap na lindol noong Miyerkules at may update din tayo dito nga sa pagkamatay ng ama ni Dr. Yumol itong namarila sa Ateneo de Manila University sa Quezon City campus na ikinamatay ng 3 katao. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nadagdagan pa po ng isa ang bilang ng namatay 2 araw makalipas ang pagtama ng magnitude 7 na lindol doon po sa Abra. Bunso nito makyat na po sa 6 ang bilang ng nasawi sa latest report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ang bagong nasawi mula sa Ilocos Region habang ang 5 iba pa ay nauna nang napaulat mula yan sa Cordillera Administrative Region o CAR. Sa kasalukuyan mayroon pang 4 na katao ang napaulat na nawawala sa Cordillera habang tumaas pa sa 136 ang bilang ng sugatan na pawang mga residente po ng Ilocos Region sa Cagayan sa Cordillera dahil pa rin sa naturang lindol. Nasa kabuang 79,260 na katao naman o 19,486 yung pamilya pa na apektado ng naturang pagyanig at mahigit 5,000 individual o tumbas ng 1,622 na pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers habang nasa halos 2,000 o 360 pamilya ang nasa labas ng evacuation centers. Sa damage assessment naman,
Iniulat po ng NDRRMC na nasa kabuang 1,583 na kabahayan ang napinsala mula sa Ilocos Region at Cordillera. Sa kabuuan po, nakapagtala ng 48.3 million pesos talaga ng pinsala sa Ilocos, Cagayan at Cordillera. Ayon sa NDRRMC na ibalik na rin ang supply ng kuryente sa 38 syudad at munisipalidad sa naapektuhan ng lindol habang isang lugar na lamang sa ngayon ang nakakaranas ng water supply interruption na kasalukuyang inaayos. Samantala sa iba pang balita, si Deputy Speakers naman dan sa Kamara, binawasan na ilang mambabatas ipinagtanggol ang paghalal kay Presidential Son at Representative Sandro Marcos. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Binawasan na ng House of Representatives ang mga deputy speakers mula sa 30 noong 18th Congress, ngayon ay nasa 9 na lamang sa 19th Congress. Napagtanto na kasi ng mga congressman na kapag maraming mga leaders ay hindi na nakakatulong. Ang 9 na mga nahalal na deputy speakers ay pinangunahan ni dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang Senior Deputy Speaker. Samantala, tumaas naman ang kilay ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa paghalal kay Representative Sandro Marcos bilang Senior Majority Leader na alam ng lahat na isang neophyte lawmaker. Gayunpaman, agad na dinipensa ng ilang mga mambabatas ang pagkakatalaga sa nakababatang Marcos. Naniniwala si House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na makabubuti para sa mababang kapulungan ang pagkakatalaga kay Representative Sandro Marcos bilang Deputy Majority Leader ng Kamara. Ayon kay Salceda, bilang anak ng Presidente, mas madaling maipaparating ng mababang kapulungan ang mga problema nito sa Pangulo na hindi na dumadaan pa sa Executive Secretary. Sa panig naman ni 2nd District Camarines Sur Representative Luis Raymond L. Ray Villafuerte, ipinagtanggol nito si Marcos sa pagsasabing ang paghalal dito ay suportado at desisyon ng Super Majority Coalition. Para kay PBA Party List Representative Margarita Nograles na isa ring neophyte lawmaker na qualified si Sandro Marcos sa posisyon. Anya, inihalal si Marcos unanimously ng majority. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, umabot na po sa 400 million pesos itong halaga ng pinsala sa national roads at mga tulay sa Northern Luzon dahil sa nagdaang lindol. Ayon po yan sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa initial assessment, iniulat ni DPWH Secretary Manuel Bonuana nasa 104 million pesos ang halaga ng pinsala sa national roads habang 292 million pesos naman sa mga tulay sa Cordillera Administrative Region, sa Ilocos Region at Cagayan Valley Region. Ayon pa sa DPWH official, nalinis na ang mga kalsada na natabunan ng tipak ng mga bato at lupa dahil sa landslide at passable na para sa mga motorista. Subalit mayroon pang 5 mga road sections sa Cara at Ilocos Region ay kasalukuyang nililinis po ng DPWH sa Quick Response Teams. Target umano na muling mabuksan ang mga apektadong kalsada sa Car dakong alas 5 po yan bukas ng Sabado po, July 30. Samantala, pabor naman ang head ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na magpatupad ng isang reasonable na taas singil sa pamamasahe na magbebenepisyo umano hindi lamang para sa mga city at provincial buses kundi maging sa mga mananakay na rin. Inihayag ito ni LTFRB Chair Cheloy Villacaria Garafel matapos ang unang pagdinig sa petisyong inihain ng mga bus operator na humihirit ng fare hike dahil sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa LTFRB official, hindi tinutulan ng grupo ng mga commuter ang rate adjustment dahil batid ng mga ito ang epekto ng mataas na oil price, bagamat humihirit din ng mga ito kung maaari bang babaan ang fare hike. Paliwanag ni Garafil na kailangang maging balanse sa pagtukoy ng fare hike upang sa gayon ang mga bus operator ay makapag-deploy pa ng mas maraming buses sa mga kalsada habang pinoprotektahan naman ang mga commuters mula sa mataas
mataas na rate adjustment. Kaugnay nito, inatasan na ng LTFRB ang mga bus operator na magsumite ng kanilang position papers, habang naatasan na rin ng National Economic and Development Authority o NEDA, gayon din ang Department of Energy at ang Department of Trade and Industry o DTI na magsumite rin ng kanilang position papers para sa scientific at well thought out basis para sa fare increase. Una nga rito ay humiling ang grupo ng bus companies na Mega Manila Consortium sa LTFRB ng 7 pesos na fare increase para yan sa unang 5 kilometro para sa air-conditioned bus at 4 pesos naman para sa mga ordinary bus. Sa panig naman ng Provincial Bus Operators Association of the Philippines, humiling din sila ng additional na fare increase na 50 pesos sa kada 100 kilometro. Si Senator Robin Hood Padilla, meron kaya silang away nitong Senate Majority Leader na si Joel Villanueva? Alamin natin yung detalye kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, binigyan diin ni Senator Robin Hood, Robin Padilla, na wala silang away ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Makita na sa eleksyon ng mga opisyal ng Senado sa kanilang first session day ay nag-abstain o kaya hindi ibinoto ni Senator Padilla itong si Villanueva bilang majority leader. Sa isang ambush interview ay sinabi ni Senator Padilla na wala silang away at bagkos ay sarili nitong desisyon ang hindi pagboto sa naturang mambabatas. Iginiit ng senador na normal lamang naman sa mga kongresista o mga senador na may kanya-kanya silang mga desisyon at kanyang sarili na huwag iboto ang naturang senador bilang majority leader. Kaya sabi niya ay patuloy pa rin yung kanilang pagtatrabaho at normal lamang daw yung mga itong mga pangyayari sa Senado. Narito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Senator Robin Hood, Robin Padilla. Kasi parang may away kami. Wala naman kaming away. Ni Senator Joel ba to? Oo, parang ang naging feedback. Ano nga eh. Nag-aaway daw ba kami? Medyo nag-isip ako. Bakit kaya lumabas na parang may away? Eh, ganun naman talaga ang alam ko ang Senado, ang Kongreso. Ganun talaga. Pagka meron kang malaya kang pwedeng gawin yun, di ba? Eh, nagulat ako. Ang daming lumabas, magkaaway kami. Samantala, inamin din ng mambabatas na mistulang dumudugo hindi yung kanyang ilong kundi yung kanyang tenga kapag nagkakaroon na ng deliberasyon sa Senado at nag-iinglesa na yung mga mambabatas. Kaya ang ginagawa na lamang daw niya ay kanyang binabasa, binabalikan yung journal para maintindihan yung kumbaga pinag-uusapan dahil puro English at gusto nga niya ay sa salitang Filipino o kaya ay Tagalog yung kanilang mga debate. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito makakasama na po natin itong tagapagsalita ng PRO doon sa BARM na si Police Lieutenant Irene Mazon. Magandang tanghali po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang tanghali po, Bombo Gerald. Apo, kumusta na po itong isinasagawang investigasyon ng PNP dito sa pagpatay doon sa ama ni Dr. Yumol? May mga nahuli na po ba, Lieutenant Mazon? Sa ngayon po, sir, no, ay ongoing pa rin ang ating investigation at ongoing pa rin ang ating pag-iimbestiga kung sino yung mga behind dito sa pamamaril kaninang umaga. Opo, ilan po yung mga suspect po dito sa naturang insidente at mayroon na po bang na-establish kung saan pumunta itong mga suspect na ito na sinasabing mga riding in tandem, Lieutenant Amazon? Ayon sa report kanina na natanggap natin sa Lamitan CPS, dalawa ang suspect sa pamamaril kanina na nakasakay sila ng motorsiklo. So yun pa lang talaga ang
initial na report mula sa station po. Opo, at may nagsasabi nga, may mga nagpapalutang na may koneksyon itong pamamaslang doon sa ama ng doktor na namaril doon sa Ateneo de Manila University sa Quezon City campus. Ano po ang say dito ng PNP, lalong-lalo dyan po sa Bangsamoro Region? Sa ngayon po kasi, Sir Gerald, no, masyado pa pong maaga para sabihin natin na may koneksyon itong pamamaril kaninang umaga sa nangyaring insidente doon sa Ateneo. Pero hindi naman po natin iniiwan yung posibilidad na konektado or maaaring may iba pang rason sa pamamaril kanina. So tinitingnan po natin ang bawat anggulo ng kasong ito. Nasaan na po yung bangkay ng biktima? May kasama po ba sa bahay itong si Ginoong Rolando na binaril nga po sa harap mismo ng kanyang bahay, Lieutenant Mazon? Ayon sa report sa atin kanina, wala po siyang kasamang pamilya. At ngayon po ay nasa district hospital pa din ang kanyang bangkay dahil hinihintay po natin ang pagdating ng kanyang asawa. Sige po. Maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio. Police Lieutenant Erin Mazon, itong tagapagsalita ng PRO dyan sa Bangsamoro Region. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po. Sa mga sandaling ito, alamin na natin yung sitwasyon sapagkat mayroon pa raw naranasan na medyo may kalakasan na mga aftershocks dyan sa Ilocos Sur matapos itong pagyanig na yung epicenter, yung sentro po ay doon sa Abra. At nasa linya na ang Bombo Radio Vegan. Bombo Gerald, Bombo Ever, patuloy na nakararamdam ang lalawigan ng Ilocos Sur ng pagyanig or aftershocks matapos itong magnitude 7 na lindol sa lalawigan ng Abra. Sa mga nakalipas na oras sa Bombo Gerald, 11 pagyanig ang naramdaman sa lalawigan kung saan naitala ang pinakamalakas na aftershock dito sa bayan ng Suyo na niyanig ng magnitude 3 na lindol, Bombo Gerald. So bago ang nasabing pagyanig ay naitala din ang magnitude 3.1 sa bayan ng Santiago, 2.8 dito sa siyudad ng Vigan at bayan ng Santa at ibang bahagi pa ng lalawigan. Patuloy ang paalala ng Provincial Government of Ilocos Sur na mag-ingat lahat ng mga residente sa patuloy na pagyanig na naitatala matapos ang magnitude 7 sa mga nakaraang araw. Dito nga sa aking likuran na Bombo Gerald, Bombo Ever, ito ay bahay ng dating Executive Secretary ni Pangulong Quirino kung saan nga ay nakausap natin kanina si Architect Ray Florentino, aabutin ng 8 million pesos ang pag-fully restore nitong nasabing bahay sa aking likuran na Bombo Gerald, Bombo Ever. Yung nasa likuran mo ngayon, malaki yung malaki yung damage ng ancestral house na yan, Bombo Radio Vegan. Yes, sa Bombo Gerald, talagang malaki itong naging damage nitong nasabing bahay dahil natanggal itong pader niya, Bombo Gerald. So doon sa kabilang parte din ng bahay, Bombo Gerald, ito ay bumibigay na rin, kaya ito ay inaagapan ngayon ng mga architects at engineers ng nasabing bahay, Bombo Gerald. Mga anong year na ipatayo yung bahay na yan, Bombo Alberto? Nako, Bombo Gerald, kung yung taon ay medyo hindi na natin maalala, pero i-inform natin yung mga kabombo natin. Pero ang sabi kanina ni Architect Ray Florentino, ito ay bahay ni dating Executive Secretary Enrique Quema noong panahon pa ni Pangulong Quirino, Bombo Gerald. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Alberto. So yan muna yung mga latest mula dito sa siyudad ng Vigan, si Bombo Alberto Cuevas Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! Oras na po sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Samkin, pasalubong ng bayan. Samantala po itong Philippine para Dragon Boat Team ay namayagpag sa katatapos na 13th International Dragon Boat Federation Championship doon sa USA. At pa-report ang Bombo Radio or Star FM Baguio.
Tumulak na patungong Indonesia ang Philippine National Para Teams noong Martes, July 26, 2022 bago ang opisyal na pagbubukas ng the 11th ASEAN Para Games na gaganapin mula July 30 hanggang August 6, 2022. Sa eksklusibong panayam ng Star FM dagupan sa flag bearer ng bansa sa nasabing event at pambato sa powerlifting na si Jinky Gion, sinabi nito na tuloy-tuloy ang kanilang training sa Indonesia kung saan sasabak na ito sa laban sa unang araw ng Agosto. Ibinahagi rin nito ang iba pang mga kompetisyon na kanyang sasalihan pagkatapos ng 2022 ASEAN Para Games. Marami pa kaming competition actually, bale, dapat yung ASEAN Games ay itong taon din to sa China. Kaso, hindi nag-back out sila, kaya inurong na lang nila ng next year. So, yun naman ang paghahandaan namin yung ASEAN Games sa China. Ang biennial event na ito ay may 14 na kategorya ng palakasan at 12 dito ang sasalihan ng Philippine delegation. Balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Daniel nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. At ang sports news ay hatid po sa inyo ng Cherry Fur. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong markasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabernan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Bagulan nyo nabatian ang Bumbo News Center para sa ato na Bumbo Network News sa 32 minutos sa kaligad sa takna nga alas 12. Sa ato nga pagbalik banwa, mangin kaupod naton ang hippie sa o kunang head sa Bacolod Traffic Authority Office, si Police Major Junji Liba. Kay ato di pag-istoryahan na banwa ang ining sabahin sang mga pagbiyahe. O ining nagdamo naging subong nagabiyahe nga mga e-trike, mga tricycle sa mga lugar sa mga dalanon sa Bacolod, mga major street sa Bacolod na dapat wa hindi sila nagabiyahe diri. Kag iniya kasuguan nimo, dapat ipatuman diri kay sa kasuguan ini. So kadamo naging sa mga nagabiyahe. Ini mga e-trike doon nagapinagusto na lang ti ko nuway kita sang regulasyon paano na karon nagasagad kita reklamo sa kagutok sa trapiko ti ko nuway sang himuon ng aton nga Bacolod Traffic Authority Office para ma-regulate ang mga pagbiyahe sa mga salakyan ti hasta mintras di way niya katapusan ng problema ni sang traffic congestion. So pag-istorya naton ano ang plano karon sang bitaw kag sang bagong administrasyon para ma-regulate ang mga pagbiyahe sa mga e-trike kag mga tricycle sa mga major streets sa Bacolod. Inataran sa ato nga pagpanumbalik pagkatapos ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopicua sa palibot sang balay. Pangagat sa adlaw sa kaagahon Kung sang dengue awo kun ipamok ni virus. Ang palatandaan o hinanat o pagdugo sa panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo. Sa sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalang lapsi, pagpalang itom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works one. Pabalik na ba kabanan sa tunang pangalaga diri sa palatuntunan na bombohan ay sa 44 minuto sa nakaligad sa tagday nga alas 12. This time mga kabanan pag-istorya naton ang mga nagasinambunot nga mga e-trike, mga tricycle,
Bisan sa dalan Lacson, makita mo na biyahe may mga tricycle na nga ara man mismo nag-upod biyahe sa mga salakyan di pasahero kag mga pribado nga salakyan. Sa mga lugar sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, mga major streets, no, ara man ang mga e-trike. Makita mo man kung isa nagapinundo pa sa mga corner sa intersection sa right side, right lane, nga hindi dapat punduhan, ti ikaw yang maliko do, hindi ka basta-basta makaliko kay may mga nagapinundo pa. Ti kung hindi naton mag-regulate ini, kay masiling kita nga ti pala nga buhian Manila, ti way na pulos ang aton kasubuan, kay may kasubuan nga ni kita para nga mabutang in order bla ang tanan nga mga bagay, ibutangan naton sang butangan naton ya bala sang paglalagyan, no? Hindi man na pwede siguro sa atong kasuguan nga tungod nga kita tanan may rights nga magnegosyo bisa sa di na lang kita mahumlad sa aton nga payhad kag magabaligya. Hindi bala gina-regulate man na nga hindi ka magani pwede makabaligya makatungtong si imo nga mga baligya sa sidewalk, sa mga gutter, sa dalan. Tiya mo man na sa pagbiyahe sang salakyan, pagbiyahe sang tricycle kag e-trike. Ibutang taman sa insakto nga plastaran bla ini sila. Nga pagsiling nga sila dapat lang sa mga interior streets, dapat sila hindi magbiyahe sa highway. Magluwas na siguro kung imoya personal ini nga service. Pero kung yung mga nagdulong ka pasahero, imoya na masahero ka, nagpangontrata ka, nag-usoy ka sa highway, hindi na pwede. Or ini mga tricycle kag mga e-trike. Subong daw nagamat-amat na kaladula ang tricycle mo. Kay nag-uso mga kabiyanan ng e-trike. Nga hindi battery lang. Tiyan mo na mga nag-upod man biyahe sa, kung makita nyo sa litrato sa aton nga Facebook Live mo. Highway, pero may mga tricycle nga nag-biyahe mo. Di wala labot banwang makatugay ni isang kadelay sa traffic. Masyado pa hindi kadelikado ang ini mga tricycle nga kung magbiyahe sila sa highway. Di para managapon sa safety sa driver kag pasahero. Hindi ka mo magbiyahe sa highway. Kaya delikado ina siya. No? Kapin pa kung may mga dala ka mo nga pasahero, nagpangontrata ka mo. Kung ano magkalari malaso dati, wagid kwaon ni mga pasahero. Ano sa piya ka linya, bumbulito? No? Sige. Ginatry naton karon nga ma-contact si Police Major Junji Liba, ang head sang Bitaw, sang Bacolod Traffic Authority Office. Kay hibalo naton kung ano ang ila sining plano. Kag ang plano sang Bitaw daw sa sining nasambit yang nga problema karon sang syudad sa Bacolod, no? Ang ining pagdamo, pagduging banwa sa sining pagduging sa sining mga e-trike, no, kag mga tricycle diri sa siyudad sa Bacolod. Kinahanglan naman ang regulasyon mo kay kung magsiling kita yang pananghubuhian Manila, ganin sindihan nato nina. Pwede mas lagi po makabiyahe sa tricycle kag e-trike kundi basta ara lang si sakto nga lugar. Hindi lang kita magpinagusto nga kung sa din kita yung kalye magbiyahe sang e-trike. Kay may kasuguan kita yung magluwas na lang kung may kita sa kasuguan, magluwas na lang kung nakita sa jungle. Nga nang ginasiling blan nila nga the law of the jungle. Di ang law of the jungle ya ang mabuhi to ya ang mga makusog ng mga sapat. Kung mga hina-hina ka, di mabuhi ka man pero pulo panago, kuhan ka lang pulo panago ka lang kada adlaw. Kag kung makadalkyat ka nga makapangita ka sa kalanon mo, ti ala, biraha. Pagkatapos nila, panago ka naman. Kaya ang nagayaob lang niya sa jungle, ang ini mga sapat nga mga makusog nga mga maisog. Hindi man kita kangay sina, nga paisog-isog na lang di sa aton nga paisog-isog lang ito sa Pilipinas. Hindi man naaya mo ng kasuguan sa Bacolod nga kung sino na ito yung maisog, mo yung mabuhi. May kasuguan kitiya nga dapat pagasundon. Sige, kung daw lang alang siya sa Zoom, daw ay pasigapong kasulod, tawagan mo na lang siguro sa iya sining linya. Parang
mahitso na ni naton kay okay na to siya kagina, no? Ang aton abing internet connection subong nagadula-dula tungod man sa paglain sa nga panahon. Subong gani o halin pa kagabi nagbubo ang madamol nga ulan pati ang mga signal sa TV kakadula man mo sa kadamol sang ulan nga may dala nga hangin nga pamatiyang mo do may bagyo eh. No, basta nga amoning chimpo understood na nga nagapalyar man dayon ang signal. Sige lang kay kuninita makuha sa Zoom, diri sa piya ka linya makuha gini siya sa iyang telepono. 10 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tag na nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Sige, so kuha makita karon dugay-dugay sa nga pila ka mga update. Magkambiyanan sa tong natabo nga shooting sa Lamitan City, Basilan. Ibalon man natong karon dugay-dugay ang update sa latest investigation sang aton nga mga kapulisan. Pero sige lang, kuno tanay abiliwat si Police Major Junji Liba, ang head sang Bacolod Traffic Authority Office. Lato-laton tingin anay, no? Kay medyo kuan lang siguro may pila lang ka mga diferensya sa signal mga kabiyanan sa telepono. 9 minutos na nabilin ka magadangat kita sa tag na alauna. Diri sa ato pangalagad sa panatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Okay, sige. This time mga kabiyanan, no? Ara na siguro sa piyak nga linya. Si Police Major Junji Liba, no, ang head sang Bacolod Traffic Authority Office. Sir, mayong Udto? Yes, mayong Udto. Bumbo Daniel, mayong Udto man sa imong mga tagpalabate. Nanotisyan subong sir nga do nagdamo na gid ang mga nagabiyahe sang mga nagabiyahe bla e-trike, tricycle, kag tricycle sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod nga dapat hindi na di sila magbiyahe. Ano ang paglantaw naton sini sir? Medyo Bumbo Daniel, no, ikwanta lang, no. I-plastata lang. Bali, hindi siguro man nga kwan. Hindi basi hindi lang tama pag-assess nga damo, no. Kaya kung ang taon ta, damo na gid man sila nga daan. Before pa na iya sang ining pagsulod sang kay Mayor Benitez. Damo na gid man na sila. That's why gali subong amo na aton nga number 1 nga ginakampanyahan. Kaga sa tuod. I mean, ang kusingan nga pagdamo lately ba lang hindi iya nga sa subong kundi daw nagdamo na gid subong kay nag-uso na ang i-trike nga sang time ni Mayor Bing, jutay na siya. Damo na sa daan sa time ni Mayor Bing. So, halin sa nagligad, sa subong daw na notisya naton ang pagdamo sini. Yes, correct ka daw, no? Base ang posibilidad di sa ka factor, siyempre damo naman gabi na akal, damo naman supplier sina. Kaga daw bati ko pagani daw hulugan. So very affordable gid siya, no. Kaga kabalo ko naman sa e-bike medyo mahapos, no, mahapos sa tao kay di na sa mga budlay sikad only nga mag-charge ka pero it will serve na sa iyang pangabuyan kung sa adlaw-adlaw. So managuro isa ka raton nga nagdamo. That's why gani nga mo na ginakampanyahan ta subong nga para nga matap na ta. Okay. So ano ang aton paghimuon sini kay sa akong pagkinsindi do may ara kita ini gani kasuguan na ini siya nga ang ini nga mga transportasyon, mode of transportation dapat sa mga interior streets sa mga barangay nga sa mga dalan nga wala sang mga jeepney nga nagabiyahe. So subong daw makita naton bisan sa mga dalan nga daw hindi sila dapat magbiyahe daw ara sila blaser. Yes, correct ka Bumbo Daniel, no. Kay ang amo nang cause ang traffic ta. That's why ang aton ginahimo subong ang sila nga balo ka Bumbo Daniel. Di sila pwede sa mga national road kasi una-una
hindi ni sila, I do not know kung hindi sila gina-consider sa vehicle kasi hindi man sila motorized, electric eh. So wala sang lahi nga nagagovern sini sa ila pag-operate. So Okay. hindi, definitely hindi sila ma-register. So kung hindi mo pala pakon sila, ang cost ang orang hazard ngayon natawag, dako. Oo. That's why nga da lang isa allowed sa kwan. Ang ilan ay allowed is sa sulod lang sa mga barangay or subdivision lang gid sila. Never gid sila sa mga national road. So, Although nga maluoy man kita sa mga nagapangabuhi man sila mo. Amo man ang source of income nila, source of living nila, ang pagbiyahe sa mga e-trike kag mga tricycad. Pero hindi man pwede galing lapaso nato ng kasuguan para mapigbigyan ini sila kay bisan pang hindi naton ini sila pagpabiyahion sa mga national roads kay sa sini mga mayor nga mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, pwede man sila gyapon magkabiyahe sa mga subdivision kag sa mga kabarangayan, di ba sir? Correct, wala na sila gina-deprive. Galing kita, kabalo ka, lang, may system kita, may ginasunod kita nga layi. Oo. So, for information ni mo gali, no, Bro Daniel, wala go, nang mag-ulang kita nag-release, sa nga aton mga 9 pound, no, mga about mga 20 kabilog, subong nga 9 pound, result na sa aton operation kahapon, kag sa subong kagina sang agad. Okay. Ilo sir, daw na utod ka? Bumbulito pala yung kubiki, daw na utod si sir. Ati Aray, may mga apprehensions kaya ginapatigayon kag gin pang-release na to mga nagakaladakpan. Sa aton mga driver, hindi ka mo magapasaway. Kung sa diin ka mo ng kutob, dira lang ka mo kutob, hindi na maglapaw sa latid. Okay, balikan natin si Police Major John G. Liba, sir, na nautod ka. Mga reklamo man no sa mga aton mga community nga nagadagsa nagidine sila sa mga like market, public market. So before tas sila release, may ara kita nga ginkandak. Ako mismo personally nag-seminar sa ila. Pagpaintindi sa ila nga definitely they're not allowed sa aton nga mga national road. Ginipasay ko sila. Kung if you're confused, kung confused sila sa mga tawag nga national road, mamangkot sila. Before nga magkanto sila maglapak, usisaon nila, mamangkot sila sa nakabalo nga, pwede ko da bala, or that is national road. And then, last pag yun nga, ginpangabay ko sila kagina, sa aton seminar sa ila nga, ko halos adlaw-adlaw, ara kita sa media, na media platform nagapanawagan, nagapangabay ako nga, intindiyon ta ang lay kag kung ano naanad ka mo sa before nga mga practice sa subong ginabutangan ta system ini para man sa kayo ang tatanan. So at least naintindihan man nila, Bobo Daniel, and they're happy kasi ko may with stern warning kasi ko if ever madakpan ka mo liwat, that is 2 times na ngayon yung penalty, and then the third times base hindi na nanyo magawad ang inyong mga unit. So sa subong sir, may ara kada record or ideya kung mga ano gid kadamo ang mga e-bike nga nagabiyahe subong sa Bacolod? Ay, sorry gid Bong Daniel, wala ta sang available sina regard sa mga data no, unless sige lang kay ano ta lang. I will try ma-inventory, ma-count ang ano. So kabudlay manggaling siguro nga i-inventory ta kay way tas ang record kay bisan ang ila sini nga mga ang ini mga e-bike ni way man isang rehistro sa LTO. Budlay kita guro magamo sa to ni sakto na wala man tadi sa kabasihan, so posible hindi taman na mahimo, but at least we have an estimate siguro pwede sa estimate lang. Oo. Sa estimate lang siguro no. Ang sa pagdamo sang sining e-bike daw nag-amat-amat man juta en tricycad. Isa man na kay daw ang iba nag-shift na sa kuan, that's why ang number ko gagina nga ang advantage bala ko sa e-bike mas dako kaysa tricycad. Tricycad ayawan ka gid eh.
So i-bike daw ang medyo komportable jutay ang driver. Aha. Sa diri sa dalan sir, sa dalan Lacson, kundi ginadumili man na diri ang agi sa mga tricycle. Kumusta subong ang inyong monitoring? So far no may aragin man nga gagi pero inasla may ara man ta covered man na sila sa like emergency cases kag mga naga ng private use. Pero as of last week ang pilitan tanan na sila no na tagaan tanan na sila warning kag na naman may ara naman kita nga mga pila-pila ka mga apprehension. So I think sufficient naman na para sila nga maintindihan nila nga hindi na pwede biyahe o maglapak sa that is prohibited zone. Aha. Sa subong sir, kumusta ang inyong monitoring sa mga nagabiyahe diri magluwas abi sa e-trike, sa mga tricycle kag mga tricycle, sabay sa mga jeep sa ilang mga violation. So far subong kumusta sir? Lewat ang buno niya. Ang mga nagabiyahe bala magluwas abi sa sini mga pasaway nga mga tricycle, mga e-trike. Ang mga jeepney bala nga nagabiyahe sa direksyon sa Bacolod, kundi di gid malikawan nga may pila ka mga dungol gid man nga mga drivers no nagalapas ang traffic rules. Kumusta ang inyong monitoring subong? Hello, sir. Ay, sorry, di daw na tututod, di ko kabati. Sige sir, siling ko, kumusta ang inyong monitoring sa siling mga jeep nga nagabiyahe bala, mga jeep di pasahero, kundi daw hindi ginamalikawan may mga pasaway nga mga drivers. Kumusta subong ang mga salawayon nga mga drivers, may mga nagaka-apprehend pagin man kita, nagalapas sa mga traffic rules? Oo, Bombo Daniel, no? Sorry to say na medyo resident sa Bacolod daw pila nakatuig makita tagid na ko na nung ka-attitude no hindi taman gina tanan pero majority gid sa aton mga driver grabe gid ka mga salbayon pag di mo nadakpon ikaw pa na yang may sala daw ikaw pa yang kigan. So amo na number 1 gid ato nang pasaway gid ka mga jeep amo man siyang gakos gid sa traffic ta. So ginatagaan ta na subong sang focus man isa man nga kung tani masiminar tani kaga ako niya nga ginapaminsan nga medyo i-stricto ng drug test ni sa mga driver. Amo gani kay daw subong daw daw naanad sila guro nga magpawala na lang bisan pa nga may mga ordinances kita. May ara gani mga driver nga nagatsinilas na lang. May ara driver ka daw kung isa daw nagasuksok lang iya sang luab. May ara iyang kundi may smoking kita sa jeep di pasahero. Daw ang driver mismo ang nagapanigarilyo. Kaya daw may ara pa driver nga siya daw kasumplado, sir. Amo gina to na eksakto nang imo observation na Bungo Daniel kaya ako kita ko na isa man ka problema naton bisan pila man ka beses may ara man taga nga gin pang mismo no. Konfronta tagid nga mga driver considering nga daw sila nagani mismo na sila pang naga-violate ining mga kuanda wala na gid sila naga-mind about sang aton nga law. So siguro ako na mambal di kinahanglan ta gid man na disiplinahon so tingwaan ta gid na sila nga ma-correct ang ilang attitude. Sir, kumusta ang inyong preparation sa sining palabuton abi nga pagbukas ang klase although hindi pa man gid 100% nga ma face to face pero pakadto na kita sa pag-normalize na sang pagsinalayo nga sa diin kung man-normalize na ang tanan makadto na sa eskwelahan ng mga estudyante perti kadamo ini sila kag magasin ang bunot nagakulugan man nga magasin ang bunot man ang mga salakyan kay mabalik kita sa normal. Ano ang aton nga preparasyon kay anong mga plano mo sa diri sa trapiko para nga makwa naton masulbar naton ang paginutok sini? Of course, yes, sang naligan pa na no, ginantisipar ta man ang isa ka dako ng okasyon. Ang preparation ta wiliga sina tigin inuna gin inventory tagid ang ang kun pila ka school. Kay balo ka Bombo Daniel may araman mga school nga hindi na gid man daw ka interior naman sa ila. So
may na-account kita nga mga school nga ra gid sa main highway, main thoroughfare. So amo na no, ang isa naton naka preparation, may ara na kita na detail ng mga alternate na mga traffic enforcers just solely to manage the traffic. Kasi balaan man naton nga ang mga school na they are assisted sa mga barangay tanod naton. So ang barangay tanod will be the one to take charge ng mga aton nga mga student or mga pedestrian. So with regards naman sa aton nga traffic, so possible ko is ang preparation ta. Isa ka school nga dako-dako daw ma-deployan ta the most kinay duwa. Duwa lang. So may mga gagmay naman isa. Okay. Yes. Pero ang aton nga mga traffic enforcers hindi supisente ang kadamuon siguro. Yes, po tigid ka kulang. Sa subong Bobradel, pwede kita ka kulang. Kung isipon ta, no? That's why ako lang ginagamit lang aton subong pinaka available resources based on our budget nga available man. So, ang akon ginimo, amo na gani nga gina-account ko, then dumayara kita na account nga mga around 24 or 25 ka school nga ara gid sa main thoroughfare. So, amo nang kinanglanon ta. So, ginpaigo ta lang, nag-minus lang kita to sa mga dalan nga medyo mataway. Kasi Bombadil, di man na gid 24 hours nga kinanglanta ang traffic enforcers nga ara sa aton nga school. May ara lang man ang certain time, like pagsulod ng klase estudyante, and then pagwa na naman. So dira lang kita medyo maguot kay simple ang sugat dulong nga mga sa vehicle amo nang medyo mag-cause ng traffic. So dira lang kita ma-focus. After sudlan na medyo taway, kabalo man kita nga kagamo na i-coordinate naton sa barangay with their barangay tanod. Okay. Sa subong sir, kung ikaw ang pamangkuton abi ni Mayor Albi sa mga kinahanglanon gid mga traffic enforcers, ano kadamo ayan ang kinahanglanon gid nga makasiling kita nga supisente na gid sa pagman sa bilog nga syudad sa Bacolod? Well, kung sa normal lang normal no, wala ta okasyon. At least we need mga sa deployment lang mga we need 350. Ang sa normal na siya bumudan yan, normal nga mga period. Okay. Of course, kung may ara kita like ining maskara, siguro the most we are required nga makadugang 100. Ina-add on na sa 350, meaning mga 450 ang kinanglanta nga traffic enforcers. Pero sa subong pila ang aktibo nga naga-serbisyo, sir? Subong mayara kita nga 270. 270, pero at least okay na siya, no? May kakulangan abi nga mga 20, no, para makalabot siya sa 300. Yeah, so gamay na lang gamay naman lang ang kinahanglanon. Okay, lastly sir, may observation ini ako man observation. Ano na ang pagasuksukon nga uniform sa mga traffic enforcer? Final na gid na nga puti gid man ang pangibabaw nila, sir? Hindi pa no, kay ato na initial pala na nga ginpasuksok ta sa ila considering wala pa ta ni na uniform, but then as of today nakasubmit naman ko sang nagliligat pang semana sang design. We have a design that is subject for approval ni Mayor. Pag kung ma-approve, that is the time na mapatay ta sila uniform. And nag-submit ko sang duha ka design nila uniform. One is intended for TTHS or Huibis, Martes Huibis, pag Sabado. And then the other one will be MWFS, included ang Saturday, Sunday. Okay, I mean, ang color bra, sir, kay although nga okay man ang color nga puti, kay nag-represent nabi sa political color man ni Mayor Albi. Hindi man ta kagamit sang pula nga ipasuksok naton kay nag-represent man sa color, political color sang anay administration. So ang but ko lang sing ganon nga ang puti abi, although nga okay man ang puti, daw hindi siya daw nagablend ang color nga puti sa mga salakyan ka mga tao nga ara sa dalan, nga daw halos hindi mo makita ang mga traffic enforcer nga nagadirihir sa trapiko.
Subot sing ganon, tani kung makagamit kita, ina, suggestion man lang, kung makagamit kita abi sa mga bright colors, o kung mga siri nga color, sa pangibabaw nila, nga sa diin, layo ka pa lang niya, makita mo na ang traffic enforcer to sa unahan, sir? Yes, correct. Ang aton na Bombo Daniel, no, with regard sa aton nga uniform, si Mayor is not very particular with the color. Ang according to Very iya, good. ma-design lang kita, ma-submit sa iya for him to choose. No? Ang aton na agin tagaan emphasis, hindi kita white, but siguro may ma-reflect nga something may white. But then ang aton ginakuan, since nga ang tao para sa dalan, yes, correct agad nga kinang Okay na. Nautod naman sa liwat. Ang akon gani nga suggestion ba pwede i-orange na ton? No, kay kung pula kung pula ti kuan na siya. No, identify na sa piyag nga color. Mayo man ang orange. Pwede man ang largo nila nga ito mabi butangan ribiting nga puti. No, para nga ma-identify ang political color ni Mayor Albi nga white. May ribiting nga puti, okay gina siya, no? Pero depende ano nga ako na medyo unsolicited na kuan ng mani nga opinion, no? Okay, sige. Hello sir. Nautod ka naman. Oo. Siling ko sir, okay gina no. Mayo man gani kay nakahambal si Mayor Albi nga hindi siya particular sa color. No, pero mas mayo man gid abi galing man nga mapabilin yang nga color man dai sa traffic enforcer. Pwede man na siguro ang mga largo nga black, may ribiting nga white mo. No, kag siling ko gani ko, nami maganing color nga orange. Kay pulti man ka sanag layo pa lang kitaon gid. So mo na. Ay nano to daw. Naga-drive si sir. Okay, sige. 11 minutos banwa ang nakaligad sa tagna ng alas 2. Hindi pa na final lang ilagi na suksok kay ginapasuksok pa lang na subong mga puti nga color sa mga t-shirts nila. Daw kay pero may aramas la vest nga reflectorized. Pero nami kita ni no kung maka-decide sila sang ining gabadlak lang nga color nga layo pa lang niya makita mo ng traffic enforcer nga nagabaga-baga bla. Ira kito nakita ko gina sa uniform sang Bureau of Fire Protection. Kita ko gina ang uniform sang mga bumbero nga nagakalayo man nga color mo layo pa lang makitaon na siguro amo ni ang color sa mga traffic enforcer siguro layo pa lang makita mo na mga traffic enforcer bisan ara si kadalan pro. Hello sir. Yes, hello. Okay daw nautod ka naman. So anyway, okay na. Tanaw naton kung ano ang maaprubahan ni Mayor Albi kay siya yang mayor siya ang magdesisyon no ang sa imudra suggestion man lang sa design kag kung ano nga color na yung ipasok-sok naton sa mga traffic enforcer sir. Yes, correct mo Daniel. So mo na precise naman to ang design medyo hindi tala pagdulaon man ng white. Okay, mara kay sa mo ng white niya ang color. So to appreciate lang man sa color lang nga white. Ang ato naman lang siyempre ang purpose nato mas visible lang ato na the enforcer. So nag-design kita sa mga ng attractive nga color combination. So amo na siya ang aton. So it's up to him nga ma-approve kay wa pa man subong kay sa subong Bobo Daniel kuan pa man wala pa man tas ang final list gid sa aton enforcer. Kay since kung magpatay kita sina makuha kita sang ilang sizes. So that will be permanent na nila dayon nga suksukon. So if kung may mga harap nga mga may hindi pa tama come up sa final list hindi pa ta kapatay. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Yes, thank you gid. Thank you sa inyo mayong hapon. Si Police Major Junji Liba ang aton nga head sa nga Bacolod Traffic Authority Office. Hindi ta pagdularan ng puti, no? Pero hindi lang puro na ganyang puti ang sa ibabaw kay hindi makita ang traffic enforcer. Kung mag-upod sa mga katawhan nga sa higad sa nalan naway na gapinsar kay wala sa traffic enforcer mo. Kung araman sa tunga dalan may mga salakyan to nga mga kalabanan nga mga salakyan, mga puti, mga dirty white, mga ano pa na da, no, mga tinaw nga mga colors ng mga salakyan,
May lang tani ko ng tanan ng masalakyan, black. Kaya inaya kita, ungin ang white. So, hindi sila masyadong, hindi sila dali makita, no, kung ang munang ilang nga color. So, pero kung maka-design sang uniform do sang traffic enforcer nga may hindi lang madula ang puti, butang tabi ang may ribiting nga puti na mga nasuksok nila, so why gidya sang problema. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhan ay saudto. Sa ato ng pagbalik ko na to report di Bumbuan, kay importante ini nga may baluan sa mga katawhan. Ano naman nga lugar ang ma-brown out, boss? Kada Sabado na lang nga tanan may brown out. Importante nagpaibalo lang yung siniko, no? Balikan naton pagaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum? 17 minutos na nakaligad sa tayo ng alauna. This time, kaon na ito ng report di Bumbuan. Ang ibalo na ito ang scheduled brownout buwas ng adlaw sa diniling mga lugar. Kagano kalawig ang brownout. May naman lang ko nag-ulan-ulan kay hindi masyado ka ginuot, kay hindi masyado ka init. Pero kung gatag-iti ang init sa adlaw, mag-brownout, tapat gid. Kung magtulog ka nga, hindi ka kasahok nga wala sang hangin nga nagadapya sibo, nga may electric fan nga nagatiyog-tiyog, kung aircon da, tapos gid mo brown out. Amo na nga dapat para nga mangin sufficiente nga aton nga supply. Hindi kita magsalig sa mga power producer kag sa aton nga electric cooperative, patindog kita sa aton mga ato, pabutang kita bala sa mga solar panel. Amo na ginadusok ni Anay Governor Lito Coscolila ang mga renewable energy. Ang aton nga adlaw pwede gid aton magamit ini sufficiente gid kayo para sa pag supply sa aton sang kinahanglanon nato ng kuryente. Sige, sa piyang kalinya ko ano to report Bumbuan, please come in. Bumbudan may patigayunon nga power interruption buwas nga adlaw, no? Second na ini siya Bumbudan nga Saturday kung sa din magapatigayon naman liwat sang
power interruption ang Central Negros Electric Cooperative. So diri sa interview naton sa Bombo Radio kay Ma'am Eunice Pasaylo Castillon, no, ang Chief Member Consumer Integrated Services Division. Ining yan sa niya sang Seneco. Kay man ang rason dari Bombodan replacement sang nagaano na bla ginatuktukan or nadunot na nga mga primary nga mga poste bla kag linya sa ilan nga clearing activities. At the same time ti in support maina sa gihapon gudi nagapadayon man na Bombodan ang ining ginapatigayon bla nga pag clear sang clearing operation sa mga spaghetti wires bala, no. So tanan na Bombodan. So buwas naman ini siya nga adlaw sa mga kauturan naton. Again, ikaduha na ini nga Sabado, no. So ang time diri sa mga affected areas Bombodan alas 6 tubtob alas 7 sa aga. Kag para hindi man makibot ang mga kauturan ta, and then alas 2 tubtob alauna tubtob alas 2 sa hapon. May specific time. Tagkuan lang, tag isa-isa lang ka oras? Yes. Mayara nga ta isa-isa ka oras, mayara Bombodan nga 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 to 8 ka oras, no? So ang tag isa-isa ni ka oras, isa sa aga, isa sa hapon, ang affected area niya ni Bombodan sa feeder 1, no? So ano ini siya, maghambal ka nga feeder 1. Gonzaga Substation, Lacson Street, Gonzaga Street, Gatoslao Street, Araneta Street, kag ang Gatoslao to Lacson Street, no? Mabini Street dira sa San Sebastian, dira sa Department of Agrarian Reform bala Bombodan sa Gatoslao, Luzuriaga Street, Quadra, meaning downtown area ni siya, no? And then pakadto dira sa may Cathedral, sa San Sebastian Cathedral, pakadto sa may Basiwa, no? And then sa LCC Bacolod. So dira sa plaza sa downtown area. Amo ni may brownout dira buwas alas 6 sa aga tubtob alas 7 sa aga, dili sa isa na lang gidya ka oras, and then 1 to 2 PM. And then Bombodan miyara man alas 6 sa aga tubtob alas 2 sa hapon sa portion sang feeder Gonzaga feeder 1. So sa Gonzaga Street, mamo naman na wig sa Gatoslao Street, sa Galo Rizal Street, San Juan, kag Quadra Street, no? So downtown area Bombodan. So why kita paligban sa iban nga mga areas diri sa may syudad sa Bacolod. That is why ang hambal diri sang Seneco, hambal ni Ma'am Eunice Pasaylo, hambal niya nag-aabiso lang gid sila Bombodan kay kinahanglanon man nila ang maintenance nga activity. So ginasituate nila nga kung pwede pala nga mahimo nila kuno nga palibot Bombodan kay agud lang nga makayo bala, no, kay kinanglan nila ang replacement. So syempre kinanglan ma-brown out gid kay maduraan gid la sang power iya sang kuryente, no. So Bombodan pumatian naton si Member Consumer Head sang Central Negros Electric Cooperative, si Ma'am Eunice Pasaylo. We have a scheduled power interruption tomorrow, July 30, Saturday nga adlaw. Ang consumers naton nga naka-connect sa Asbis Gonzaga Feeder 1 o kung AGF1, ang mga sa Gonzaga Substation ayon, Gonzaga Street, sa may Department of Agrarian Reform, Quadra Street, Day Center, Bishop's Place, San Sebastian Cathedral, DYAF Radio Veritas, Money Bank, San Sebastian, Basiwa, and Cathedral. Among sa mga areas na apektado from 6 a.m. to 7 a.m. from 1 p.m. to 2 p.m. Okay. Kumbaga, sa BR1, ang lang na ang ilog na EGF1. However, may karagigya nga portion out of that AGF1 ang nagustuhan from 7 a.m. to 2 p.m. That is because ng replacement of and primary tools and line clearing activities sa inyong area. Ito din sa may area, that is sa Gonzaga Street, Araneta to Locsin Street, Gatoslao Street, Gonzaga to Galo Street, and Rizal Street, Lacson to San Juan Street, and San Juan Street going to Quadra Street.
So, ang mga isang i-isolate naton ang portion from 6 a.m. to 2 p.m. na Okay. maging maapektuhan tomorrow sa atong scheduled power interruption. Okay. Miss, ano gani ang rason? Iyagid din ni Seneco? Yeah, ginagawa na itong interruption tomorrow, mag-replace kita sa mga daan ng primary pools nga sa sinang area and line clearing activities. So, mag-clear man kita sa mga kahoy posible nga magatandog sa aton nga linya kasi sa scheduled power interruption. Ano man gyapon, Miss? Buli, ang sa spaghetti wires, amo man gyapon or alain naman eh? Diba last time to, tungod ni nga naghingyo man ang city, bla sa pagtadlong sa mga, mga spaghetti wires, bala, Miss Eunice? Ang atong support sa program ni Mayor Alvi ongoing, so nagkara man coordination from the city nga kinahanglan ang presence ni Seneco gakadto kita. So hindi lang kami sure kung certain gid kung if this area ongoing man ang iya ka city nga activities. Kung ongoing man, di mas mayo kay at least wala power ang ina nga area. Oo. So, Miss, anong imong panawagan sa mga member consumers nga maapektuhan sini? So, sa atong mga member consumer na maapektuhan, arang kinahanglan gid ni Seneco maghiputar sa mga maintenance activities para malikawan ang mga drugs po nga guba or damage sa atong linya nga mag-cause sa mas lawig na power interruption. Binamo ng inyo nga pag-isende sa sini nga power interruption nga paghihimuon naton buwas para stability sa aton nga line para padayon ang pag-supply naton sa kuryente sa inyo. Bubuan. Nabatian naton si Central Negros Electric Cooperative Member Consumer Head Ma'am Eunice Pasaylo. Sa mo lang gid ng ila nga ga-informar sila especially sa apektado ning mga lugar bombodan mera sa power interruption nga kinahanglanon gid ang ining pagpatigayon buwas nga adlaw. Pero don't worry man sa mga kauturan naton sa iban nga mga lugar diri sa Bacolod, only sa sining mga certain areas lang. Especially sa downtown area, mayara tag isa duha ka oras lang, isa sa aga, isa sa hapon, mayara nga 8 hours gid bombodan nga kinahanglanon sang 8 ka oras nga pag brown out abi. Ginapahingagaw man nila pobra dayon kay budlay niyang ang ibanta basi may lubos gid diri nga kinahanglan sang kuryente bla i-brownout mo. Halimbawa karon may mga tawag sila, may mga asthmatic diya karon nga residente nga naga-nebulizer. Tapos, gulpiada ka lang iba utod sang kuryente. Paano tong ilang machine to gamiton ko lang sang kuryente? Yes, insakto na, So, amo na, hindi man gid ni siya sang Seneco tag 12 oras gid, lipot nga oras bombodan. Mayara lang gid nga certain 8 hours gid, but the rest tag isa-isa man lang ka oras sa aga kag isa sa hapon, So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorelia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Sindol Sorelia. 27 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ating pangalagad sa palatuntunan Bombo Haray sa Udto. Balikan natin ito ginambalan istorya ko sa inyo nga enhance swerte sa palengke promo, 6.5 million pesos ang kasiyahan, total prices nga pangatag sang Bombo Radio Philippines. Sana siling ko na, may ara kita tatlo ka mga pamaagi sa pagdaog. Ang unang pamaagi, agud magdaog, amo ang kapos gilamang, ibutang sa sulod lang sa nga puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase. Isulat sa kagwa sa sobre ang alan, edad, address, kag contact number, kag pirmahan, kag week number nga entrahan sa kag ngalan sa nga proof of purchase nga ginlakip. Ibutang man ang promo title nga amoning enhance swerte sa palengke promo 2022 sa Star FM at Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio kung Star FM station. Ihulog ang inyong mga entries sa istasyon sa Bombo Radio kag Star FM o kung sa mga ginpamutang namon nga mga drop boxes malapit sa inyong lugar.
Gari magpamakal na kag mag-usar o kung magamit sa mga masunod nga mga produkto agud kamo ang makatipon sa madamo nga mga proof of purchase agud mag-enjoy sa mga pa-premium ikapanghatag sa Bombo Radio Philippines. Yari ang mga masunod nga mga proof of purchase. Silver Swan. Una diri nga nagapanguna diri sa atong listahan. Ang Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Isa ka Silver Swan vinegar or stand-up pouch o kon label ang pwede na makapasakop. Subuman orukan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker o kon coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles ang mag-qualify na para sa aton nga promo. Kag sumuman Pure Gold, sa Pure Gold always panalo. Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor sa 300 pesos sa bisan diin nga sanga-sanga Pure Gold Supermarket. Lifebuoy now in the Philippines. Isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size. Mag-qualify naman para sa isa ka entry. San Miguel Pale Pilsen, Visayas and Mindanao, sarap laging kasama. Isa ka tansan sa 320 o kon 1000 ml. Pwede na ini mangin proof of purchase. Our Florida Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Isa ka coupon sa tag-isa ka pagbakal sang worth 100 nga alahas o kundrilo o kung ano man nga pawn item amo na ning imo gamiton man dayon nga proof of purchase. Sked Panyawan, Sked o kung basta Sked Marketing Tatak Magaling. Isa ka empty blister pad o kung badig of Sked Panyawan plus o kung Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay capsule o kung Sked Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, mag-qualify naman para sa isa ka entry. So muni banwa ang aton nga mga proof of purchase para sa isa pagid ka promo, tuigan nga promo sa Bombo Radio Philippines kay Star FM ang ginatawag karon nga enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio Star FM promo. 31 minutos na kiligid sa tagnang launa ginakulabos kita banwa sang oras diri sa tuna pagpangalagad. Of the night naman kita sa Lunes nga adlaw. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Buyag mo pala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarap sa
pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo nato. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes. Petsa 29 nakita karon sa bulan sang Hulyo 2022. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Yara na kamo dila karon naka-tune in sa aton si nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Tanan nga naga pamati na karon sa aton sini nga radyo nga pwede gidya maliso normal nga radyo. Ang 630 mga kabombo, no? Nagasigabong 630 kHz. Hello, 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 and good afternoon. Sa tanan nga mabutan sa aton si pagwaragwag, no? Tanan kamo dira nga nagapinamati na sa aton sini nga radyo 630 kHz mayong hapon. Ara na kamo dira nagapulo pa Hawaii na kamo dira, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiya nga mga suki. Antes pa man sa tanan mga kabombo, yari anay ho, ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. By the way, ang iningang bahanon, paborito gid sa aton siniiya nga suki nga tagpalamati, no? Si Chay Bating. Ining si Chay Bating mga kabombo, ayan sini matudtod nga ngalan si Beatriz Rodriguez, kag birthday niya gid subong. So today is July 29, happy 84th birthday. No sa kay Chay Bating, avid fan gid sang Bombo Radio. Dira sa may Bangga 15 sa may Barangay Kalumangan, Bagos City. Ahay, sining karon lang natumba ni si Chay Bating. So, hindi na siya makalakat. Sa edad nga 84 anyos, gahigda na lamang siya uko naga-wheelchair. So, ang iya siniiya nga kalingawan, adlaw-adlaw nga tanan, ahay, ara lang gid ang radyo sa tupad niya.
One time to gani mga kabombo, nakakadto kita dira kay Chay Bating. Kay halin sang una, kay kilala na siya sa akong siya BFF, Dolores Epacta, sa Negros Weekly. Siling ni BFF Dol, siling niya, dugay kanagid luyag nga makita ni Chay Bating. Si Chay Bating, siling niya, isa lang gid ang ginaayo niya sa imo, Miss Jazz. Siling niya hatagan mo siya kuno sang radyo. Ahay pulo pa angga bala ni Chay Bating. Kay ti diriya sa aton niya ang radyo ta ginahatag naton pinagi sa promo, no? So hindi man pwede nga kuhaon ko kag ihatag kay Chay Bating. Naga-entra man siya sa promo pero ti wala gid siya kadaog. So daw paangga bala kay ti part man sang pamilya sa akon si BFF si Chay Bating dira sa may Bangga 15 Barangay Kalumangan Bago City. Ti nagabulo bisita kami to yan ni BFF Dolores kag pakikita kay Chay Bating first time. Bugos nga pamilya mo naga-welcome. Kalakip na dira sa may sa sumag, no? Alipat man kubaya sa nanay ni mother-in-law ni BFF Dol nga lunsay tanan mga avid listeners gid sang Bombo Radio. Ipagkakita niya with matching personal gift ko sa iya nga radyo, nagayapa-yapa si Chay Bating. Ahay sinikaron lang si Chay Bating natumba no sa edad ko 74 subong adlaw naga-birthday, natumba kay hindi na makalakat, nagahigda na lamang. Pero ang iya siniiya nga nako nagapungko man sa wheelchair, ang iya siniya kalipayan, Bombo Radio na lang gid. Halin sa kagahon hasta sa kagabihon, no? So it's a true to life story of Chay Bating nga naga-birthday subong kag paborito niya gid ang iningambahanon nga kabuhi sang kabuhi ko. So para sa imo Chay Bating, today is your birthday. Happy birthday kag sa tanan nga mga nagapamati sa Bombo Radio nga paborito ka naga-request ang bahanon kabuhi sang kabuhi ko, yari ay uha. Nadumduman ko si Chay Bating kay ang akong sinipambukas nga bahanon ang kabuhi sang kabuhi ko. Produkto sang Bombo Music Festival 2016. That time Ilonggo Music Festival pa, no? Gin-compose ni kag siya ang composer, siya man ang interpreter, si Mr. Dante M. Beriong, no? Tumandok sang probinsya sang Antique, ginakabig ini siya bilang Original Kinaraya Music or OKM. Kung may ara kita OPM, Original Filipino Music, may ara makita diri locally sa may Antique, ang Original Kinaraya Music ukon OKM Pilar nga mo si Mr. Dante M. Beriong, isa ka multi-awarded Kinaraya music composer and artist kag ginhingadlan ginhayuan bilang Panay's King of Festival Theme Songs, mga kabombo. Iyari aton nga pamatian kang lantuon during the Grand Performance Nights ng Bombo Music Festival. Paborito sa aton si makatigulangan. Kalakip na dira, no? Paborito gid ni Chay Bating. Ang ambahanon kabuhi sang kabuhi ko during the Grand Performance Nights ng 2016, iyari mga kabombo. Aton pamatian kag i-enjoy sa aton siniiyang Facebook Live YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod ka sa Bombo Mobile App. Ang aton siya Bombo Mobile App, no? Sa aton sininga cellphone. Aton pamatian kag lantawon ang ambahanon kabuhi sang kabuhi ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Tapokdoy, isang Master Mariner, at si Ann Tapokdoy. And from, natawag lang, the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang atang tagugmaan na isa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you
and to all people like you. Nga kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay-sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabala ka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Philippine Standard Time, 51 minutos na ang nakalipas sa takna alauna. Amo yan tumakabombo ang aton sinig na pabugal, produkto sang Bombo Music Festival 2016 edition, mga kabombo. Composed and interpreted by Mr. Dante M. Beryong, aka Panay's King of Festival Theme Songs. Katahom, no, tingala ko mapaborito gid ni Chay Bating Rodriguez kag sa aton siniiyang nga mga iban pagid nga mga labi na gid mga senior citizens, no, ang ini nga ambahanon kay kanami gid kay sa kada adlaw nga ikaw akon nga madumduman, nagakabala ka ako sa imo kahimtangan, kun sa diin kaman subong akon gid nga mabatsyagan. Ikaw sa gihapon ang ginahuptan sa nga kundughan.
Kay ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi gid magbag-o. Sa malayo ka man o diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbag-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kataho mga kabombo, no? Ang iningambahanon, kadamo gid sa mga nag-request sini kag sa una may nag-request man nga gamiton bilang theme song sa iya sini nga True to Life Story, no? Sa pagsalop kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahidlaw. Padayon nga ikaw akon nga ulaton sa akon tagipusoon. Wow, katahom, no? Ang klase sang paghigugma nga that will wait until eternity. Ang paghigugma nga magasalop man ang adlaw o kung magasilak ang adlaw ara sa gihapon. Katahom mga kabombo, no? So, produkto sang Bombo Music Festival 2016 para ginina sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton siniiyang nga mga suki. Kamusta kamo man? Kamusta aton siniiyang nga mga dear listeners, no? Sa bag-o lang na nabatian naton nga pambukas nga bahanon. Mao do ginaitik gid ang aton sing birthday girl na si Chay Bating. Chay Bating magpano gida? Ano ni gani magpakabakod. Okay lang magpakabakod kay at the age of 84, it is already a gift from God, no? Sa edad ng 84. Although nga mahambal naton mga kabombo, ang ginasiling bala nga wala sang may nagabato diri sa kalibutan. That any moment, by the wink of an eye, wala kita na kay balo. Only God knows. Ang Dios nga amo ang nagtuga ka nagapanag-iya sa aton sa kabuhi diri sa kalibutan. Siya lang gid ang may poder sa pagbawi man sini sa aton. So silingon, every day is an opportunity for us to enjoy life. Every day is a new day. Kaya wala kita nakabalo pagkabuwas naman, no, pagkaagaw, wala na kita diri sa kalibutan, no? So kinanglan na aton sini nga pagpangabuhi diri, no, aton ihinguyang. No, nga may pagpalangga sa aton sisig kapareho, no, may pagrespeto, no, may ara ginatawag bala nga pag-ulikid. Ang pagpangibabaw sang paghigugma sa isa kay isa mga kabombo. Kaya aton sini nga Dios Dios sang gugma. Kaya aton si Dios gugma. No, He is love. God is love. So kinanglan kita nga iya sini mga tinuga, kita nga iya sini iya nga mga kabataan, ipamibabaw taman, ipalapnag naton ang ginatawag nga pagigugma man, no? Hindi lamang sa aton sisig kapareho, kundi sa aton mismo, hindi lamang sa aton siniiya nga mga miyembro ng pamilya, kundi mismo sa aton siniiya nga mga isig kapareho. Bisan sino pa na sila ya mga kabombo, no? Kay kada isa sa aton niya mayara sang right, no, to live sa sining planet Earth. Hindi lamang ikaw dira kay manggaranon ka, poderoso ka, you have the 3 G's, no? Ikaw lang gidya ang may right, no? May diretsyo nga magpangabuhi din sa kalibutan. No, no, no. We are all the same in the sight of God. We are all the same, palarehos lang kita diritanan sa kalibutan. No, nga sa tubangan san Dios yati palarehos makita nga palangga san Dios.
kag ginpadala niya yan sini nga bugtong anak para sa aton tanan-tanan mga kabombo. So sa nasiling ko na gani, ang aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, ano ini oportunidad, ini adlaw-adlaw nga tanan, no? Kung magtunod ang adlaw kang magtulog, kita wala kita kahibalo nga hindi na kita makabugtaw mga kabombo, no? So kinanglan ihinguyang ni naton, no, nga bisan in one way or the other, no? Ang pag maayo lamang nimo nga pagpakigrelasyon sa imo sinisig ka pareho, isa na ina ka manami nga ano ni nga character sa nga ginatuwag nga Kristiyano. Ang pagka-sensitive naton sa isa kag isa. Sensitive kita sa aton sinisig ka pareho nga kon naibaluan naton kag nabatyagan naton nga ay do may problema siya, no? Not necessarily mean nga ti tagaan mo siya sang kwarta. Although nga ti sa subong ang kwarta amo ginang pinaka-importante sa tanan sa subong bangod sa ginatuwag bala mga kabombo nga kapigaduhon, no? So amo na makita naton ang aton sini nga kabuhi diri sa kalibutan. Ano kaangay bala sang kandila, no? Ang kandila nga nagasiga samtang nga nagaupod, no? Adlaw-adlaw nga tanan. Kag there will come a time nga ang kandila nga na, no? Magaupos kag mapatay. Kaya mo na sa nasiling ko na nga wala sang may nagabato diri sa kalibutan. Pauna-una lang ina makabombo, no? Ang aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Who knows, wala kita kabalo, kwaon na kita sang Diyos, no? Ti ano, may ara ikaw dira sang may nahimo nga naglain ay sini nga buot. May gin ano ikaw, may gin pigos ikaw. May ara ikaw nga gin patay, no? May ara ikaw nga gin away. Sinasiling ko na God is our God of many chances, no? Mahimo pa kita, no? Makaluhod sa tubangan sa Dios kag makapangayo sang patawad. Every day is a new day, no, sa pagpangayo sang patawad kag pagpangabuhi nga bag-o, no, panibagko diri sa kalibutan mga kabombo. Kaya aton sinisa na siling ko na nga kabuhi diri sa kalibutan, just like we are just pilgrims here, no? Aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, umalagi lamang, no? Nagalabay. When you say pilgrims, di ba? Nagalabay, no? Umalagi lamang kita diri. So, ang aton siniiya nga panumdumon, ano ang nahimo naton sa aton sisig ka pareho. Although nga ti, wala ka man dira tuod sang kwarta. May kwarta ka man ti, mas maayo. Kaya ang problema subong ang bulsa. So, kung pwede pa malang nga ti, makabulig-bulig ikaw, blessed are you, no? Kung ang imo sini nga pagka-generous, balikan ginaya sang Ginoo. So, sa magagmay nga bagay, just little things, mga kabombo, in our own little way, makatandog kita sa aton siniya si kapareho, no? Ang aton siniya nga fellow men, kay sila mismo, kabataan man sa Diyos. Hindi lamang ako, hindi lamang ikaw dira, tanan kita. Mga kabataan sang Diyos, palangga gid sang Diyos, no? Amo nang rason nga ang pagbutlak sang adlaw, hindi lamang sa mga ginatawag bala nga mga pinili niya o kung mga kabataan niya, hindi lamang diri sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Bangod kay ti wala siya sang pili, tanan precious sa iya sini atubangan. Ang kabuhi ang ginhatag sa Diyos sa aton, no? So let's live each day at a time, mga kabombo, no? Kay wala kita nakabalo sang buwas. Kasi nasiling ko na, wala kita kabalo basi kuwang kita sa Diyos. Ang pamangkot, are we ready, no? May amo na bilang ginatawag nga sa mag-asawa kung gabi antes pa man magtulog. Kinahanglan i-settle ang tanan-tanan. Bisan ano pa da ka lainay sang buot, no?
antes magtulog, dapat magpinatawaray, no, makapangayo sang patawad sa isa kag isa, kag kalimtan na. Kay wala kita kabalo pagtulog naton, pagkabuas, wala na kita iyasang, hindi makita makamuklat. Kay gali kagabi ito ang mga aton sa last day. So amo na bala mga kabombo, no? So let us enjoy and celebrate life every day. Kay ang pagbutlak sang adlaw kapag muklat sa aton, dapat mangin mapinasalamaton kita sa Diyos kay buhi pa kita. Sa nasiling ko na ang mantra naton diri sa kapon lamang, importante buhi. No? So sa subong adlaw, tunga-tunga na sang adlaw nga ni, iihinguyang tani may mga problema man dira, no? Ma-react man kita sa mga problema, natural. Pero hindi lang gid bala to the point nga alam lang apektado ka pagkatapos ang mga tao sa palibot mo sinuplada ka or arap lang daw hindi amo ang imo siniiya nga batasan, no? Sa amo na nga mga bagay, mga kabombo, no? Kabay pa nga at the end of the day hambalo nato nya sa kaugalingon ta nga umalagi lamang kita diri, why not ipangibabaw ang ginatawag gugma, paghigugma sa aton sisig kapareho. Of course, there will be always clashes of personality. Kada isa sa aton ang magululutod gani nagaano man nagailinaway nga isa lang nakadugo ang nagapanalaytay sa ila sini nga kaugatan, no? Magululutod na nagailinaway gani kita pa nga hindi naton utod, natural lang na iya nga may conflict sa ginatawag ang aton sini nga upbringing o kung aton si paminatasan. Pero at the end of the day, mga kabombo, dumdumon ta nga kamataan kita sa Diyos. Amo na ginatawag hatagan mo bala sang aligwa nga hindi ka makasakit sang buot sa imo sisig kapareho. No, hatagan mo sang ligwa nga makapabatsyag ikaw nga palangga mo man siya, no? Although hindi mo siya utod, how much more sa utod mo, sa sulod sang balay, kinanglan mangin sensitive kita sa isa kag isa. Antes kita maka-share sa pagigugma sa iban, sa gwa, dapat magasugod mismo sa sulod sang balay, no? Makilala kuno ang isa ka tawo sa sulod sang balay. Makilala mo gid ang isa ka tawo kung sino siya sa sulod sang balay. So amo na ang ginatawag nga ang you cannot give if you don't have. Kung wala kaya sang paghigugma sa imo sini nga mga kauturan, no, sa sulod sang balay, paano mo ini-share sa iban? No, iban okay gid sa gwa. Ang iban okay gid, no? With all the bulig, etc., etc. Pero pag labot kali sa sulod sang balay, bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mga kid. Kalain gali sang batasan niya sa sulod sang balay, no? Di ang Dios na yang bahala, no? Siya na yang nakaibalo sa aton sini nga pagka-genuine sa aton sini nga tagipusoon, no? Although tanan kita huyang, tanan kita makasasala, tanan kita weak, pero by God's grace, nakaibalo na kita sa kamaturan, no? And by God's grace, amo dapat ining aton si himuon. And by God's grace, amo ni dapat ang aton si i-share sa aton si kapareho, ang pagrespeto sa iya, ang pagpalangga sa aton si kapareho, no, magailinaway makita, natural kay tao lamang kita, no? Pero kabay pa nga sa isa ka adlaw, no, may room to forgive and room to love again one another, no? Siguro kung ang kalibutan ipangibabaw lang gid ang gusto sa Dios, that is love. Mabuhin-buhinan ang kabugat sa mga problema naton, no? Kung siguro ang
mga tao sa pungsod Russia ipangibabaw ang paghigugma nga ginahambal sang Dios, no? Love your neighbor as thyself. Siguro ti untaton niya na niyang iya siniya pag atake sa Ukraine, no? Kag ang Ukraine man, no, nga ginaatake ka nagabato man, there will come a time nga ti may room to forgive man, no? No kanami, no? Ti inatanan niya sa grasya lang gid sang Ginoo kay kun sa aton lang yati wala gid. Kun sa akon lang gid ja, ang kainit kuya kay bombokim niya, ara ginadaya sa sulod sa tagipuson ko. Kun ikaw lang dayang pagustuhan, mabalos gid kuya. Kun pagustuhan na naton ang luyag ta, madumot gid kitaya. Well, that is what you call human, no? Human as we are, amo ginangaton sini nga innate, amo nangaton sini iya nga pamatasan, no? Pero bangod kay mga kabataan na kita sa Dios, ginpadala niya yan sini bugtong anak kasi Jesus, kag aton sini gin receive as our Lord and Savior sa aton si kabuhi, kag ga-profess kita nga makapataan kita sa Dios, isundo naton ang mga rules and regulations, mga commandments sa Dios nga dapat himuon naton nga makabataan. Although hindi kita magmangin perfect sini, samtang yari kita diri sa kalibutan, eti tao man lamang kita, no? May mga imperfections, may mga weaknesses, pero at least may ara na kita balasang ginatulo, kag gina-focus nato ang kagalingon ta. Eti we are now children of God. Amo ni ang gusto sa Dios sa aton. Aton sini nga himuon sa isika pareho nga aton si paminatasan. At the end of the day, mga kabombo, no? Wala na sa iban pa. Ang Dios lang gid, no? Siya lang gid ang aton sini nga mangin source of strength, no? Kung nga ang makapalangga man kita sa isika pareho naton. Bangod kay tigin palangga niya kita una. So wala sang rason nga hindi kita magpalangga sa aton sisig kapareho. Kay ti amo na mo ginatudlo sa Dios sa aton, no? May ara siya ginhatag sa aton nga kaalam, no? Although nga ti may ara man siya ginhatag sa aton sang freedom. Pero bilang mga kabataan sa Dios, no? Kailangan i-follow naton ang iya sining luyag para sa aton mga kabombo, no? Initanan sana siling ko na hindi naton mahimo kung sa aton lang, because we are just nothing. But with God, we can do everything. No, sa iya sini iya nga mga pulong nga mabasahan naton sa iya sibilan kasulatan, mabatian naton kung magsimba kita. Ti bilang mga kabataan, amo na dapat ang himuon ta. We should follow sa iya sini iya nga mga commandments. Hindi man kita magmangin perfect, no, to follow sa iya sini nga mga commandments, pero at least we are very much aware nga kung maghimo kita sini sala ni, no? Although nga weak kita ti makasala gid kita, pero at least at the end of the day makambal kita, oh Lord, I'm so sorry, nakasala ako. Amo na pinaka-importante sa tanan, no? Mga kabombo, so love ipalapnag, no? Ang ginatawag mo lang, if there is proliferation of the so-called illegal drugs, kitaya dapat ang aton sa ipalapnag the proliferation of God's love. Ang paghigugma nga amo ang ginatudlo sang Dios sa aton bilang yasini nga mga kabataan. It's not that easy, pero by God's grace and by God's mercy, overflowing grace and mercy sang Dios sa ginahatag niya sa aton, we can do it, no? Hati, sige. Mga kabombo, bawdo tinupa, nagidyang ulan, no? Mag-ano kita, ha? Dala kita sang payong, maproteksyonan nato na aton sining kaugalingon. Mga kabombo, agod nga ti, bawal magkasakit baya. Kabudlay. Okay? So, mag-uluandam kung wala man lang sa may katuan nga importante, dapat magpasilong lang gidanay
kung sa Bisaya pa, magpuyo lang gid anay kita. Sa sulod sa aton si balay, no, kung pwede pa lang, hindi kita anay maghalak-halagaw. Kay kabudlay, mabasa-basa kita sang ulan, no, kabudlay mga kabombo, ang aton siniiyang nga lawas kadan, huyang, no? Fragile ang aton siniiyang lawas, especially ang aton sining health. Okay, nakita dira pampag-good vibes si Miss Jazz. No, initanan hindi ta mahimo kung wala kita naga binuligay. Kag kung wala kita naga pinatawaray. Kag kung wala kita naghatag sang tsansa sa aton sisig kapareho, no? Kung ang Dios the God of many chances, ti kita dapat mga makabataan niya. Amo man na hatagan nato ng tsansa sang isa kag isa, no? Nga magbag-o, tsansa nga ti mapatawad. Although nga duna sa aton ang kabudlay magpatawad, especially kung kadako sang ginhimo sa imo sisig kapareho nga sala sa imo, no? It hurts a lot. Sometimes, amo na ginahambal nga, it's okay sometimes not to be okay. Kaya ti gariak ka lang bilang tao, pero hindi kita dira mag-dwell because we are already children of God. Tindug no? Another chance, another day, another chance, another hope. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Antes pa man, yari anay ho, kadto kita anay sa aton siniiyang isa ka segment diri, no? Ang ginatuwag man naton nga ang kahapon lamang, no, sang aton siniiyang pungsod Pilipinas kung mayara kita sang dako nga maragtas bala or kabayan sa aton sing history, no, sa aton si pungsod Pilipinas gina-prioritize ta gid na. Pero kung wala, may ara makita nga world history. Pero kung duhagid may dalalag ko sa aton si Philippine history kag world history, aton ina diri nga ginadulong sa inyo. FYI, for your information, mga kabombo, no? Para sa aton si bagong henerasyon and sort of refresher para sa aton siniya nga may mga edad na mga young at hearts. So sa aton sining kahapon lamang today in history, amo man ni matudtod mga kahapon lamang, no? Sa maragta sa aton siniya nga kalibutan, mga kabombo. So diri na kita sa aton sining kahapon lamang today in history. Nakaibalo bala kamo mga kabombo nga subong nga adlaw. Di bala subong ang petsa 29, no? July 29. Nakaibalo bala kamo nga subong adlaw Hulyo 29 ukon kada July 29 bumbukem, no? Of every year may ginahiwat kita nga pangkalibutanon nga selebrasyon. Kada tuig, kada petsa 29, just like the same date today, subong adlaw ang focus sa mga grupo nga nagabinuligay sa bugos na kalibutan sa pag-amlig sang isa kasapat nga mayara sang klase nga ti mga daw naga amat-amat na dula. Ining mga tigre. So, subong adlaw mga kabombo, it's World Tiger Day or International Tiger Day. Kaysa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, Hulyo 29, no? Sa tuig 2010, kung isipon ta mga 12 katuig pa lamang ang nakaligad. Sang nagsugod ang initiative o kung inisyatibo, no, sa pagtukod kag sa pagsugod man sang kahiwatan sang International Tiger Day or World Tiger Day. That was July 29 of the same day today, 2010,
nagsugod ang inisyatibo kag pagsugod man, inisyatibo sa pagtukod kag pagsugod man sang sininga selebrasyon, sang sininga kaywatan. Nagsugod ini no dito sa may St. Petersburg Summit. International Tiger Day was initiated at St. Petersburg, mga kabombo, no? When we say St. Petersburg, amo ini ang gintawag sadto nga Petrograd. Kag tubtob nga ning Leningrad. Amo ini ikaduwa nga pinaka largest city sa pungsod Russia. Na-mention ko ang Russia, no? Nga kon nagatuo man sila sang dako-dako kang matuntun nga Dios, buhi nga Dios. Ang paghigugma dapat ipangibabaw nila, no? Kasi nasiling ko na mangin matauhay, no? Ang kalibutan kon sila mismo nga mga Russians ang nakakilala sa matuntun nga Dios kag I'm sure, no? Bilang mga Kristiyano kag mga tumulo sang dako-dako kag matuntun nga Dios, buhi nga Dios. I'm sure ang ila sini nga pag-atake sa Ukraine magauntat man. Speaking of Russia, amo man ni diri man nagsugod ang initiative sa pag-celebrate sang International Tiger Day no sa St. Petersburg dito sa may pungsod Russia. So, ang Global Tiger Day, ukon International Tiger Day, isa ka annual celebration, agud, no, sumugod sadto sang 2010, sang July 29 of 2010, gisuguran dito sa St. Petersburg, pinaagi sa Tiger Summit sa pungsod Russia, mga kabombo. Kaangay man sa first day, hasta subong nga selebrasyon, ang goal sang sininga kaywatan amo ang mapalapnag, no, to promote sa pangkabilugan nga sistema agud nga maproteheran, no, mapalangga, mautitid ang aton sininga natural habitats sang mga tigre. Ang ila sininga kung sa aton pa ang aton sininga abode, no? Ang aton sininga balay, ang aton sininga dwelling places. Kaya mo ini ang isa sang mga ginsuguran sa atong 2010, no? Ang pagsugod sa International Tiger Day, that is to promote global system for protecting the natural habitats of tigers, no? And to raise public awareness and support for tiger conservation issues. Kay damo na nagakapatay, amat-amat naman sila subong ang nagakapapas, mga kabombo, no? Ang International Tiger Day ang nangin epektibo every 29th of July. Kay binuligay, no? Inupdanay. Labi na gid ang mga grupo nga ang ila siniiya nga pagtukod, ang ila sini existence sa mga grupo, that is to protect the so-called tigers sa aton siniiya nga kalibutan. Kung magambal kita sa tigre, mga kabombo, when we say tiger, amo ni siya ang largest living cat species, no? Kung may mga kuring kita sa aton balay, sa nagligad baw, nakitaan ko gitong dako-dako nga kuring ni Bombo Daniel, nakitaan ko. Abi ko anay, naglagan ko, kaya abi ko anay, ido. Kaya kadako-dako, gid. Si DOG. Amo ni gali, parehas ni sila, isa ini sila ka species, no, sang tigre, no? Tiger is the largest living cat species. Kag miyembro ini sila sang genus Panthera, no? It is most recognizable for its dark vertical stripes. Ining mga tigre, balaan mo gidya kati ang ila siniiyang
panit kang ilan siniiya nga balahibo, no, stripes, no, may stripes sila nga orange o kung ang ilan siniiya nga balahibo, orange fur with a white underside. Stripes nila, it's either white, orange, kang iban black, mga kabombo, no? The largest living cat species ang tiger, mga kabombo. So, naway epektibo ining tuigan nga selebrasyon to raise awareness for tiger conservation. Kada tuig, kadamo sa mga nagakapapas nga mga tigre bangod sang selebrasyon nagatililipon ang mga katawhan sa bugos sa kalibutan, no? Para nga maghugpong kusog, no? Nga magsalbar sang kabuhi sang sining nga mga tigre. And pinaagi man sa information dissemination kung paano kita makabulig sa sining mga kasapatan naton nga ginatawag tigre. Kada tuig, mga kabombo, may nagakatabo nga International Tiger Day. Sa nagliga nga 2017, ang 7th Annual Global Tiger Day ginselebrar sa naglain-lain nga pamaagi sa bugos sa kalibutan. May mga local events nga gin-organize sa Bangladesh, sa Nepal, kag sa India. Kag subuman sa mga non-tiger range countries, kangay sang England kag United States. Pila ka mga celebrities ang nagpartisipar, pinaagi sa pagkaka sa ila sini nga social media profile photos kagin islan, no? Ang World Wildlife Fund, mga kabombo, ang nagpadayon man sa sini nga promotion nga gintawag nila Double Tigers Campaign. Pinaagi sa pag-invest sa mga rangers, no? Pero si rangers, ti amo na ang nagabantay sa aton siniiya nga mga tigre sa lasang o kung sa anuman nga ila sini nga dwelling place, no? Sa zoo. Kag pilaman ka mga kompanya sa bugos na kalibutan ang nagpakig-partner, no, sa World Wildlife Fund o kung WWF agud nga makabulig man, no, to raise awareness parte sining aton siniiya nga mga kasapatan nga ginatawag tiger. So, sa 2018, mas nagdako pag ginang awareness sa bugos sa kalibutan, no? Sa mga tiger populations, kag sa challenges sa ila sini nga pagtiner din sa kalibutan, no? Ang ginatawag bala nga conservation. Ining makautunan naton, nangin dalan sila, no? Ining mga conservationists naton, nagabulig sila, no? Sa salbar sa sining mga tiger nga ni, labi na gid sa mga kapungsuran, ngayara gid madamo sa mga tigre, pero amat-amat naman nga nagakapapas. Ang pungsod India, mga kabombo, amo gid ini ang may dako nga kontribusyon, no? May mga wild tigers sila. Kag every 4 years, nagapakita sang promising rise, no? Sang ginatawag bala nga pagsalbar kag pagpadamo sa sining amat-amat na kuntani nga nagakapapas nga mga tigre sa bugos nga kalibutan. So, nagaamat-amat taas, no, ang kabuhi kag ang pagpadamo sang tigre, no, sa bugos sa kalibutan. Labi na gid sa pungsod India. Sa matutuod lang ang pungsod India, isa ini ka habitat, no, sang malapit 70% no sang total tigers sa bugos na kalibutan. So diri kita maga-focus sa pungsod India, no, kung sa diin sa kabugusan nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan. Ahay, mayoriya sa mga tigre naton iyara sa pungsod India. Kag amo man ining rason kung ang tema sang karon nga International Tiger Day, mga kabombo. Ang tema karon nagahambal sa Ingles nga pulong,
India launches Project Tiger to revive the tiger population. Amo giniyang nakasaad nga tema sa subong nga tuig o subong nga adlaw International Tiger Day. India launches Project Tiger to revive the tiger population nga nagaamat-amat papas mga kabombo, no? May ara sila nga mga programa, no? Project Tiger, may ara nga ti naga-adapt sang tiger o kon tigre nga mahimo makasalbar, no? Labinagid sa tigre nga daw nagatalang-talang na daw nagakagutman mga kabombo, nagamasakit. Ang organization no sang International Tiger Day organizations mga kabombo, uy, dali lang gid antes man ako tapos ang akong siniyang kahapon lamang today in history. Makakilibot ni ho, mga kabombo. Ang aton sining flash report. May first case na sang monkeypox baw diri sa aton sa pungsod Pilipinas. San ulang to, Japan pa lang to. Isubong ari na sa Pilipinas, ho. First case sang monkeypox diri sa Pilipinas. Yari sa aton siningalinya gikan sa newsroom sa DYWB Bombo Radyo Bacolod si Bombo Faith El Shario sa paghatag sa aton sang report may kangtanan sini. Bombo Faith, come in. Yes, Bombo Jazz, mayong hapon. Bombo Jazz, ginkompirmar sa Department of Health, subong lamang nga hapon, nga diri sa pungsod Pilipinas, mayara nakita sang na-record nga una nga kaso sang monkeypox. Ini ang ginkompirmar ni Health Undersecretary Beverly Ho sa palace briefing subong nga hapon, Bombo Jazz, nga ini ang pasyente, ang isa ka 31 anyos nga lalaki, nga rather Filipino, kay wala na gin-disclose Bombo Jazz ang iya nga gender. 31 anyos nga Filipino nga nag-abot nagikan sa abroad Bombo Jazz sang July 19. Ang pasyente ang mayara sang nauna na nga mga travels nagikan sa mga pungsod nga may na document man nga may monkeypox cases Bombo Jazz. Suno kay Ho Bombo Jazz, ang DOH spokesperson, ang tao nga ni Bombo Jazz na test positive sang balatian matapos nga nagpaidalom sa RT-PCR test. Gindugang pa sini nga ang pasyente ang nagpaidalom na subong sa strict isolation kag monitoring sa ila balay Bombo Jazz. So again, Bombo Jazz, I stand corrected, wala ni disclose ang Department of Health ang gender sang pasyente kag ang travel history sang pasyente Bombo Jazz. Ang gin-disclose ang dire Bombo Jazz nga may travel history siya sa mga pungsod nga may kaso na nga daan sang monkeypox Bombo Jazz. Okay. So Bombo Jazz, yara ang ini ang Bombo breaking news nga nagikan din si Bombo Radyo Bacolod. Ini si Bombo Glory Fidel Shario para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Faith El Shario, mga kabombo. Amo yan itong aton siniyang flash report, ang aton siniyang breaking news. Mayara na sang reported nga isa kakaso sang monkeypox virus na-detect sa isa ka Filipino citizen nga nagbalik halin sa abroad. Sunod pa kay Bombo Faith, no? Earlier this month, mga kabombo. Suno ini sa Department of Health o kon DOH kag sa karon ang ini nga pasyente ang wala gin-divulge sa iya siniya nga gender, babae man o lalaki, yara karon sa isolation. Sunod pa sa kay DOH Undersecretary Beverly Ho, mga kabombo, no? So dugang nga report aton ini nga pagabantayan, no? Baw, ati wala pa kita gani doon tapos-tapos sa ginatawag nga ang aton siniya nga ginakadlukan na COVID-19. Daw nagasugod pa lang kita nga tayada nga magbalik sa aton sini nga normal nga pagpangabuhi. New normal nga pagpangabuhi, ari naman ho. Mas
Kung lantaw naton sa Facebook vlogging naton mga kabombo, gina-feature naton dira, no? Especially ang mga basic facts angos sa monkeypox, no? Isa ini ka infectious viral disease, no? Kung maghambal kita viral disease, naga-occur ini, no, kung ang organism sa aton sining lawas ang iga-invade sa ginatawag pathogenic viruses kag infectious virus particles o kung ining virions, no, nga attach or naka-attach diri kag magasulod sa susceptible cells naton, no? Amo na ang ginatawag nga viral disease. Ti amo ni ang monkeypox, isa ini ka infectious viral disease nga nagakatabo o kung naga-occur sa aton siniiyang mga tawo sa katawhan kag sa pila ka mga kasapatan man, no? Kabay pati ang tiger nga International Tiger Day subong nga ginahuluang bala naton hindi niya, no? Ang mga sintomas ng monkeypox, nabatian nyo man dala sa aton siniyang Facebook vlogging, no? Ginahilanat ang pasyente, no? Swollen lymph nodes, no? Nagahubag ang mga lymph nodes, mga kabombo. Kag may makitaan nga mga rashes nga nagapurma daw mga, ano bala, lagko bala nga bitog-bitog, blisters, mga kabombo, no? Daw kaangay bala nga ginasulalog ka. Pero iniya daw lala, tulukon kay damo-damo kag dalalagko, no? Blisters kag ga-crusts over, no? Amo ni, mga kabombo, ang ginatawag nga monkeypox. Isa ka infectious viral disease, no? Kabay pa nga ma-contain ini kag hindi na iya maglapta naman sa aton siniiya nga pinalanggang pungsod labi na gid sa mga pinalanggang pumuluyong Pilipinhon. Ang iban wala pa gani nag-ayo, no? Sa COVID-19 ara pa sa hospital nabulong puti aray naman ho ang monkeypox, no? Bag-o gilang breaking news, first case sang monkeypox virus, mga kabombo. Amo nang ginatawag tangati pangamuyo na lang gid nga aton siniya halong, no? Ang aton siniya nga paghalong sa aton kagalingon, and most of all pangamuyo na lang gid. Kaya ang Dios na lang gid ang maga-cover sa aton ang yan sini nga mantle of protection, no? Nga tabunan niya kita. Batok sining mga makatalagam, makahalalit, makalalaton, o dumahadlok ka lang tawon, especially ang monkeypox, no? Oh Lord, ubayi kami tanan. Abudlay na gid, no? O sige lang You got it first, you got it right, and you got it fast. Diri sa Bombo Radio, Bacolod, Bombo Radio, Philippines. Sanasilin ko na, subong adlaw kabay pa, no? Ang aton siniiyang nga mga tigre, mga kabombo, no? Hindi lang yan malatnan, bala sa ginatawag nga monkeypox, kaya mabulubudlay. Kaya hindi lamang sa tao, no? Hindi lamang sa mga monkey, sa pilaman ka mga grupo sa mga kasapatan sa kalibutan. So, sinasilin ko na mga kabombo, today is International Tiger Day. Kag sa nahambal ko naman, ang tema sang karon nga kiwatan, bangod kay 70% gid sa mga tigre sa bugos sa kalibutan, iyara nagaspunsok sa pungsod India. So, ang tema subong, mga kabombo, nagasiling sa Ingles nga pulong, India launches Project Tiger to revive the tiger population. No, kaya mat-amat naman sila nga nagakapapas. The International Tiger Day or World Tiger Day or Global Tiger Day. No, gina-promote ni for public awareness, for support for the natural habitat of tigers and tigers themselves.
Philippine Standard Time, 40 or make it 38 minutos na nakalipas sa taknang alas 2 mga bombo. Amoyad to nga aton sini nga matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kapon lamang sa maragta sa aton sini iyang nga kalibutan. Sa aton sini world history. Ang inyo sini mga kasaysayan mga kabombo, aton ina panumbalikan. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin si
sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. 44 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Papalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa makadali lang kay nga aton siniiya nga mga nagapamati no diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kahapon may ara ako nga remind sa inyo no. Ginhatag ko ang ikaduha nga pamaagi nga mahimo kamo makadaog sa nalalagko nga mapapremyo sa nagasugod na naton karon nga enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. No, kung sa diin mayara sa 6.5 million pesos nga kasiyahan in total prizes iga pangatag nationwide. So na isa-isa na naton ang duha sa tatlo ka mga pamaagi no. Ang aton siniiya nga sang nagliga the other day no. Ang aton siniiya nga isa-isa sa inyo kung paano ang mga tag-iya sa mga sari-sari stores or mini groceries maka-entra sa aton siniiya online activation cash siyahan. O kung aton si online contest para sa pinakamanami nga promo products display o sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Kag sang kahapon naman, may ara naman kita nga dulong sa inyo ang isa ka pamaagi kada Sabado, no? Ang pagpadulong naton kag pagpatigay naton sang aton sininga nga palengke draw mga kabombo, no? Pwede man kamo dira makakadto damo nga mga kasiyahan ay gahatag naton. No may kantahanay, sinautay, bunong braso, no parlor games, video kit challenge, kag raffle draw, no? Dira mismo ya pagkatapos sang draw ya ihatag ora mismo ang inyo sini mapapremyo. Kag ang katapusan naton mga kabombo ikatatlo nga pamaagi kung paano kamoy magdaog, no? Sa nasiling na naton, there are 3 ways to win sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo sa Bombo Radio ka Star FM this year 2022. Ang ikatatlo, ang una nga pamaagi, or ang ikatatlo nga pamaagi mga kabombo, no? Amo ini, mahapos gid lamang, no? Ang magpasakop. Sa aton sini nga mga send-in entries, send-in participants, no? Amo ning himuon nyo kag kalabanan amo ni ang ginauna gid no nga pamaagi. Magbakal kamo sang mga proof of purchase nga gamiton bilang amo na no. Magbakal kamo sa mga produkto nga gamiton bilang proof of purchase no. Ang aton sining proof of purchase na nasiling na naton Silver Swan Sukang Puti, Orocan Pure Gold, Lifebuoy, San Miguel Pale Pilsen, our Floreti Pawn Shop and Jewelry, said Panyawan, ti amo na mga kabombo, no? Ang aton sining mga produkto, bakal kamo subong damo-damuon kay ang ila siniiya mga kabombo, no? Kaangay sa proof of purchase nga Silver Swan Sukang Puti, no? Ang iya siniiya nga stand-up pouch o kung label among kinahanglan, no? Bakal kamo sang Orocan kay ang sticker o kung coupon sini kamay ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles amo man ang himuon nga bilang proof of purchase no. Sa Pure Gold isa ka resibo makuha nimo sa tagsa ka pagbakal nimo
nga may minimum worth sa imo sigang purchase nga 300 pesos sa bisan din lang nga Pure Gold Supermarket, no? Pwede na ng resibo, no? Sa Lifebuoy naman, pwede na siyang empty box, no? Kag sa San Miguel Pale Pilsen, of course, ang crown o kung takop o kung tansan. Sabay naman sang R. Ferretti Pawn Shop and Jewelry, ang coupon, no? Sa tagsa kapag bakal sa mga lahas, relo, o kung ang inyo sininga pagprenda. Sa aton sininga mga pawned items sa mga kabombo, at sabay naman sa said Panyawan, ang empty blister pad o kung banig. So, ang inyo sinihimuon, isulod sa puti nga sobre, ang bakal nga proof of purchase. Wala na unod ha, isulat sa gwa sang sobre, ang ngalan, edad, address, contact numbers, pirma, week number, nga entrahan kag ang ngalan sa proof of purchase nga ginlakip. So, sa sini nga mga inadlaw, we are at the week number 1. Okay, butangan ninyo week number 1. Ibutang man ang promo title sa tunga, no? Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. I-address sa Bombo Radio kung sa Star FM. Kag ihulog ini ang inyong mga entries, padamo-damo entries, no? For the more entries you send, the more chances of winning. Ihulog ini ang ining mga entries sa estasyon sa Bombo Radio. Kay may ari kita diri mga drop boxes subo man sa Star FM, no? Ukon sa mga ginpamutang naton nga mga drop boxes, mga designated drop boxes naton, malapit sa inyo sining lugar, no? All over Bacolod City and Negros Occidental. Mayara kita sa mga designated drop boxes sina sang Bombo Radio ka Star FM nga enhanced swerte sa Palengke promo, no? Gani magpamakal na kamo, no? Kag mag-usar o kung maggamit sa mga masunod nga mga produkto, agud kamo ang makatipon sang madamo nga mga proofs of purchase, agud nga mag-enjoy sa mga papremyo nga gapanghatag, mga kabombo, no? Grabe ang aton siya premyo. So that's the third way for you to win, no? Padala sa mga entries kay ibutang sa mga drop boxes. Okay? Sige. 3 na lang kapamaagi ha. Kung gusto ninyo, 3 man kapamaagi ang entrahan nyo damo-damuon ninyo ang inyo sinima entries. Kaya dalalag ko, baya mga kabombo, no, ang aton siniiya nga mga papremyo, no? Diri sa aton sa enhanced swerte sa Palengke. Ang aton sini nga papremyo, mga kabombo, kadalalag ko gid, labi na gid sa aton siniiya nga grand draw. No? I-look forward ta, i-fast forward ta, ang grand draw prizes naton this coming September 24. Although wala pa kita nakasugod sa aton siniiya nga first week, no, sa padaog sa inyo, ang aton sa grand draw September 24, 2022, ang igapanghatag naton dalalag ko para nga inspired kamo, no? Maging inspired kamo sa paghimo sa mga entries, no, for the first week, second week, third week, 4th week, 5th week, 6th week, and 7th week, no? Ang aton siniiya nga grand draw prizes, 20,000 pesos. So, kung kaisang 20,000 pesos, kabudlay. Kung saan naga-salary loan, naga-loan, naga-utang. Pero may mga interest, iniya wala. Kapisan lang yun, no? 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, amo niyang aton siya guaranteed prizes. Plus, mayara kita sa 5 ka mga consolation prize winners na pagaymuon nga magabaton sang 2,000 pesos each sa 24 key cities na may Bombo Radio ka Star FM stations all over the Philippines. Kalikip na diri sa may syudad sa Bacolod, diri sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM Bacolod, mga kabombo. So, enhanced swerte sa Palengke sa Bombo Radio ka Star FM, over 6.5 million pesos kashiyahan, total worth of prizes, igapanghatag nationwide. No, magasugod kita, August 1, no, this coming Monday, mga kabombo, magasugod na kita. Ang aton siniiya nga pag-draw kapag panghatag sa inyo sa mga papremyo. Ano pa ang inyo sinihulat? Maghimo na sa tanan or madamong mga entries. For the more entries you send,
the more chances of winning. Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Yari na kita makabombo sa aton sini nga main menu sa aton sini iya nga palatuntunan ang inyo sini nga makasaysayan. Ang aton sini nga letter sender, isa ka lalaki, nagapakilala lamang sa kay Jose. Si Jose is 53 years old, sang syudad sang Bago. Ang kasaysayan ni Jose, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Taoga lamang ako sa kay Jose, nagapanuigon ako karon sa 53 anyos. Yari kami diri nagapuyo sa may syudad sang Bago. Miss Jazz, ang akon siniiyang sitwasyon karon daw kaangay kati ako ang kamagulangan mo. Daw kaangay nga may kaugalingon naman ako nga pamilya sa pag-utitid sa akon si mga utod ang akon siniya nga mamanghod. Malaan mo, Miss Jazz, 4 kami ka mag-ululutod. Ining manghod ko 3 kabilog. Lunsay ini sila, Miss Jazz, mga babayi ang 2nd and 3rd. Sunod bali sa akon, kagang kamanghuran, amon ni ang lalaki. So, sang una, Miss Jazz, ako bilang eldest, badil gid kuya sa akon maginikanan. Nga tanan nga mga responsibilidad bilang kamagulangan nga bata nila, kag kamagulangan sa magululutod. Huben pa kuya Miss Jazz ya. Grabe na ya. Kabalo na kuya magpangita sang pamaagi kung paano makakwarta. Kay bangod kay imol man lamang kami. Pero pasalamat ko sa karon Miss Jazz nga sa edad ko nga 53 anyos, pasalamat ko nga ginamo ko ni sa akon maginikanan. Tub-tub nga akon maginikanan Miss Jazz, amat-amat nga ti una napatay nga akon sining amay, kag ay kaduha amo naman ang akon sini nga iloy. Bangod kay ako ang kamagulangan, Miss Jazz, halin sang una, ya madumduman ko, ang akon sini mga mangod, ya Miss Jazz, ya nakatapak sa high school. Ako ya wala. Bangod ako ya ang kabulig sang akon sini amay, sang time nga buhi pang akon sini nga amay, kag nga akon sini nga iloy. So sa nasiling ko na early pa ko natubuan buot. Ang akon sini 3 ka mamamanghod, ang dason sa akon nga das na ni sila 2 ka babayi, kag ang kamanghuran lalaki. Sila ya Miss Jazz, yati ako hasta lang ko elementary. Sila ya Miss Jazz, sabi mo, hasta gid sila sa high school. Kag ang kamanghuran gani namon nakatapak pa ya sa college. Ako nga kamagulangan nga suli sa iban. Di ba la Miss Jazz, ang iba niya nga pamilyang mga ginikanan, ginatagan sang prioridad ang kamagulangan, nga mo ang unahon pa eskwela. Kaya agod nga kon makatapos sa pag-eskwela, kag makapangita na sa trabaho, amo naman ang magabulig sa iya sininga dason nga manghod. Amo na iya ang mabatian ko pero sa ako niya Miss Jazz, suli. Ako ya wala gid pa eskwela ni nanay kag ni tatay. Ako ya gin himo nga tagbulig sa akon sini nga amay. Samtang ati kami ang nagapa-eskwela sa akon sini 3 ka mamanghod. Amat-amat. Bali ako ya ang ginhimo nga sakripisyo sa akon maginikanan para nga masudlan sang kaalam ang akon sini 3 ka mamanghod. Isad to, Miss Jazz, ang bulubataon pa ko,
nagalain ginang buot ko. Siyempre, may ara man ako ya sang handom sa pagpangabuhi. May ara man ko handom ya, Miss Jazz mo. Gusto ko gid sang una ya magkuha sang kurso nga sadto ya, Miss Jazz ya. Babae man ko na laki. Commerce bala, Miss Jazz. Gusto ko ya mag-negosyo. Amo ginasakon sini iya nga mind kasakon sini nga tagipusoon. Pero galing kay ti amo ni ang akon sini iya nga mapait nga papel sa amo si pagpangabuhi. Ako ang kamagulangan, ako ya ang nagbaka-baka kang naghimakas. Agud lamang mapaeskwela ang akon sini tatlo ka mamanghod. Ibisan galain ang buot ko, Miss Jazz, kag gusto ko nga mag-eskwela. Wala ko sa may mahimo. Wala ko choice, kundi ang magsunod sa kunano ang luyag sa akon sini nga mga ginikanan. Hasta na lang, Miss Jazz, ang ulihi sa amat-amat na nga nagtalaliwan ng akon si maginikanan. Ting akon si mautod, kay ti naka-enchende man sila sa akon. Hindi na kuya abiya makapaeskwela sa ilang hasta sa college. Nagkanya-kanya kami, Miss Jazz, pagpangabuhi. Iban ko nga mga utod, nagkadto sa Manila, agud lamang mangita sang trabaho. Ako naman niya, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa akon sini nga edad, bisan mahambal ko nga daw kahuluya. Pero Miss Jazz, abi mo, nagpadayon ako sa akon pag-eskwela sa high school. Kay gusto ko gid, Miss Jazz, nga makahibalo bala, mabutangan sang alam, sanduga nga kaalam nga akon sini iya nga utok. Ahay, nagmatumato ko ya, Miss Jazz, nagtapos ako sa akon sini nga high school. Kay gusto ko, Miss Jazz, makagwa diri sa aton pungsod Pilipinas kag mag-abroad. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, natuman ko initanan. Sa bulig man sa akon siniiya nga mga distant relatives nga may kaluoy sa akon. King akon si tatlo ka mamanghod, Miss Jazz, ang dason nga nagdason abi sa akon. Amo ni siya yung daw nakatapak sa college. Pero ang ikatatlo ka ikaapat, amo ini sila, Miss Jazz, nga wala na ko sang ikasarang sa nagtaliwa na si tatay kag si nanay. Wala na ko sa ikasarang nga mapaeskwela sila sa college. So nagkanya-kanya kami. Ang utod ko nga tatlo ka bilog, ang duwa ko ka mga utod nga mababayi, nagpalaman na naman lang. Ang akon siniiya nga, ang amo si agot nga lalaki, ti nagpangasawa man. Ti ako na lang bilin, Miss Jazz, kag amo ni nga akon sini nga gintapos gidya nga akon high school. Hasta na lang, Miss Jazz, nga ti sa prangka nga sugilanon, pilaman ako katuig, nga naging OFW ako. Bisan mabudlay ang akong si trabaho dito, kay ti wala ko katapos sa college. Pero at least, nakabulig naman ako, Miss Jazz, sa akong sininga pamilya. Ako sa gihapon niya ang tagbulig nila sa ila sininga pagpangabuhi, sa ila si mga kabataan. Bangod sini, Miss Jazz, doon na courtail balang akong siniiya nga personal man nga happiness. Ti sa prangka nga sugilano, mayara man ako ya sang nangin espesyal nga karelasyon sadto. May ara man ko sa nobya, pero wala akong gidto ya, Miss Jazz, gimpang tutukan. Kisang ato ako sa abroad, ang akon siniiya nga tutukan, amo naman ang akon mga manghod, nga ti may mga pamilya na sila pero lunsay man mga pigado. Ti bilang manong ako sa gihapon, ang ilan siniiya nga ginakutot. Ti sinuman lang ako, Miss Jazz, kay sa totoo lang sa nagtaliwan tong akon sining mga ginikanan, bilang kamagulangan, kaghalin sa una mo gid ni. Dapat magserbisyo gid ako sa akon mamanghod kay ako kamagulangan. Amo na yang akon sininamatan nga papel diri sa kalibutan. Nagasakit man ang buot ko kay wala ko ang ka-eskwela katapos sa pag-eskwela. Kag wala man ako iaabi naka-enjoy gid sa akon siniiya nga pagkabata. Bangod kay sanasiling ko na temprano pa ako yang ginbadil sa akon mga ginikanan sa ginatuwag bala responsibilidad sa amon sini nga pamilya. Wala man ako na, Miss Jazz, sa galain na akon si buot, pero sa nagtaliwan tong akon mga ginikanan, ginbilin gini sila ang akon sini tatlo ka mamanghod sa akon mga ginikanan.
Kaya muna, Miss Jassy, sa ato na ko sa abroad, amo naman ang akon siniya nga gingastuhan, ang akon siniya mga hinablos. Ti sa prangka nga sugilanon, Miss Jassy, ang akon kalipay siguro sa karon ang akon siniya mga hinablos. Nga ibanti nakatapos na gid man sa pag-eskwela sa college. Pero pagkatapos ko naman, Miss Jazz, naghambal ako nga ti manulo negosyo na lamang ako. Mag-ulo arindo bala Miss Jazz ang duta diri sa amon sa may syudad sang Bago. Iti daw nakasupot-supot man ako didto. Kaya mo na Miss Jazz, daw nalipatan ko na ya. Ang akon sinikaw galingon. Sa edad ko karon nga 53 anyos, Miss Jazz, wala ako iya sang asawa. Pag wala man ako sang pamilya. Wala ako sa makabataan, di makabataan kung akon si mahinablos. Sang time naman nga ari ako dili nagbalik, kag nagnunegosyo na lang ako, Miss Jazz. Sa nasiling ko na pang ulo arindo sang duta diri sa amon sini nga lugar. Kag may gamay man ako abi, Miss Jazz, nga daw tulo tiyangge da kaya ako naman ang bilin sa amon si Balay. Pero malapit naman ako sa akon si makauturan. Kaya iban nga taga Manila, nagbalik man diri. Ari naman sila diri, Miss Jazz. Kag kompleto naman sila karon diri nga tatlo nga mamanghod ko. Ti sa nasiling ko na, Miss Jazz, imbis nga tulutawhay ako, kay ti single, may negosyo, sa gihapon daw kaangay, nga pamilyado na naman ako. Kaya ari naman diri, ako naman gihapon ginakutot sa akon si mamanghod. Labi na gid sa magalastuhon nila sa ila si makabataan, sa ila si nga pag-eskwela. Ang kaisa, Miss Jazz, na galungo lang ko nga kung amo niyang responsibilidad ko, halin nga nagmuklat ako sa sininga kalibutan bilang kamagulangan. Hasta nga nagtalaliwa na ako si maginikanan, hasta nga ako na lang ang ginasaligan, hasta subong, Miss Jazz. O kay isa makapoy man, kay ti sulusambot man, Miss Jazz, pero sa gihapon, kinadumdum ko, naga-flashback lang na sa akon si panguna-una ang mga tinaga ni nanay kag ni tatay sa akon. Nga ako ang kamagulangan, ako dapat ang magulikid ka magbulig sa akon sining mamanghod. Pisan ano pa ang matabo. Sa edad ko karon nga 53 anyos, Miss Justy, ginaano ko na lang kaugalingon ko nga magmangin malipayon. Makitaan ko mga hinablos ko nga ti nakagraduate naman sa high school, kag mayara naman ako aron nga hinablos nga ti ginapa-eskwela ko dira sa may Bacolod City. Amo naman lang na, Miss Jazz, akon si kalipay, kag ginapa-insyende ko na sa ila nga magtarong sila sa ila pag-eskwela. Kay ginpaigad ko ya nga akon sini nga kaugalingon nga kalipayan, kay sila yang akon sini nga nangin prioridad. Sa karon, Miss Jazz, amo ning akon sini iya nga pagpangabuhi. At the age of 53, single, wala nobya. Sa gihapon, nagauyat sang papel bilang kamagulangan sa mag-ululutod. Nagauyat sang papel bilang si Tito Jose sa akon mga hinablos nga nagaamat-amat damo. Nagauyat sang papel bilang si Manong Jose sa akon sini tatlo ka mga manghod. Pero kung kaisa, Miss Just lipay man ko, especially kung kung Domingo, kag magharaguyo na da sila sa balay, kompleto kami. Ay kung kaisa, nag-arkila ako sa salakyan, kakadto kami sa lulubngan sa amon sa maginikanan. Amo lang ang kalipay ko, Miss Jazz. At least, ginatuman ko sa subong ang promisa ko sa maginikanan ko sa ilaluyag nga hindi ko pagpabayaan na akon sini mga manghod. Kabay pa, Miss Jazz, nga nakahatag man ini sang kalingawan sa imo siniiya nga matagpalamati ang akon si kasaysayan. Kagabay pa, mapulutan man sa leksyon kang inspirasyon. Miss Jazz, tubtub naman din ang akon si pagsaysay. Ang tagpadla si Jose, si Manong Jose, si Tito Jose, si Toto Jose, 53 years old sang syudad sang Bago. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3.
Una sa tanan, salamat gid sa imo siningi kasaysayan Toto Jose ha. O kadamo man sa imo siniya nga ano no, nga papel sa kabuhi bilang bata, bilang utod nga magulang, si Manong, ang sa subong si Tito Jose naman sa mga inablos eh. You know what, Jose, blessed are you, no? Kung wala ka gid man abi na kabatsyag sang lang kung kaysa gahambal ka nga galungo ka nga amo gini nga klase sang responsibilidad nga ginhatag sa imo. Pero pasalamat ka, no? Kay pila ka adlaw, no? Kay tiyang imo kung sa ano pa ulirang anak, ulirang kapatid, ulirang uncle, no? Sa imo mga kinablusan. Ang Dios na lang ya Jose ang magabalo sa imo, no? I'm sure sa nasunod pagani sa imo, I know simple living lang ikaw kay you are teaching yourself to be happy of the life as it is, no? Kung ano man ang mga buhi mo subong single, may mga ginabuligan, happy ka, no? May golo arindo sang duta, at least nagaganar, no? Kag may ara ikaw sang kagalingon man nga tulot siyang gedra. At least makita nato niya sa pagbasa ko sa life mo, Jose. Para sa ako niya simple yet full of contentment, no? Makakulo kumod gamay kay kakapoy ever since, no? Kay ikaw ang gisaligan sa pamilya. Kaya sa subong, pero at least at the end of the day, malipayon ka. Kaya ang imo si maginikanan na gintulinan ikaw sa ilang sa responsibilidad, hindi pagpabayan ng imo sa mga manghod, you have been doing it wholeheartedly, no? So God bless you, Jose, sa imo sa papel. Ang Diyos na niya magabalo sa imo. Who knows, no? Eventually, at the age of 53 this year, no? Tagaan ka sa Diyos ng partner. May ara ikaw sang makilalan nga babayi, no? Agud nga amo naman niya makatag sa imo sini nga personal happiness. 53 is just nothing sa mga lalaki, no? Kay kamo man yang gapangaluyan, no? Jose, magpabilin nga mangin kontento sa pagpangabuhi and be happy. Kay ang Diyos na bahala magbalik, no? Magbalos sa imo. Salamat gid, no? What an inspiring story of the eldest of the family. Si Manong Jose, dumduman ko. Pilakadlaw si Jose ni malolo na ni kay 53 na siya gadaan. Si Lolo Jose ay matanda na. Ngunit mahal ko pa si Lolo Jose kahit siya ay matanda na. By Corrida, no? Pinakadlaw mo na yung kantuan ni Jose mo, no? Pero wala pa man life begins at 50 para kay Jose. Kaya he's now 53, no? Enjoy life. Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat sa inyo sa inyong pag-upod. No, it's already 11 minutes, no? 11 minutos na nakalipas sa tak ng alas 3. Kung kamo mayara man sa kasaysayan, pwede nyo ginipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Wala kita sa panahon, no? But before that, ari-anay, aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Ang aton sining pagpangabuhi diri sa kalibutan, hindi lamang sa mga material nga bagay, no? Hindi lamang sa agod mabuhi ang aton sining human body, no? Mabuhi pinaagi sa mga pagkaon, no? Sa foods. Pero hindi lamang sa tinapay. Pero ang Diyos naghambal. Si mismo si Jesus naghambal sa Book of Matthew chapter 4 verse 4 siya sininga Holy Scriptures. Dira nagasiling, it is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Hindi lamang sa mga tinapay. Physically at kinanglan naton diri sa kalibutan. Sa pagpangabuhi ni aton diri sa kalibutan. But spiritually, no? While we are preparing
for our eternity kung kita ang mapatay na. Tag kita ang igahusgaran na sa second judgment, sa second coming. Kaya mo niyang kinanglanta ang words of God. It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. That's according to Jesus. Hebrews 4:12. For the word of God is alive and active. Amo na siya kung nga gina-share ko ini makabombo, not sa akon siniiyang abilidad kay wala-wala gid ko, but by God's grace at least no sharing the word of God, helping to spread the good news, no? Every end part sa sining aton si palatuntunan kahapon lamang to give inspiration, no? Sa aton si matag palamati. Kahapon may nabato na kong mensahe. Siniya Miss Jazz, lain man ang aton sining reliyon, pero I would like to say thank you sa imo siniya nga pag basahon ko na boss kaya hindi ko ni makita ang yung mensahe. I would like to say thank you no sa pag-share nimo sang balaan nga kasulatan sa Dios ang lain to ng aton si pagtuluhan, pero isa lang ang Dios nga aton sininga ginatuuhan, no? Hebrews 4:12, for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart, no? Amo ini aton si pagsulundan diri sa kalibutan ang mga tinaga sa Dios sa sinibalaan kasulatan. Psalm 119 verse 105, thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Nami na ang bahanon mga kabombo, no? So, that's it. Salamat, Gid. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagyapo ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. O wala? Sino na masugata ko? Nagabarong siya? Daw jutay nga sangguniang bayan eh. Ay ala, si King Koy. Ang adoptibo ni Chalbina. King Koy, di ka makanto? Maring birir! Maring birir ka? Kala ko naman si mo. Oh, kalaba na sang imo buhok sa ilok. Isa ka lang naton sakon. Tira ka na lang gani. Iba si maulihip ako karon sa kasal. Naka! Ulo, ato na siya. May dala siyang almuhadon. Kay maring bira gali siya. Do sa gagoy.
Iya ideya ini ni Barikuson matan. Para bala makapaduding siya. Makadtom na ko bala sa kasal. Migo ko nang adaan si Modesto nga kalaslon. Ang iya sinahayo, amo si Modes. Daw napkin man ha. Mapa-abit ko to bala. Parang agdahon niya ako. Dali ko karon siya tagoy ha. Uy, sino ining masugata ko? Sobra pa ini kaitom sa akon. Uy, sino ang imo ngalan? Ako si Jong. Ah, ikaw gali atong nagtalang? Oo. Ote, diin ka makadto? Nagapangita ko trabaho. Ay, sinong mabaton sa iya? Kay daw sa buli sang kulon ini kaitom. May naibalaan ka ba lang nga pwede ko maubrahan? Aba, oo. May ara. Pati gayonan ko ikaw. Kay ti, paryente ko ikaw mo. Sabihin kita nagparyentihan, Nay. Sa kulor. Pero, kung mapasulod ko ikaw sa obra, kinahanglan nga, hatagan mo ko porsyento ha. Kada sweldo, 20%. Mr. Wong, amo ni siyang akong ginisiling sa imo nga nagapangita trabaho. Siya? Hindi mo na bangkay mangin bodyguard ko. Kay itom-itom sa nasaya. Ano na bahatan? Pahago niya akong konta? Ay, pwede na siya buhaton nga. Manugtrapos ang imo nga salakyan, Mr. Wong. Hala ako na. Sige, baton ako na sa iya. Siya na, bahatong ko na atoy. Ote, nakabati ka, Jong. Baton ka na. Kag hindi pagkalimti, ha? 20% kada sweldo, ha? Kadako sining bala ni Mr. Wong. Damo pa estatwa sa palibot. Ugaling ang mga estatwa puti. Santang ako itom. Labi pa ang isang iniho. Daw tawugid. Nasalapay ko! Ola! Hindi! Natumba kang nabuka! Wala! Nabuka! Tapos ko sini kay Mr. Wong. Basi pahal nun niya ako dire sa ila balay. Ano nga kung buwaton man? Chong! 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 Ola!
tawag ako. Aba! Bumasi kung maakik siya sa akon, kung makaibalo siya nga nabuka ang iya estatwa. Anay ka, ako na lang matindog dire. Mapakuno-kuno ako nga estatwa. Aba! Chong! Ikaw di na! Chong! Ay! Ano ni? Estakwa nga bago? Ay! Kita mo lang ining si Chong Chong. Nagbakal pa siya sang estatwa nga bago? Wala gid siya nagsiling? Oho! Kanami sa palit sindiya! Kahining! Kagang iya nga postora ho? Daw tonay ken! Aper, hikapong ko genesang maayo? Oy! No, tunay gid ho? Kuang kuhagid ang nakabukol? Oh, hala! Penasahe ang estatwa nga iniya. Daw matod gid. Oy! Daw sa malingaw man ta cinema. Sige be. Kay petikong ko ere, Agoy! Ay! Nag-aragoy man! Hala! Ano ni man? Nga nag-aaragoy man siya? Oh! Kanami sene nga estatwa. Ang mayag ni Koro. Talong ko na sa kon kwalto ay. Tito ko ni botang. Palang may kaling